Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga utod ko kay Kristo kag Happy New Year sa tanan naton nga tagpalamati nga maabutan sining aton programa. Ginpadala sang Dios ang iya anak nga nabunag sang babayi, nga nabunag sa idalom sang kasuguan, agud mabaton naton ang pag-ayop bilang mga anak. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, ginhimo mo kami nga mga bag-o nga mga tinuga, paagi sa imo anak, nga nagpakigambit sa amon mamalatyon nga kinaugali. Buligi kami nga mangin kaangay man sa iya, nga nahimo nga tawo, subong gid sa amon. Si Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari, upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios, sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 3, versikulo 22, tubtob 30. Sa tapos ini, si Jesus, upo lang niya mga gintutunan, nagkadto sa kadutaan sa Judea, nagpabilin siya dito upod sa ila kang nagpamunyag. Si Juan nagpamunyag man sa Enon, malapit sa Salim sa diin, madamo ang tubig. Ang mga tao nagpalapit sa iya, kagin pamunyagan. Natabo ini sang si Juan, wala pa nabilanggo. Karon, may isa ka Hudeo nga nagpakigbais sa mga gintutunan ni Juan na hanungod sa seremonya nga pagpaninlo. Nagpalapit sila kay Juan, kag nagsiling, "Manunudlo, yatong tao nga upod mo anay sa tabok sa Jordan, nga nahanungod sa iya, ikaw nagpanaksi. Nagapamunyag siya karon kag ang tanan nagakadto sa iya." Si Juan nagsabat, "Wala si may makaangkon sang bisan ano, kung wala ini ginhatag sa iya sang langit. Kamu mismo ang mga saksi sa pagsiling ko. Hindi ako ang Kristo. Ginpadala ako sa pag-una sa iya. Ang nagaangkon sang nobya, amo ang nobyo. Apang ang abyan sang nobyo, nagatambong kag nagapamati, kag nagakalipay sa pagpamati sang tingog sang nobyo. Bugos na karon ang akon kalipay. Dapat siya mangindako, ako akon magmangin gamay." Mga utod, buwas nga adlaw sang Domingo, magasaulog kita sang pagbunyag sang aton Ginoong Hesus, kag diri magatapos ang Christmas season. Kung inyo matalupangdan sa aton mga balasahon sa sulod sini nga semana, ginpahayag si Jesus nga amo siya ang ginpromesa nga Mesiyas. Kag buwas aton mabatian ang tingog nga nagasiling, "Amo ini ang hinigugma ko nga anak." Sa aton ebanghelyo karon nga adlaw, si Juan Bautista nagpakita sang isa ka pagpahayag na hanungod kay Jesus. Ang abyan sang nobyo nagapamati sa iya, kag nagkalipay ini sa pagpamati sang iya tingog. Kag diri man makita nga ang mga tawo amat-amat nga nakakilala sa iya, kag nagpalapit sila sa iya. Sang si Jesus nagumpisa sang iya public ministry,
Si Juan nga amo ang tingog sa diin naghanda sa pagtawag sa aton sang dalan sang Ginoo, amat-amat nga nawala sa background. Ang pulong nangintawo, kag si Juan nagsabat sa pagpanaksi sini nga pulong nga amo si Jesus. Gintuman ini tanan ni Juan nga may kalipay kag pagsinadya, bisan ini nagakahulugan sang pagkawala niya, tungod natuman na ang iya misyon, kag ang iya kabuhi magatapos sa pagkamatay bilang martir. Kung aton matalupangdan, mga utod, ang kabuhi ni Juan putli, kag matudtuod siya sa iya pagtuo sa iya pagpanglakaton. Wala niya ginkuha ang lugar sang Dios o kon ginhimaya ang iya kaugalingon sa pihak sang madamo nga pagtilaw kag pagpanghangkat. Iya perme ginahatag ang anuman nga dapat para kay Jesus. Ang iya priority amo si Jesus. Si Juan ang aton modelo sa pagka mapainubuson nga dapat naton sundon. Agod nga sa aton kaugalingon, the Lord will increase and we will decrease. Kung kita mapainubuson, ang kalipay ni Jesus nga yara sa aton, nagadalom pagyed kag nagatubo ini. Amo ini mga utod ang sikreto sang matudtuod nga kalipay, ang paghiusa naton kay Jesus. Kag amo ini ang ginatudlo sa aton sang Christmas. Ang matuod nga kalipay, makita kag mabatyagan naton kay Jesus kung siya masunson naton nga kaupod. Kung si Jesus buhi sa aton tagipusoon, nagadulot ini sang kalipay, paghigugma kag kalinong. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tag-dumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang naga A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad stock na ng alas 4 sa aga. Welcome mga Pinas Magpalagad sa Platutunan Bombo Report sa first edition pang Sabadong edisyon sa Platutunan Pizza Utso sa bulan sa Enero. Kadua nga Sabado sa unang bulan tuwig 2022. Kamusta na? Good morning. Mayong aga sa atin mga soke. Mayong aga sa atin sa matagpulati. Mayong aga sa atin sa mga kabumbo.
sa kabukusan sa 61 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod, mga kabumbo naton nga agapa nga nagabulugtaw sa mga banwang syudad sa kabukusan sa atong sining probinsya. Of course, sa mga negosyo Bacolod doon, nga nakatutok na sa atong sini FB Live, sa atong sini YouTube channel, di masabanya sa Pilipinas, di mga bayan siyang kalibutan, makita na nila batiin nato papalagan sining agas niya patutunan Bombo Report sa first edition. Mabulubog daw atong sinipalibot sa syudad sa Bacolod. Mabasa ang pinakaporsyon sa atong sining probinsya. Pagatupa sa mahinay nga ulan, halin sa norte pakadto diriya sa syudad sa Bacolod late kagabi kag early sining kagahon. Matrotog na ba iba nagabulubarikutot pa? Sa kanamiton sa pagtulog sining kagahon, no ibugtaw na kamo magkaminan mag-inat-inat sa nga kalawasan. Of course, ato si Matino Senderas, volantira sa ato sa mga merkado nga aga pa nagabulog tayo. Bagay na paniguyak tulog, samta nagadadlad, nagatipa naman sa ila sining mga suki sa merkado, sining kagahon, mga utod nato nga aga pa nagapamalaklon, particular sa may Libertad Public Market. Mga driver nato nga aga pa man nagabulog tawo, nagamatamat na makron himos sa balik trabaho, balik banat, boto, balik biyay, sining adlaw sa Sabado, pisan na wala sa trabaho sa ato sining mga pampubliko nga mga talatapan. Ara na sila, nagapulo pa nga po. Good morning na sa aton mga suki, mga napamati sining aga sa aton nga mga kabombo, no, sa mga kapihan nato sa kabarangayan, sa kapurukan, o sa tagtan na kapalimalay, of course, sa aton mga merkado, nga aga pa karon mga kultura nato, especially aton nga mga senior citizen. Good morning. Welcome. Dali pagpanagan siya patutunan Bombo Report sa first edition. Kapo nyo sa dali ka Sabado sang kagahon, Bombo Dennis Rubica. Noong mga balita ang aton gaan pagtamod balita nga aton himay mayon siningaga pagpanagan siya patutunan sa aton mga nagapauna nga mga balita lokal 55 ka mga pasero gikan niya sa National Capital Region ang nag-reactive no sa inisilang ginpaidalom sa rapid antigen test na sa ini mag-abot sa may Silay Bacolod Airport. Ini mga piksa mga persona ko rara na naka-quarantine sa Silay quarantine facilities. Dugang pagiging nga mga balita national lokal, anay barangay Kagawad sa Banwa sa Ginubaan, gintiro, patay sa wala pa karabatumod nga mga sospechado. Santang kadamon sa mga vehicular accident nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod ang nagsaka sa naligan nga tuig 2021 kumparar sa tuig 2020. Kagining sunog kagabi late na kagabi sa may syudad sa Kinigaran, duwag ka mga residential kag duwag ka mga kalan-an ang ginlamon sa kalayo. Sa sining sunog kagabi, so far wala man reported ng injury kag fatality sa sining nasambit nga sunog. Sa balita pungsod noon, sa balita isa palibot sang pungsod, ang Department of Health nagpahayag nga hindi na magpatigayon pa o kung hindi na pagpasugtan ang pagkandak sang mass testing para kung ma-detect ang kaso sang COVID-19 sa isa ka lugar. Ang asang damlag pati daw maniginimo sa aton sining mga otoridad kag dugang pa nato niya nga mga balita nasyonal. Ang Korte Suprema nagdesisyon man nga buhinan tob 30% ang ila sining mga empleyado ang mag-report tag sa kadlaw. Inibagod man karon sa katalagman sang coronavirus. Sa balita naton gikan sa luwas sa pungsod Kazakhstan, ang presidente sa nasabit nga nasyon nagmando sang shoot to kill sa mga makabig bandido kag mga terorista. Nga ginakuan ko po ginalamon ko ron sang kinagamo, pagrayot, pagpangsunog, pagpangawat, mga nagluntad ng mga pangginaway in between sa siniginatumod ng mga terorista kag bandido kag sa US akon Russian forces nagkadto nagresponde na sa nasambit nga nasyon. May mga Pilipino dito sa nasambit nga nasyon tinguan tali karon nga makakuha sa pila ka mga
pahayag no sa mga Pinoy, mga Pilipino sa nasabi ang nasyon kamusta na karon kasi lingkod ining Kazakhstan, isa ini sa mga sadto kwan man ni aliado sa Russia, kag ang ila sila Dominican Amedri well, ikaw ba siya mo naman na ginaagawan bla. Kaya baloto na ako mga kabiyanana, mga balita atong gingaan sa pagdamo da siningaga pagpalagad sa Platutunan Bombo Reports first edition. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 21 minutos na nakaligid sakto alas 4 sa gaga. Mga kabiyanan, nantis naton lilion ang palibot naton niya sa syudad sa Bacolod kag subungman ang pila ka mga balita madulong na ni Bombo Grace Lino Bato pati 20 ining sunog dito iya sa Maynigaran. Diri kita na mga kabiyanan no kahapon sa aton report no may 55 na ka mga individual ini sila mga pasero o kung mga negrosanon nga nagikan sa Metro Manila, National Capital Region, nga nag-alabot diri iya sa may syudad sa Bacolod o nag-abot diri sa may probinsya sa Negros Oriental no sang tinalikdan nga Huwebes kahapon Biyernes duha ka adlaw abi nga ginpaidalom ni sila tawag nga rapid antigen test pag-abot nila sa may Silay Bacolod Airport no kay subugod buwas based sa executive order ni Governor Yunyo Bong Lacson, sumugod buwas inir Nuwebe, ang probinsya sa Negros Occidental mag-required na sa ginatawag negative RT-PCR result sa mga individual nga magasulod sa probinsya sa Negros Oriental halin sa mga lugar nga ginpaidalom na sa alert level number 3 bangod sang kaso sang COVID-19 mga kabiyanan. So antes ini-implementar buwas sang Huwebes na nagsugod ng atong probinsya nga iga-paidalom sa rapid antigen test ang magasulod diri sa atong probinsya, no? So ini 55 ka mga pasero gikan ini sa tuhay nga mga flights. Hindi lang sa isa ka flight ay natag nato na, hindi lang sa isa ka flight, no? Ini sila mga pasero sa tatlo ka mga airline companies nga nagabiyahe diri iya sa from National Capital Region Metro Manila pagkadto diri sa probinsya sa Negros Oriental no kag nagalanding da sa Silay Bacolod Airport mga kabiyanan. So naglapot sila gitanan no sa 55 ka mga individual so ini sila karon ara na quarantine na isolate sa quarantine facilities daiya sa may syudad sang Silay. Ara na sila subong dira no ginakuan sila isolate ay samtang ini sila ang ipedalom sa RT-PCR test mga kabiyanan no to confirm kaya magsiling ka kung nag-positive ka sa rapid antigen di man siling konfirmado nga may kuan ka confirm ka sa COVID-19 confirm ka nga may virus sa imo sining nga lawas. So ang hatag pagina sang strong confirmation ang result sa RT-PCR test mga kabiyanan. So as mentioned kagabi ni Atty. Fernando Diaz sa ato ni Provincial Administrator nga kung mag-negative ang result nila sa RT-PCR test sa munang sundon. Despite nga nag-positive sila dito sa rapid antigen test. Kaya ini karong part nila sa measures ng ato sining probinsya nga makuralanta, malambayanta, o mabantayanta, mapungganta, o di lagi mapunggan, ma-minimize ta in case gidman nga saka ang kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Oriental. Subong nga as of kahapon sobra na 200 ang active cases diri sa probinsya. Nagsaka gid man doon naman siya nagligad nga Disyembre nga panaog ta adlaw mo. Halin sa libo naglapot na nanta sa 100 pinakalites ng adobo 178. Sa nagligad nga Martes ata. Pagka Merkulis nagsaka, pag Huwebes nagsaka, Biyernes kapon sobra na kita 208 na. Mga kabiyanan?
or more ang active cases sa COVID-19. For the last 3 days, diri sa probinsya sa Negros Oriental, nagadugang ang kaso sa COVID-19. So, ini-part na siling ko sa aton siniya nga panagang preparation sa atong probinsya o sa aton man sa City of Bacolod nga hindi bala siling ka nga sa isa lang kadlaw, terrible ang kaso. Like hapon, nationwide pilang kaso naton. Kadako-dako mga kaibigan. Sobra 21,000 ang kaso sa Bilog Pilipinas sa COVID-19. So muna sila naton nga kung nagahugot-hugot naman kita karon sa pagbaton sa mga inbound travelers, mga nagasulod dito sa probinsya, gikan sa mga lugar nga ara sa alert level 3, COVID-19 alert level 3, nainsindihan man aguro sa aton sila nga mga Negrosano nga gusto magsulod magpuli dito sa probinsya. Kaya dito sa Metro Manila, sa terrible man, hugtanay man to, may mga area na nga ginapatay dalom sa granular lockdown. Bangod sang kaso naman nga pag-timbuok sang kaso sa COVID-19. So magluwasin nga ma-require naman ta negative RT-PCR test result sumugod buwas, Enero 9, may pilapigid ka mga measures man nga ginapatuman na ato sini nga provincial government. Of course, isa na lang biyahe sa aeroplano tag sa airline ang pahanugutan nga makasulod diri sa probinsya starting man sa Enero 9. Kay subong niya damo pa duwa pa naka-flight tag sa airline nga ginapanagutan nga makadala sa pasahero diri sa probinsya. So starting buwas, Enero 9, every airline company isa na lang ka passenger flight ang ila sini ang panagutan sa probinsya nga makasulod diri sa Negros Oriental. The rest, pwede gapon nga kasulod sa aeroplano na po cargo na lang. Wala na sang pasahero dala. Cargo na lang. So every airline company isa na lang ang panagutan. Inaara na da sa iyo pirmahan ni Governor Lacson sa Ligan Ngolbas. Kaya siling ko part sa measures sa aton silinga probinsya. Sa aton provincial capital Lagaon gani, ang below 13 years old di na pwede kasulod. Since pa sa tinirikdan nga adlaw, hindi na pwede kasulod mga kabinan. Below 13 years old. Tapos ang time of pwede lang na makasulod sa Lagon, alas 5 sing aga, tob-tob alas 8 sa gabi. The rest na, close na naman na, hindi naman na pwede. Subot tadi, kadamon sa mga utod natin nga nagalagaw da, nagakanto, nagapulopoway, nagapulophandong, especially sa tiniyon sa kagahon, damon na nag-exercise, sa pagkahapon na, damon na nagalagaw-lagaw, gatulutan bay. Galing kayo sinintabla hindi tama punggan ang pagsaka sa kaso. So isa ini sa mga precautionary measures sa aton sining provincial government mga kabanan. So gabay pa sa 55 ka mga nag-reactive, no? Ang ila sining result sa ginpidalom sila sa rapid antigen test, no? Gabay pa nga hindi na tanan mag-positibo, sa pagpidalom sa ila sa RT-PCR test mga kabinan. Kung ginaklaro ta nga ini, ining mga kaso lately lang, for the last 3 days, nga mga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, ang nagsaka naman natin nga number of cases, ginaklaro ta hindi pa niya konfirmado nga Omicron variant ang ila sining virus nga ra sila. No? Kasi naton ining resulta sa swab test sa sining mga nag-positive, inapadala pa na ito, ining ilab lang sample, swab sample, nga nakitaan nga confirmed may kuwansara, coronavirus. Ipadala pa na ito sa Philippine Genome Center. Dito i-sequencing pag ina kung ano nga sahi sang virus nga ara sa sining mga individual. Ginakarata, way pa na iya konfirmasyon nga Omicron ina. Galing iti ibangod sing
kaso karon sa Metro Manila, naging forecast na before, nga liwat naman ang matibok ang kaso na ton sa Metro Manila bangod sa Omicron virus. Saan ka pa managang iakon may ara ka na sa konfirmasyon nga Omicron ina. So sa wala pa, panagang ka na daan mga kiminan. Amo na sa ikaw no, pila na ka mga measures kita nga ginapatuman. So ang paggara-gara ta subong ikwanta na ya, limitahan kon mahimo likawan, o mas manami gid likawan tanay ang paggara-gara naman after sa aton sini holiday season, gadanog sinadya na kita, nagdirogok na kita sa Makalanan, nagdirogok na kita sa mga malls, nagdagsa na kita sa pila ka mga public places nga as if doon nagbalik na kita abi kuno sa normal. Why pag tayo nagbalik sa normal? Ari panigapon ng virus, kita mo pila na ka variant ang nagtululuhaw sa bilog ng kalibutan kaya nag-mutate ini siya. Nag-mutate siya, nag-adapt siya sa environment, nag-adapt siya sa lawas ng tao, kita mo lain siya. Pero ang Omicron nga virus, siling na to na, as earlier report sa mga health expert, sa mga scientist, dasig siya maglaton, pero hindi siya fatal. Pero lately naman, pila naman ka mga health expert na nagpayag, nga kung may balatian ka, vulnerable ka, delikado ka man gyapon sa Omicron variant, mga kaibigan. Especially kung unvaccinated ikaw, delikado ka man gyapon. So muna importante gid ang vaccination, ang pagbakuna. Iba niya kababakuna na, iba naka-booster na gani. Iba naka-booster shot na. Kung iba niya daw ay pagid, biskan isa lang ka dose, ay pagid nakabaton sa vaccine sa ila sining lawas. Tandaan nyo, majority sa mga fatality sa COVID-19 is mga unvaccinated. Kag mga may kuha na daan, may pundo ng balatian sa ila sining lawas. Muna ang data na hindi mo na ma-deny kaya mo ng data nga majority sa mga fatality sa COVID-19 mga unvaccinated, of course may mga balatian. Di mahulat ka pa mo iya nga magbalatian ka. Ang ginimo subong sa gobyerno tani kuan mo preventive measures. Prevention. Gali kung kita hindi magsunod sa mando sa ato sa national government, may gid kita. Pasi malatnan ka mo, matapikan ka mo, especially kung unvaccinated pa ka mo, delikado mga kaibigan. Diba ni nagambala nga, hindi kayo magpatis mando nga kung unvaccinated ko yan, hindi ko kagwa. Diba? Sa liga, di ko controversialing paig sa presidente. Nga mga unvaccinated, kantuan, sa ila balay, ila barangay, sa sityo, sa prok, bakunahan. Kung ara iba nitong bakuna, unvaccinated sila, hindi makagwa sa ila balay. Tising iba na, muna kinamatarong, di kami pag-oon sa balay. Pero kung sindir mo, inang measures na tikang sa gobyerno, proteksyon mo na para sa imo. Proteksyon mo na para sa imo membro sa pamilya, kag proteksyon sa imo sining komunidad. Kung sindihon mo lang, kaya unvaccinated ka daan mo. So imuon mo, para makagawa ka sa walay mo, hindi ka totally ma-restrict mga kibanan, magpabakuna ikaw. Pabaksin ikaw, kaya bilabol naman ang baksin da sa inyo sa tagsa ka mga local government units. Banwa ka syudad. Baksin, pila lang ginaman. Hindi ka labutan at itong asadlaw nga pilahay mo na. Hindi labutan kung 4-5 oras. Nga pila mo na kag mabakunahan ka. Dasig naman na subong mo pabaksin ka. Tipurante na dagro may prior ka nga listing. May ibang gani nga Gio siya nga okay lang man niya. Pwede ka lang ka-walk-in. Di sa like City of Bacolod. Sa mga malls o barangay. Pwede ka nga ka-walk-in kung pabakuna ka. So hindi naman na sa mabudlay kung pabakuna. Sa matter o gamay lang guro nga tiyempo imo sila nga inuyang. Nga magpila ka na. Kaya magulat ka sa turno mo nga bakunahan. After sinat, na confident ka man bla. Di ba? Kung fully vaccinated ka. Confident ka man mo. Kasi magkadto ko lang sa merkado, maninda ka. Hindi ba tayo makakuan kay fully vaccinated na kuya. May face mask man ko ho. Di ba? Tigaling kimara iban nga mga auto na ito nga daw hindi kaya magpati sa vaccine.
Bagay ti ilam na kinamatarong. Ti kung gusto niyang protektahan niya gilingon niyo pamilya, pabakunak mo. Arang iba niyang hindi mo, kaya ti magpatin na ya. Wala sila pati sa bakuna. Wala sila pati sa COVID-19 vaccine mga kabinan. No, so muna, importante na ito na nga magpanta na subong maghimota sa ginatawag nga protective measures against sa sining panibag-o naman nga variant, Omicron variant sa coronavirus mga kabinan. Nga mo naman karon nagalapta sa bilog ng kalibutan dito sa Amerika, dito sa Europe, European countries, kasi iban pa nga mga dalagko nga mga nasyon ay lagi na yung kaso since ang last week sa December, second week sa December, until now, kada adlaw yasos, taga 20, 50 mil, taga 80 mil. Galing kayo dito sa ila subong ya, sa Europe, sa Amerika, iling mga nag-positive, daw majority sinadila sila kuha ng mild symptoms, kag home quarantine lang. Bago dito sa Amerika, dito sa Europe, mayroon sila sing kit bla. Nga pwede ka lang ikaw lang nga makatest. Ito duman nyo sila, interview natin sa mga correspondent di si Ma'am Helen Taylor. Dito sa UK. May ara na gina-provide ng gobyerno nga kit. Nga ikaw lang nga pwede kada iya magkahimo sang testing sa imo silawas kung ba't ka symptom sabi. Tuwing natrangkasyo ka, nakaubo ka. So inangkit nginahatag sa gobyerno, gamiton mo na para mabalaan mo kung pag-positive ka. Kung mag-positive ka, report kin sa gobyerno. Report ka sa health officials, sa mga result ka muna. Advice nga, isolate ka, dra ka lang sa imo sinibalay. Pero kung severe ang epekto mo, na ginadala sa hospital. So mostly, subong sining mga positibo nga kaso sa Europe o sa Amerika, then ko kalabanan, majority sila home quarantine lang makabinan. Ara sila sa ila sining balay. Kaya sila ko tayo may senaryo sa Amerika, may senaryo sa European countries, may senaryo sa iba ng mga advanced kagang mga nasyon, sang sa diriya sa ato sini Pungsod, Pilipinas. May pila na gani kay mga hospital sa Metro Manila nga nagdamo naman ang mga pasyente sa COVID-19 sa tagsa nira ka mga ospital. Gusto ta naman nga magdamo na doon naman sa ligad sa aton diri tatlo ka mga COVID hospital gid-reduce na lang sa isa. Kag last week interview naton isa naman lang gani ang pasyente sa COVID sa Cadiz District Hospital. Ang mga iba na ara sa quarantine facilities ng aton nga mga LGUs. Busi ko nara ka lang sa quarantine facilities sa LGUs, hindi iya lala ang epekto sa imo. Mild lang na. Gina-quarantine ka lang to protect sa imo kagilingon, to protect sa imo pamilya, to protect sa imo sining nga sosyedad. Sa gabay pa ini 55 ka mga pasero nga nag-positive o reactive sa rapid antigen test, hindi na nimo dugangan. Kay ti subong adlaw may ara pa, may flight pa mo, may coming flight pa. From the National Capital Region. Tising ka ba, sa ibala madugangan naman Bawa ti walobod laya naman tas ni. Sabagay ti, kunara sila sa quarantine facilities. Wala man sila pabayaan dara sa LGUs o sa aton nga probinsya. Ara man sila tipay, may mga doktor, may mga nurses, may dira. Kaya post ti kulara ka sa quarantine facilities, libre na imo sila nga pagkaon. Shouldered na iya sang LGU or sang provincial government mga kabanan. So hindi ta mag-guard down anay makuha tanay sa ato sila nga mga measures, pangaman tanay, hindi tanay magsagad labutsyar, likawan tanay paglagaw-lagaw, ang muling tay ikuan tanay PY tanay, ang paggrupo-grupo tay PY tanay, kaya daw hindi pa subong balantayan pa subong sitwasyon, despite nga ti manubo-nubo pa yung kaso naton diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Still, arat nagyapon sa alert level number 2. Kung hindi natin maghulat pang masaka pang aton nga number of cases, kag masaka naman ato sila nga alert level mga kabinan.
This time ko ang na mga balita nga madulong ni Bombo Gracelyn sa patrol ang sitwasyon sa palibot niya sa Estrella sa Bacolod sining kasabo matulutog na osbong aton dalan basa-basa ba sa mga naga-drive sa salakyan aga pa along-along kay madulodanlog aton sining dalanon siniya nga kagahon kay ti may pag-ulan kagabi late night early this morning ang ulan di magitudo hinay lang siya galing kay Blado Galawig tulo triti damol mulo magulan lang sa triti galing kay tisipin maglawig-lawig siya magtupas sila mga 15 minutos di mabasa gid ang dalan tagato sining palibot magulugal umon pa aton sining kalangitan may tensyansa pa yan nga mag-ulan kita sining aga sining adlaw sang Sabado makabidusan ulan to sukat kita no sa bagong tuig isa na kasimana nakaligad ang bagong tuig mga keminan. So rin sa pekalinya report ni Bombo Gracelyn Lobaton obserbasyon kagining sunog kagabi nga naglunta dito iya sa may Banwa sa inigaran ng Pilapin ka mabalita tipo ni Bombo Gracelyn Lobaton gikan sa patrol. Bombo Gracelyn, good morning! Come in! Bombo Dennis, good morning! Live kita subong sa Gonzaga Bridge, Barangay 27, Bacolod City. Bombo Dennis, kanami pag-abot ko kay nakibot ako nga lapit na lang gid matapos ang ining bridge, no? Kay kumanamnaman ta, kapila man ta din nagbalik-balik parang i-checkyar ang area kay kadelikado Bombo Dennis no kay madamo dire nga mga pamalay ang katupad sini nga bridge kag heavy dire ang traffic no sang time nga ginaobra ang ini nga Taytay. So Bombo Gracelyn, yes. katapusan mo ang kadto no mo sila daw bulan sang Nobyembre, way pa na ang barandilya ang baral sang Taytay sa likod mo, open pa na da. Subong ti ara na gid man. Yes, Bombo Dennis, ari na, open na, no? I mean, lapit na lang gid no, matapos, may mga railing sa kilid, kag safe na gid siya, agyan. So last ko di Bombo Dennis, nakadto, duty ko to sign on mo, August, sa November na, gagi kami di, pero wala ko observe gid no, sang area, kung pila naka-porsyento ang natapos, no, sa pag-ubra sini nga Taytay. But I can say, Bombo Dennis, nga, lapit na lang gid mga 95% siguro or dira sa 90+% Bombo Dennis. So ang piyak side sang Taytay ito may railings naman, may baral naman, may lambay naman. Yes, Bombo Dennis, may ara na. Do tupong-tupong lang sila Bombo Dennis, no? Ang kung anong kinatapos ang isa, ang umanto sa piyak Bombo Dennis. Okay, no. So mayon at least no, galing kiti pila ka bulan man. Buta saan tayo nagisugod gin talakay no sa diri sa aton nga programa sa Bombo Reports First Edition magsin ko sila daw ano to man September, October, November. September. Dito na sugod. Yes. Labig man September, October, November, December, January. After 4 months at least makita taman may dilantong trabaho kay tiga aton diri punto Bombo Gracelyn hindi na bala mahulaan nato sa mga commuters kung maglabay dira, no? Hindi magpugok ang flow ng traffic kaya hindi delikado sa mga nagasakay sa mga salakyan kung mag-agi dira sa Taytay kasi ligad to way pa na baralo way pa na butang da sing railing sa higad no diba sa ila delikado ka ginali lumikday lak mulog dalon da sa pa kataas na sing Taytay na Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, insakto gid kung i-compare ta sang nagigad nga pagkadto today wala pagidya mga baral no ang dalom pa lang gid ang kalabanan nga gina-construct. Si Bombo Dennis, subong makahambal ka, tawhay na gid agyan, no? Safe na, kag hindi na siya magutok, no? Kalapad, Bombo Dennis. Makasugot anay ng duwa ka salakyan at the same time. Yes, Bombo Dennis. Ang naligad to ya, isa-isa lang, no? Isa lang ang kasalakyan ang makaagi. Hultong mo naman nga maubo sa piyak, mapag-agi sa piyak naman, Bombo Dennis. Okay, tayo daging palapad, di manada ang time, di ba? Daging dudangan, inada, Bombo Gracelyn. Yes, gindugangan mo ba Dennis, no? Siguro mga duha ka mga salakyan makaagi na ba Dennis, but ang diri sa ako nga tindugan no kag sa piyak hindi ka di makaagi, no? I mean di ka banda ka diretso pero pwede ka di ka pundo siguro no kung maalang-alang mo Dennis. Daw wala pa man na gani matinluan dang porsyon sang sa likod nga tindugan mo, way pa na sinto na wi pa maklearing, may mga bato pa na dagan may mga
na pa na, may mga trapal pa na. So dapat i-clearingon Yes. ginabla, tinluan, ha? Para safety ba natin nga makimotor. Kasi kung may mga bato da kron, basi kung paglapak na sang guma sa motorsiklo, wala magsumplang kao. Yan, man mo Dennis, no, may ari pa kita makita nga mga balas, no, kag bato, kag mga ano na bala, bilin na bala sa mga kahoy na nga 2x2 na or sobra pa po Dennis, kag may dako din nga bato nga makita ko, no, 3 ka bilog sa ako nga tubangan. So, So, dapat- di pa gid Dapat clearingon para da, no? Sa Yes, kontraktor, sino man kontraktor da, clearingon gina para safety wa na galabay ta nga mga commuter. Yes, pa mo Dennis, no. Kag diri sa kon nga tuo nga bahin, wala na may labaw nga kabilya po Dennis. While dito sa Piyak, amo pa ning talaposon siguro nila sining adlaw or sa dason nga adlaw kay may mga galabaw pa nga kabilya, no. Mao na mo siya po Dennis. Di pang utdon pa na kay delikado na base bla kon magkala sungkit o magkala sungi idang pilato mga turan la may base may hubog ka bla makalabay ka gulpin matumbang kag matug sa kabilya. Yes, mo Dennis. So, lapit na lang siguro mo Dennis matapos, no? Kay ang diri na lang gid sa Piyak ang mga naga-ulhot ng mga kabilya dito sa punta mo Dennis sa barangay Takuling, no? Wala na may ga-ulhot nga kabilya pero diri sa pakadto na sa barangay 27 pagwa no amo niyang mga kabilya nga talapuson pa kay para nga safe gid ang aton mga kauturan. So subong madamo-damo naman ang nagalabay mo Dennis kalabanan mga motorsiklo, no, kag tricycle. So posible nga makadto sa ulubrahan ang ila sini nga mga pasahero. So Dennis katawhay sang lakat di sang mga utod ta nga nagabiyahe. Although nga basa-basa lang ang dalan, no, kay nagtrutalit susugong matinaw na gid ang kalangitan damo na ko bituon nga makita. Wala nagluha lang siya kadali. Wala tsansa nga mag-ulan pa karon mag-ulodlaw? Dili ba Dennis, wala tsansa mag-ulan kay klaro-klaro na gid sa ko magtulok, Okay. may bituon gid. So wala ka kabalo kung sa norte nga bahin amo man mo Dennis. Pero ang ulan daw late na ni kagabi kag early sini nga kagahon bumbo Gracelyn. Tsaka gid mo Dennis, no, apag bugtaw ko nagatulot-talit hina. Although nga ano no, heavy siya nga talit pa mo Dennis, pero hindi man gid tuga balas ang pagbaha, no. I mean or pagdanaw gid todo, no, kay wala man gid nag-ulan nga lawig mo Dennis. Okay, timay na. At least, no, no, ganyan sundan nato ning taytay dira. At least makita naton. At 90 guro 90 to 95% bumbo Gracelyn nga patapos na ilipay na daw mga pumuluyo. Galing kita iba na mga panimalay nga napituan sa kilid. Abot din sila doon. May mga balay may yapon na. Yes, Mamo Dennis, may ari diri sa kahapon sa mga panimalay, no, sa kilid. But kung madamdaman mo dito sa dalom niya, wala na dibigay star kay ano na sila silo na sila, no. Oo, so diri naman niya sa tunga bahin, no man Japon, wala yan mayo ano na tupad nga balay gid po Dennis kay ano lang ni. Sa kilid gid asing railing so magpanaog ka balay, dibla may balay di may top na ganyan kitaon tao tok balay na. Yes, tuo nga bahin or wala nga bahin Mamo Dennis. So diri sa tuo ko nga bahin, layo-layo di ang panimalay dito ya sa Piyak, ti lapit-lapit sa pagkatapos sang railings, ti balay nila dayon. Okay, so dalom tiyo wala na clearing na sa before nga ubra ini taytay. Yes, Mamo Dennis, wala na. Kagkuan man dami hazard mo na ko narakata ko sa gad sa padra gadako no na tubig da bumbog Gracelyn mo da sa may taytay na. In kaso nga maglain ng tsimpo, gadako na dang volume sang tubig. So makabig man nga guro nga hazard mo ang area, nga na mga balay da sa dalom subong, dalom taytay kini sang sapa, bibi da sang sapa pinang pinang demolish pinang silo na. Yes, Mamo Dennis, ang pagsugod gid nila obra ti ang mga kauturan ta nga nag-ista dira sa kilid sa dadalom gid bala nga makahambal ka nga may hazard gid ti naghalin na sila Mamo Dennis kay para man nga ang pag-obra dire padayon no madasig. So amo na Mamo Dennis. Okay, sige anong pinanaton ka mga balita da Bumbo Gracelyn? Kamusta to ang natabo nga sunog kagabi sa may Banuas nga mga kalanaan kuno da mo no sigad sing
Dallas. Di ko ba siya nakakaon makamit sa legal pag-abot ni BP Blau. Ano update to, Bombo Gracelyn? Yes, so Dennis, 375,000 as estimated damage ang natugas ang sunog kagabi sa Banwasang Hinigaran, no? Sa Lopez Haina Street, Bombo Dennis. Kag wala man sang injury bisan isa, no? Kag wala man sang casualty kaluyan, Bombo Dennis, nga natuga, no, ang ining sunog. So makita ta gani sa mga litrato ta nga nagdako gid ining kalayo kag agabi siya. So siguro Bobo Dennis ang mga katawhan wala gid agatenir kay ang na damage diri Bobo Dennis, 3 ka mercantile kag 2 ka residential building. So ining mga mercantile nga ini baligaan siya sa mga Chicken Joy Kalan-an, no? Bobo Dennis. Yes, oo. Kag ang residential building ti na ano man Bobo Dennis nadalaman, no? So makadako gid sang balor nga na damage sa sining sunog kagabi. Pasalamatan ta Bobo Dennis nga wala sang casualty. So ang ginhalinan sa Bobo Dennis sang sunog initial pa man lang, hindi pa official, no, electrical short circuit, Bobo Dennis. Ang gintunaan sa kalayo. Yes, oo, initial pa lang, so hindi pa gid siya confirmed, no, kung ano gid man ang gitunaan sang sunog, Bobo Sa Dennis. initial electrical short circuit o kangura, natawag nga faulty electrical wiring, damo na. Yes, tama mo na mo sa Bobo Dennis. So ginapalangayahan ni Miss Corazon Hombres. So kagabi, no, nadamo gid Bobo Dennis ang saksi sa sindi nga sunog kag ang Bureau of Fire Protection ang nagbuligid, no, sa sindi nga kalayo nga matap na kag mera pag Bobo Dennis iba, no, nga fire station katupad sining Banwa nga nagbulig man. Yes, Bobo Dennis. Okay, ti ining kalan-ana ining balay ni ti daw made man sa light material, mo ni daw kadasig na upod kag daw dasig dako ang kalayo. Yes, Bobo Dennis, according sa kay SFO4 Paulo Antonio Garin Jr. as acting municipal fire marshal, ang ini nga mga kalan-an natuga gid Bobo Dennis sa mga light materials. That's why nga dako gid ang pagtuga sang kalayo kan naglapta pa sa pila ka mga baligaan. Importante wa ay siyang may nahalitan o ay siyang fatalities sining sunog kagabi, Bobo Gracelyn. Yes, insakto gina Bobo Dennis kay bagong tuig kalaway man na, ngo, nga may mahalitan sa sunog, no, kagabi pa natabo. So pasalamat ang mga kauturan ta dira sa Banwasang Hinigaran, especially ang kapanag-iyas ni kag malapit dira sa nasambit nga location nga natudaan sang sunog. Kati tod property damage ni gipan nga buyan mo sa ato si makaturan dira no ti masunog na ko tinudulaan sa pangabuyan. Importante lang wala sang kabuhi, no, kati in due time ya mamatamat ma-restore. Importante wala sang kabuhi nga nadula, Bombo Gracelyn. Yes, insakto kay Bobo Dennis, no, kag aton nga pahanumduman liwat ang mga kauturan ta nga maghalong gid, no, kung sa diin man sa balay nila o kung sa mga establishment i-check gid mo Dennis ang mga wirings, no, kay mayara nga daan na, no, kag gulpi ka lang makibot maglalupok nga da kag matugas ang sunog mo Dennis. Mo Dennis, sumatian ta ang tingog ni Senior Fire Officer 4 si Paulo Antonio Garin Jr., acting municipal fire marshal sang Banwa sang Hinigaran. Under investigation kanina ko sa fire, ma'am. Pero ang involved mo, 3 ka merkantil na baligyan daw, mabaka merkantil na baligyan da karinderya, ng baligyan mga kisigay, baligyan ng mga kalangan. Ito, 2 ka residential building. Okay. No, mga light materials yung mama. Okay, so baliliwatan ko sir, ang involved diri is mercantile ini sir, baligyan sa karinderya. 3 ka bilog ni sila ma'am, mercantile. Okay, and then karinderya, kasi may chicken na lamang luto-luto. Yes sir. Sa ka karinderya. Kasi 2 ka residential building, ma'am, mga light materials man. Okay. Sa ako yung ma'am. Yes sir. So sir, ano diri sir ang ginalantaw sir nga rason kung dako gid ini sir nga sunog?
Why man di ka na dako, ma'am? Kay ang ini ng tatlo ka residential, isa lang sa ka-building, gumay partition na dala, ma'am. Yes, sir. Oo. Just down ang sa tiyak yan ni Mercy, pinaka-firewall. Sa tiyak ng kuwan, ma'am, isa man dako sa basement na firewall, ma'am. Kaya na-confine lang dito sa mga area, ma'am. Dito lang lapta. Okay. Sir, ano diri ang ginalantaw nga rason, sir? Sang sunog? Ginalantaw din namon, ma'am, kasi electrical short circuit. Pero hindi sigaran pa ni namon, boss, mama. Yes, sir. Oo, sir. No problem. Initial pa lang na, sir. Initial na siya, mama. Yes, sir. Namon naman, electrical short circuit. Sir, may casualty o kung may napilasan sa nagluntad nga sunog? Negative. Biglang kalihan, lagi siyang casualty o injury. Wala din lang. Yes, sir. Okay. Sir, pila ang damage sa nagluntad nga sunog? 1,000. Ma'am. Yes, sir. Sir, sino ni ang tag-iya? Sinisang area, sir? Bale, Ario, ang batag niya sa dalay, sino yung numbers, kasi sa numbers. Sino, sir? Sorry. Yung numbers, kasi sa numbers. Corazon? Meaning, numbers ng Corazon numbers. Numbres, sir? Numbers, laklida mo. N-U-M-B-R-E-S, sir? N-O-M-B-R-E-S. Okay. Numbres. Okay, Corazon numbres. Meaning numbers. Meaning? Ma'am. Meaning numbers. Okay, puro babayi ang tag-iya sinisang building kag sang residential, sir? Ma'am, bayan man sila. Okay, bali, ang tag-iya sang building kag ang tag-iya sang residential, isa lang, sir? Isa lang siya. Sa parent ni Susan. Si Rental, pag ni si Rolando, hilito mo. Rolando? Ginaparent ko ba naman ako? Okay, oo. Ang mga mercantil dira, sir? Ginaparent ko niya. Okay. So far, wala man sa mga napilasan sa nagluntad nga sunog kag 375,000 ang initial nga damage o kon worth sang nagluntad nga sunog, sir. Yes, ma'am. Thank you, sa 375,000. Okay, sige, sir. Kag ang initial diri nga ginalantaw, short circuit, sir. Ma'am. Okay. Mama Dennis, nabatian tang pagpakigangot ni Bombo Carla sa Bureau of Fire Protection sang Hinigaran. Okay, ate babalaan tayo na ma-confirm tayo na kung electrical short circuit gid na kay Subungaga balikan lang area kay Subuti madulom-dulom pa. Kagabi madulom pa di man dili sulod tong area kon bago pala nga sunog kay delikado possible ko may magkala tumba pa nga mga parte sang building or sang struktura nga nasunog no bumbong residence Subungaga no bagaga magsanag na mo balik naman sa area. Yes, Mama Dennis, no, kag padayon ang investigation kay kadako gid sang malor Mama Dennis nga na-damage no sa ining sunog. So sa tag-iya sa ni Mama Dennis, pasalamat na lang siya nga wala sang may nalitan kay dako paglining balayran o kun ang iya sining tupangon no sa nagluntad nga fire incident sa Banwa sang Hinigaran. Yes, so what is mayara pag kita reaction naman na ginkuha naton na bahin sa order sa aton nga presidente nga ang mga unvaccinated hindi na makagwa no or hindi pagpagaon sa ila mga puloy-an. So amo na ang order sa mga kabarangayan Mamodenis sa bilog nga pungsod Pilipinas. So ginkuhaan tas ang reaksyon ang nabahin naman sa negosyo no nga si Mr. Frank Carbon Budanis ang Metro Bacolod Chamber of Commerce Industry, president siya Budanis no. According sa iya, nalipay siya mga Budanis no, ginakalipay nila ang mando sang presidente no. Sa bahin sang negosyo, wala man sila Budanis ang ikaperde kay tanan man nagaobra, tanan nga nagagwa Bobo Dennis, mga nabakunahan na, no? Fully vaccinated na. So ang mga nagatender naman niya sa mga puloy-an nila o kung unemployed abi,
kag nagabaligyan sa kilid amo na Bobo Dennis ang magatawag siguro nga hindi pa fully vaccinated or wala pa gid nakapabakuna. So ang aton sining negosyo diri sa syudad sa Bacolod, Bobo Dennis, ang nagapati no si Mr. Frank Carbon nga mandinalagon pagid kung tanan nga mga tawo no magpabakuna, Bobo Dennis. Correct, no? Kaya sakto na kung tananta, majority vaccinated na, tananta pwede mo kagwa. Kadto sa mall, kadto sa kalanaan. Kasi kung damo tao sa mall, damo bakal, damo tao sa kalanaan, damo magkakungot idugang income sa ating mga negosyante, bumbog Grislin? Yes, Bobo Dennis, kag according sa iya, dako ni nga pagpanghangkat sa mga punong barangay kay ni man tanan Bobo Dennis nga punong barangay according sa iya no nga nagaobra gid bala kag nagahimo sa tika para nga mag nubo o kun madula ang kaso no sang COVID-19 nga subong gani may ara kita sang baggo naman nga variant nga ginaatubang ang Omicron kag amo ning IHU nga wala pa klaro Bobo Dennis. So ang mahambal diri sa MSCI President Bobo Dennis nga kabay pa no nga iningat nikang sang presidente mangin tutuod na gid Bobo Dennis no nga ang mga tawo nga sa mga panimalay nga panabakunahan magpabakuna na kay amo giniya ang solusyon Bobo Dennis para mag ang progress ta no kay nakabayaan na kita Bobo Dennis. So dapat mag-ihom man kita kag amo ining pagpabakuna. Bobo Dennis, pamatian ta ang pahayag kag reaksyon ni Mr. Frank Carbon, ang president sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Anong epekto sa ekonomika sa business? Actually, ang orders ng presidente, lipay gid kami. Kaya nga katabo sa aton, subong tungod sa Omicron nga nagdapta, nga nagdamo, kag very restrictive ang living ta. Tungod kaya aton mga barangay officials, why sila gaobra sa ila obra? Nga naman, balan mo aton barangay officials, upod sa ila council, upod sa ila tanol, upod sa mga proc managers, sila gid ang maka-identify kung diin ang household nga wala nagpabakuna. Kaya ara da subong, ang almost 20-30% sa population ka nga ay nakabakuna. It's anymore on a working class or sa mga establishment or employed. It's there in the unemployed or inilang blaga self-employed. Arada sila subong. It's mga istorya ha ang aton nga mga emergency operation center nga official, si Dr. Chris Rongon. Ikabalaw na siya. Nga anak na da subong. So ako ya happy gid kami nga now ang presidente nagid gamandar. Obrahan yung obra nyo kung gusto nyo nga hindi ka mo ma-alert level 3, hindi ka mo madula naman trabaho nyo kay ma-restrictive naman kita. No? Kaya sa Manila, so tinuoy, dahmo naman to sa hindi ka obra kasi nagsira naman nila kompanya, nila restaurant, nila hotel. Tungod sinin. So kami happy kami nga mismo ang presidente na subong gamandar, gabay pa nga sundon. Kaya sila lang nakabalo. Dahil ang mga organization sa barangay is very organized up to the purok level, may purok manager, kabalo din na sila. Which yung ginabuhat ganin nila sa eleksyon ha? Hindi ba? Kabalo sila balay nga amon, ang balay nga hindi amon, ang balay nga hindi pa desidido. So ginaturel nila na, ginahakot, pakadto sa presinto, isubong dapat iturel Manila, kaghakuton, kagdalon sa vaccination center. Ang nagabiyahe, may mga obra na sila sa labanan. 90% ga-obra, ga-pakadto, pare, ga-commute. Most of them are vaccinated. Kaya ang hindi ka pagpabalikon kung hindi ka vaccinated. Kaya hindi kami kakuha sa amon nga safety seal sa DAC, sa DILG o sa syudad. Hindi ko ka safety seal, ang tao din hindi magsulusino. Ang hindi unvaccinated, ara sa mga barangay ta daw. Ang self-employed, unemployed, ara na da sila. Oo. Wait nga, galibod sila mais, galibod mani, galibod ano. So, ang galagaw, gapang laba, gapang manday na everything. Ano sila? Oo. Seldom sila gapakadto sa ano. Mga malls, gapakadto sa kaya sa ano. Taxi, wala. Ara na da sila sa palibot lang. Noong nilang. Sila ang naga-infect dala sa virus. Oo. Muna siya. Ang tutuod dito.
So, sa bahay ninyo, agree ka mo sa amin na, sir. Yes, amo na ang buhato, Luis. Amo ni nga dapat dasig kita sinig mag-contain. That's why si Governor Bong dasig siya, orders na yun by Sunday. Kung naling ka sa alert level 3 na probinsya o region, makasulod ka lang sa Negros, biskan vaccinated ka, unvaccinated ka, ma-RT-PCR test lang. Now they're trying to contain it per region or per province. This is amo nang dapat buhato. Di kita dapat i-contain ka man di by Bacolod, by ang tanan niya unvaccinated, tatakunahan ka na and everything. Oo, amo to do it. Oo. Gusto nang ginabuhat ng gobyerno. Oo, ang epekto sa business, masige kami negosyo, kay kabalo kami, ang nagalagaw may kwarta, kababakuna na ni tanan. Amo ang understand. Oo. Gracelyn. Mama Dennis, so amo to no, nagaugtas no nga medyo nalipay man ang ining si Mr. Frank Carbon sa Mando sa presidente. Titsakto na, hindi na tama lang magpabuyan-buyan, no? Sa pila natin motoran, wala pa nakapabakuna, pabaksin na kamo, no? Kaya tinibalaan nyo naman, ang mga amigo nyo, miga nyo, membros, pamilya nyo, iba nyo kilala, nagpabaksin na pati, why may tabo sila, Bombo Gracelyn? Yes, Mama Dennis, no? Kalabanan nga makakilala ta bala? Makakilala ta nga wala nagpabakuna sang una kay nahadlok. Di sila nga naman Mama Dennis gamatomato kadto sa vaccination area ka magpabakuna, excited pagani, no? Kag gapanugid nga magpuli nga bakunado na kuya. Correct, no? Do proud pa sila, no? Nakapabakuna na ako, tiban, ma-post mo na sa Facebook, no? Nagpabaksin ako, na-booster na ako, second dose na ako, abo na wala, no? Kasi sila nga tiban, mga prensyon, basi ko na matabo sila, bawon sa unang insidente, may mga sa unang galakad, basi masumbi ka, kung masumbi, tanan, sumbit, ikaw, delikado ko i-baksiran, kaysa lagsumbi, Bombo Gracelyn. Yes, Mama Dennis, nagsuli gani ang kapalaran, no? Kay during that time pala nga dutay pala ang nakapabakuna, do kitaya ang ginapalayuan, no? So buong nagsuli na. Ang mga wala nakapabakuna, Babo Dennis, amo na naiya ang dumidyo ginapalayuan, wala na ginapasulod, no? Sa mga establishment, sa mga area nga restricted, Babo Dennis, no? Para sa mga wala nakapabakuna, ma-separate gid siya ang nakapabakuna kag wala nakapabakuna Babo Dennis. Bisan sa imo nga balay, no? Gahalong ka gani. Correct. Yung masili ko bala na makita nyo ang aprensyon ng kadlok sa bangod sang wrong information. Nga nabato nila. Araw ko damo na millions of Filipinos na ang nabakunahan. Nagka-booster na. Araban, kicking live man, Bombo Gracelyn. Sakto na ba mo Dennis? Kag ako gani, excited na ako magpa-booster shot pa mo Dennis. Gina-timing ko lang kay kabudlay man nga gaobra kita dapat kondisyon gid ang lawas. So may mga ways kita ba Dennis, no? Dapat before pa bakuna, nakakondisyon ka, hindi ka man yung bakuna nga nagalain matsyag mo da, di ba? Kahit antes ka bakunahan, bakuton ka man na sing mga medical frontline natin, no? Kag bukas mo kasi phone ka mo sa matsyag mo, o hindi may matsyag mo, hindi ka man niya pagtuloy niya, balik ka na dason, magmayo ng mga kondisyon mo, di ba, Bombo Gracelyn? Yes, Mama Dennis, hindi ka man daya pagtublokan lang gulpi, no? Nga wala bala assessment, wala checking. So may mga proseso, may sistema kita na sa Mama Dennis when it comes in vaccinating. Ako gani, kahapon niya nakapabooster ako, Bombo Gracelyn. Makakabay ko sana all, Mama Dennis, no? Kabay pa. Ako man Okay, away problema. Problema lang, gamay lang nga sakit-sakit. So, alay pa ito nga walang abaga. Pero karon ni madula naman lang niya. Yes, Mama Dennis, normal lang na yan magbatsyag ka, no, sang pagulilan at sakit-sakit dira, no. Maayo man na dayo, nakakundi kayo pod nga driver, no, nagpa-second dose na. Very good, Gani, Mama Dennis. So, kabay pa. Yes, kabay pa nga ang pag-embrace bra sang tao, sa tawag nga vaccination, Mama Dennis, mangin positibo man. So, Bobo Dennis, amoy na mga balita ta nga nadulong ini si Bombo Gracelyn Lobaton live. Nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita, obserbasyon dulo sa lingaga ni Bombo Gracelyn, no, samtang naglagulag sa corona
sa palibot iya sang syudad sang Bacolod. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalikan sakto alas 5 sa ngaga. Inyo patutunan Bombo Reports First Edition. Maga panubalik makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang Number 1! Basta Radio Bombo! Balik na rin pagpalagit sa patuturan na Bombo Report sa First Edition. Kaya kayo takboy naman ta sa ato sining master station dito sa mga Western Visayas. No? Ilubuan ito ng mga nagapanguna nila kag mga mainit nga mga balita nasyonal. No? Ito sa ito balita lokal. Sa ila sinila sa mga lugar. No? Antes nato na katuan nato ng mga station. Di kita na blama kami na kayo ba nato dito sa may pungsod Kazakhstan. Terrible karon to senaryo. Terrible ito yan lang rally. Hindi lang siling kung ano. Tiniruha ito yan mo. In between siling ginakonsiderar nga mga bandido, mga terorista. Kag sa state forces. Ang Russian gani nagpadala to sa ilang military since nagligan pag minadlaw. To augment. Kag para mag-stabilize ang senaryo, sitwasyon. May ginapang sunog ng mga building. May mga salakyan ginapang sunog. Ang mga nag-arali, ito yung mga nag-protesta ito sa ila sila gobyerno, mga armado. Kita mo, may mga armas. Mo na nga mga, kwanto ang mga soldado nagresponde, full battle gear man. Pinakalites to, may patay. Mga kiamanan. Kadamo ito sa patay, may patay nga mga ginakabig bandido. Ginakabig nga terorista. Bangon sini, ang ila sining presidente sa Kazakhstan, balata dito sa Kazakhstan, may mga Pilipino na to, nga nagatrabaho. Ay sa presidente dito sa Kazakhstan, nagpagawa na sang ginatawag nga shoot to kill order. Without warning. Si Presidente Kasim Jomart Tokayev, mga kaibanan, nagbando na sa iya sining mga soldado, shoot to kill sa mga ginakonsiderar nga mga terorista kag bandido. Makita ang katakura mo sa saan ka nga terorista, ka bandido, ka armado ka. Way na damo, warning shot, way na damo, kung ano pa, tiruhon ka lang tuya, kay may shoot to kill order ng ilas ng presidente. Ito yung pinakalites. So, 26 ka mga ginakabig armed criminals. Kag 18 ka mga security forces ang nagkalamatay na.
O sa sining kinagubot sa nasambit yang nasyon. Nga anong rason sang pagprotesta? Especialmente dito sa main city sang Almaty. Dito sa buong sentro sa mga pagprotesta. Nagsugod ini ang pagprotesta masandukot on kinagubot sa Kazakhstan. Bangod ang pumuluyo nagreklamo sang mataas nga presyo sang produkto sa petrolyo. Sa bagay ang Kazakhstan ko tanaw mo ni oil producing country mo ni. Pero taas pa presyo na to sang oil products. Sa atong nga di ang gasolina sobra sintaw ay tagang protesta. Pokoy mo na yung Pilipino. Ay ibang ganun ka ba? Niya kong kanyintos ko daw duwal lang kabalik rin sa balay pagkato sa opisina ba? Ito way man tayo garali, way man tayo marcha, way man tayo panunog sa mga building to mag-labutchar sa dala no? Dito sila tilain man to. Tiniguro basi kung kita magtanaw sini ining fuel price hike yang pagprotesta ni nga mga gitunaan subong sing kinagubot dito sa Kazakhstan, may iban pag nga agenda mo. Hindi bla, may iban pag nga agenda. Mga kaibigan, kahit ibalaan mo sa una, ining Kazakhstan, isa ini sa mga ginakabig mga teritoryo sa Russia. Sa una, USSR, Union Soviet Socialist Republic. Sila ni si mga iban pa kaiping subong nga mga nasyon. Nga sa una, part ini sila sa gitawag USSR. Sa una, nag-individual na, nagpugtak-pugtak na, nag-independiente na sila, nagsiparar na sila sa Russia, nag-iimo na sa kagalingon nasyon, ang Russia nagkagalingon naman, pagaling interest na sa Russia na pagyapon. Number one, economic military control, mga kaibanan. Aton na ginatanaw ang aton ng mga Pilipino koturan dito sa Kazakhstan kasi natin may mga Pinoy nga nagatrabaho. Dira sa nasabit nga nasyon. Kung mag-amon yung kinagubot dito, apektado man seguridad sa aton din ang mga kauturang Pilipino. Dara iya basi masala kada terorista, ayon ko tiruho kada sa mga security forces. Kaya may shoot to kill order ng ila sina presidente sa mga armed criminals kag sa mga terorista. Siguro ginsakyan man sing iban man nga mga grupo ining pagprotesta sa pumuluyo earlier, tob-tob nga nag-init. Ang senaryo until nga subong daw hindi na mapunggan amo ni nga may mga reinforcement nga mga Russian forces nga nag-abot na karon dito since nagligan pa nga daw dito sa may syudad sang Almaty nga dito ikaron sentro sining magamo nga mga pagprotesta aga pang sunog yung building mo. Mga salakyan to ginapagtumbang ginapagsunog. Ang mga realista to iba niya armado gabato iya sa mga pulis. Gabato iya sa mga army nga nagresponde armado mo. So natin kung tanawon niyo ba sa story Kazakhstan ari man din yung mga during sa nag-away sila sa Russia for ila silang independent sa mga millennial or clubot when kabalo. Sa nag-away sila sa Russia sa ila sini independente sila sa pagka-independent paghamulag sa Russia sa una Russia sa buso na USSR. Grabe man din yung forces ng mga rebelde against sa Russian forces. Tob-tob nga tigitagaan sila sing independensa. Di iba ni gurong marmado na di ba sa una mga part pa rin sa mga grupo sa mga rebelde mga resistance group. Kita mo yung mga armas mo sila. Di problema mga civilian nga casualty kag iba nga mga nationality. Earlier gani may iba na nga mga nationality nga evac nila, gin papuli nila ilang mga national para di ba nabutang sa katalagman. Hindi man maipit sa ginatawag nga problema kron. Ito sa may pungsod Kazakhstan. So batayan nyo karon mga kabanana kay mangita tato sa mga Pilipino dito sa Kazakhstan para maibal ang ginato ng aktual nga senaryo. Aktual na sitwasyon kasi ko bisan
Pila lang guro ka lugar sa kalibutan nga way Pinoy mo. Ha? Pila lang ka lugar sa kalibutan nga wala sa Pilipino. Halos mga nasyon nga pungusuran sa mga 7 ka kontinente sa kalibutan may Pinoy mo. Mga kaibinansa mo na iblumantayan taman, kay base iti kung maglalag itong sitwasyon, base kung mag-order naman lang atong gobyerno nga, tanang nga Pilipino dito sa Kazakhstan, puli ka mo dahil sa Pilipinas. Kaya delikadong sitwasyon da, kuti mawadaan naman sa nasingkuan, sing trabaho, like na natabo sa Afghanistan, pag kwanto, kinagubot man to sing Taliban to, pag agaw na sing rinda sa gobyerno sa Afghanistan, kuti sila na to, grabe gini senaryo. Sa pilato ko mapipilo interview ta, hindi magid amo nagli. Okay, ito ko yung mga Taliban sa mga Pinoy, ba naka-Pinoy yan, approve ang Taliban. Ganyan dito sa Afghanistan, lain naman yung senaryo. Lain naman kultura, lain naman yung sitwasyon. Dito sa Kazakhstan, ito ba si masalaan ito mga Pinoy, sa mga nagresponde itong Russian force niya, ano kung mo rebuildik mo? Basing may imported kung mo rebuilde mga terorista, masalaan ito kung Pilipino, ito kag kung nang matabo sila to. Sa unang pena, sa Balantayan, so on hold na kamagyapon dali kay ini development, sining nagkatabo ko kinagubot, kinagamo, dito sa Pungsod, Kazakhstan, sa Gyapon, una yung mga mabatian, sa Bombo Radio Bacolod. Takboy ta, takboy ta na sa Bombo Radio Lilo, Bombo Doni, good morning. Welcome kag good morning gid Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis. Bombo Doni, amon diri mga nagapanguna. Mga mainit amon nga mabalita lokal diri sa Bacolod sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental kahapon kag sa niligad nga Huwebes, may 55 ka mga individual mga pasahero sa eroplano na nag-abot diri sa probinsya sa Negros Occidental, nagugpa diri sa may Silay Bacolod Airport. Ang ginpaidalom sa ako nagpositibo o ako nagreactive sa ini sila ginpaidalom sa rapid antigen test kay Buwas Bombo Doni, Bombo Western Visayas diri sa Negros Occidental ang tanan nga mga individual nga magasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental especially halin ikaw sa mga lugar nga napidalom sa alert level 3 of COVID-19 dapat ma-present ka sa imo sini nga negative RT-PCR test result para matagaan ka espas. Nakasakay ka sa aeroplano, ka makasulod ka diri sa probinsya. Start na buwas January 9. Pero sa Huwebes pa lang niya, nagimo na sang protocol mo diri probinsya, ngayon mga halin dito sa mga alert level 3 area, kung mag-abot sila diri sa Silay Bacolod Airport, ipidalom sa rapid antigen test. So, ining 55 ka individual, sakay ini sa nanituhay nga may airline companies nga nag-abot diri sa Negros, sa Silay Airport, sa Huwebes, kag kahapon. So, ini sila karon nga kung nagpositive sila sa rapid antigen test, ini sila ara karon sa quarantine facilities sa among probinsya, dira sa may syudad sang Silay. Kaya schedule pa ni sila nga ipidalom sa RT-PCR test para to confirm kung bala ini sila positibo sa coronavirus. Nandamo na sa buong kogot diri nga amon sa nga probinsya sa pagbantay sa mga sulod, especially sa mga lugar nga napaidalom sa alert level number 3. Ang amon ganit Bombo Doni, Bombo Western Visayas nga Lagun, di ba sa may provincial Capitol Lagun, ako tayo nagbukas ng amis ng ligad pa kaya okay naman. Subong napagawa naman 16 order si Governor Lacson nga below 13 years old hindi na makasulod sa amon sining provincial Lagun starting pagkahapon nga adlaw. So partner sila ko sa may source ng amon di probinsya nga mapunggan ma-minimize ang posible pagdagok o pagsaka sa kaso COVID-19 sa Negros for the last 2 days. Nakita ng pagsaka sa kaso sa coronavirus diri sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang gabi may sunog man sa may Banwa sa Negran, may nang kay wising fatality, why was man na injure matapos nga na totally damage ang duwa ka mga puloy-an, kag tatlo ka mga ginatawag lang mga merkantil o kung mabaligyaan, kag kalan-an dira sa may dalan no Pisay na sa may Banwa sa Hinigaran. Hinigaran na Montes Negros, yung kilala nga
namit ng talaba dire. Damo dagalabay ka nagakaon sa talaba sa igad sang Dayway. So ining sunog based sa investigation sa Negran Bureau of Fire Protection, ginatanaw na isa sa mga rason ang electrical short circuit ang ginapatian din naghalin ang kalayo. Nga tugas sining sunog. So na-respondihan man way naman nagdako bangod ang iban nga mga fire truck sa Kaping nga mga banwa nagabulig man responde nga napalong. So wala pilason, wala sang mga napatay. Mga lapit 400,000 pesos estimated property damage based sa Bureau of Fire and Protection. Bombo Western Visayas. Kaga sa dugang pagid nga balita, no, ti based diri sa cooperative report gipugaw sa ngamon diri Traffic Management Unit sa Bacolod City Traffic Authority, no, ang cooperative report nila nagsaka ang kadamuon sang aksidente, vehicular accident sang tuig 2021 kumpara sang tuig 2020, no, sang 2020 134 lang ka mga vehicular accident na record nagluntad sa Bacolod. Sang 2021 nagligan nga tuig 244, dako gid sa ginsaka. Pero ang number of fatality nagnubo. Sang 2020 28 ang fatality kon patay sa aksidente vehicular. Sang 2021 24 lang ang fatality. So managapon panawagan sa amon diri nga motoridad ngati sa mga nagamaniho sa laki baring mate sa nagamotorsiklo, maghalong gid, no, para likaw sa aksidente. So para po mo doon Bombo Western Visayas sa unang mga nagapuno namon nga mga balita diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bombo doon Madamagig nga salamat, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Second naman this time ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni. Kag mayong naga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri ang mga balita sa syudad sang Rojas nga bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon nagpagawas ng Executive Order number 001 series of 2022 ang amon diri nga gobernador may kang tanan, no, kun may tigulo nga an order further amending EO number 28-B prescribing the implementation of restrictions under Alert Level 2. Pagpila diri sa mga importante, no, nga mga nakasaad sa sining executive order amo ang mga para sa mga inbound, no, domestic inbound travelers namon kung sa diin outside Panay Island, no, nga magasulod diri sa amon nga probinsya sang Capiz ang required maman nga mag-sumiter sang negatibo nga resulta sang ilang RT-PCR test nga ginhiwat within 72 hours so kon 3 ka adlaw antes ang iya nga pagbiyahe. So amo na kag ini mangin epektibo sa January 10 sa Lunes nga adlaw. Pero within Panay Island yati pwede gid diri, no, nga makasulod sa amon nga probinsya magpakita lamang sang vaccination card nila or ining Vaxcert PH. Kag speaking of vaccination card, isa man diri sa mga importante nga nagkabutang sa executive order sa amon nga gobernador nga ang mga individual, no, nga magasulod sa mga establishmento komersyal, pampubliko man o kon pribado, ang required naman nga magpakita sang ilang nga vaccination card o kon Vaxcert PH. Hindi ka diri makasulod ya sa amon nga mga malls nagigad ganito una pa to patuman ng isa diri ka mall sa Arnaldo Boulevard nga hindi sila yung magpasulod kung wala sang bit-bit nga vaccination card ang ilang nga customer. Kag ina-required man diri, no, ang mga empleyado sa tanan nga pampubliko o kon pribado man nga opisina nga mag-present man gani or sang ila balang nga vaccination card kay man kun hindi diri bakunado sa mga empleyado diri required nga magpaidalom sa RT-PCR test every 14 days. Importante tabot silingon, no, kada 14 days ay required nga pa-swab test. Pero ito ini depende man sa gihapon sining aton sa karon nga until lifted bala, no, ining executive order sang amon diri nga gobernador.
Kag isa pa diri may liquor ban man kami diri no. Ginabawalan ang pag-inom sa mga makahulubog nga ilimnon sa pampubliko nga lugar. Sa tugang namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas sa may nagluntad ho nga shooting incident ka hapon nga adlaw or nagigad nga gabi sa may bahin sang Sitio Lunoy, Barangay Batabat sa Banwa Iyasang Maayon. Kung sa diin ganiti patay gid ho ining isa ka persona nga ginkilala kay Johnson Fusina. Kag residente gani sa nga nasambitan nga barangay, kung sa diin may ari gid ni siya sang 11 ka mga igo sang ginapatihan nga iya sang 9mm nga armas luthang. 9mm pistol kag may na recover man sa lugar nga mga basiyo gani 11 man ka mga basiyo sang among armas luthang kag duha ka slag sang wala pa may baluan nga armas luthang. Ang riding in tandem nga suspect wala pa gani madakpan tubdoba sa karon. Naginibato pa sa amon nga mga kapulisan sa magkatapos ang Maayon Municipal Police Station kung ano gid bilang madalong nga motibo sa mga suspect sa pagpatay sini kay man grabe ang kaingit 11 gid sa dughan nga pagitanan ng igo sang amo nga armas luthang. Ang may-ari man diri kahapon no, vendor man diri ang ginisulan sang isa ka salakyan ang iya nga baligya nga utanon dira sa may Teodoro Arcenas Trade Center samtang nagapabaligya ini no sang amo nga utan. Tigin pa record na lang sa police station kay man way masakakilala sang driver kag naglakat no ang salakyan matapos nga isulan ang iya nga mga baligya. Amo lang ina so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya. Balik sa imo Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. I-check naman ang Bombo Radio Kalibo. Welcome ka, good morning, Kalibo. Welcome ka, good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni. Ang mga nagapauna man namon din, no, nga mga balita, diri samon sa may banwasang Kalibo, no, kagabilog nga probinsya sang Aklan. Di kapon no damo na kibot namon din nga mga klanon ako sa diin subong kwan lang Domingo no daw nagtinambuok na gid ang kaso sang COVID-19 namon diri sa probinsya sang Aklan kay kan sa nangligad to may ara nga duha may apat may pito no kag sa nangligad adlaw sang Huwebes 15 kag kagapon daw nagdubla gid no kay Sunday sa ginpagawa nga data sang Provincial Health Office sa Munya Clan Peso nag-abot sa 75 no ang ilang sample tested kag out of 75 39 dira ang nagpositibo diri sa amon sa probinsya sa Aklan. So 36 ang nagnegatibo, 39 ang nagpositibo. So ang inanga 39 halin na sa bali ang 17 halin sa banwasang Malay, 14 ang halin sa banwasang Kalibo, isa sa New Washington kag sa Altabas, duha sa banwasang Banga kag apat sa banwasang Batan. So tanan-tanan 39 ang nagdugang sa kaso sang COVID-19 diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Kag bangod sina may mga ginpagawa nga advisory no ang amon nga gobernador sa kay Governor Joven Miraflores na kung pwede no limitahan ang pagwa sang mga nagapangidaron 12 years old and below para at least mapakuan bala temprano pa lang makatagam-tagam na kag mapanubo na ang sarang makangkon sang close contact sa posible nga tawo nga magapositibo sa COVID-19. Kag sa dugang namon diri nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Aklan may amon to nga kanbla nga pakig-angot sa amon nga taga-Aklan Police Provincial Office ako sa diin sa statement ni Sir Aguirre no sa kay Police Major Will Aguirre nga ginapadumdum nga nagabot sa 35 ang ilang ginkandak nga police operation no kontra sa illegal gambling bla lakip na dira ang tupada sa nagtataliwan nga 2021 27 ka mga ka mga personalidad ang ilang impasakaan sa kaso nga kriminal partikular ang paglabag sa Presidential Decree 1602 kag padumdum niya no sa mga still sa gyapon naga-engage sa muni nga mga illegal nga bulaton
iuntat na subong nga year 2022 para at least maluwas makakuan sila, di sila matulad sa 27 ka mga personalidad nga tuto sa kulungan, ang iba nakapiyansa, ang iban wala. Kaya sila nga pagtanaw sa nangligad to nga pandemya gid, no, kasagsagan daw damo ang mga na-involve sa mga tupada kay siyempre wala ubrang iban, kuan na lang away na lang kamano. Kag sa dugang namon diri nga mga balita may reaction man ang kuan namon, no, grupo sang mga negosyante diri samon sa probinsya sa Aklan nga daw ginaka-copy-paste lang kuno ang ginpapanaog nga executive order, no, ang EO ni gobernador kay ang buhinan nila ang oras sang curfew kay wala man kuno halos tawo sa gabi, ang tawo sa adlaw dapat kuno hindi daw i-copy-paste lang, dapat isudyuhan kag pamatian man ang limog sang mga sarang mapiktuhan in kaso por kaso nga mag-stricto man kami diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Amo lang ni so far anay man po namon diri nga mga balita sa banwa sang Kalibo kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming nga salamat, Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. Sa mga balita naman sa amon diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa matandaan nyo, tinafile na ni ang panumbungon nga murder batog sa napulo sini ka mga sospetsado sa Claire Jargos murder case. According sa mga kapulisan, sa napulo ka mga suspect na 8 diri ang identified, ang 2 isa ka babae kag isa ka lalaki nagapabilin sini nga unidentified. Sa 8 sini ka mga identified nga mga suspects, 7 karon diri sa ila na hingadlan na divulge sang ila sini nga mga identity in public kag ti madamo sa mga nakibot diri sa amon matapos nga ti na implicate ya diri ang pamilya sang anay alkalde sa may banwa sang San Dionisio, Iloilo sa sining Claire Jargos murder case. Amo ni sila sanday former San Dionisio, Iloilo Mayor Peter Paul Lopez, asawa sining si Sally Lopez nga nagapapili man subong bilang vice alkalde. Kag duha nila sa kabataan nga sanday Carlos Paul Bermejo Lopez alias Poy Poy kag Felix Paul Lopez. Na-implicate man diri sa krimen ang timbang ni Claire Jargos nga si Rodelin Sumbong, amo man ining sanday Rafi Soryoso kag Gardo Ibrahimo ni mga pangalan nga nagatuhaw kay ti ginapahayag ang mga witness diri nga na-secure sang aton sini nga mga otoridad. Nakita nila ini nga mga individual nga arang ila sini nga mga presensya sa duwa sini ka mga crime scenes. Una dito sa balay sang sining ni Claire Jargos sa may Pavia, Iloilo kag ang ibandre nakita man dito sa may barangay Inangayan, Santa Barbara sa diin dito na Sapuan ang salakyan ni Claire Jargos kag iya sini nga lawas nga or iya sini nga bangkay sa sulod iya sang nasambitan sini nga salakyan. Kag sa pagpangusisa namon diri sa Bombo Radio na hibaloan pagidri nga ti ining si Rafi Soryoso gali ang involvement ni sa pagpangluthang sang isa ka manguma patay gito sa November 2020 sa may Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Kag ining Carlos Paul Lopez nga isa man gani sa mga ginatudlo nga may kantanan sa sining ginhimo nga pagpangluthang sang iya sining tinawo nga si Rafi Soryoso. Samtang ang pamilya Lopez rin labot man sang Bombo Radio kag suno sa ila nagadepensa man ni sila nga waya sila sang hantanan sini sa krimen nga gina-implicate sa ila kag magakuha man sila sang abogado nga magabulig sa ila para iya nga pag magadepensa man sa ila sini nga mga kaugalingon. Kag sa iban pa damon diri nga mga balita, by the way, ang Commission on Elections diri sa Region 6 kag ang aton sining mga otoridad, ang PNP, ang Philippine Army kag iban pa sining mga concerned agencies magapatigayon niya subong sang command conference para ni sa pagsugod na sang election period buwas nga adlaw Enero 9 may kantanan sa May 2022 national and local elections. Kag brobantayan ta Bombo Radio Western Visayas kay posibleng mapagwa na ang mga listahan diri sa mga election watch list areas or areas of concern diri sa aton sining rehiyon may kantanan sa May 2022 nga election.
May mga EOs man nga issue ang amon diri nga mga local at chief executives. Si Iloilo City Mayor Jared Reñas kaga Iloilo Governor Arthur Defensora Jr. nga nagapatuman man sang mas istrikto bagid nga mga protokol para nga ma-address ang ining kahangawa sa pag-sinaka sa mga kaso sang COVID-19 bangod sa Omicron variant sa probinsya sang Iloilo. Ipatuman sini ang liquor ban while diri sa may syudad sang Iloilo balik man amon sa diri nga curfew sumugod buwas las 10 sa gabi tubtob las 4 sa kagahon diri ang curfew sa bahinya sang syudad sang Iloilo. Hindi ko na siguro pagibalik dra sa inyo alang-alang gid oras ko mga saton sini nga mga sister stations. Madamo gid nga salamat. Sige, salamat kid Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Matayan nyo mga nagapauna nga mga balita sa Bugos nga Region 6. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na nakaligas takdang alas 5 sa agas. Standby na kamo sa mga balita ng tipon sang Bombo Radio Bacolod. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines Standard Time, 1 minuto ang nabilin antes magabot ang takna ng alas 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Daw sang Sabado, Enero 8, tuig 2022. Kagkaroon sa ato nga mga pangulong dinalan sa mga nagapanguna nga balita lokal. Inbound travelers sa Bacolod nga nagikan sa Alert Level 3 Pasaka. Iga-require na nga mag-presentar sang negative RT-PCR test sugod buwas. 55 ka mga pasero nga nagabot sa Bacolod
Silay Airport, gin-quarantine matapos nag-reactive sa antigen test. Tatlo ka mga kalanaan kag duha ka residential buildings sa Banwa sang Hinigaran na sunog kagabi. Malapit 400,000 pesos ang ginbilin nga halit. 31 anyos nga call center agent nga nagasakay sa motorsiklo. Patay matapos makabugo sa isa man ka motorsiklo sa Barangay Singkang Airport kagabi. Patrolman Jeric Panganiban nga gireklamo sa Bacolod Police Station 7 nagpositibo sa paraffin test. Sa mga nagapanguna nga balita, National Department of Justice nagatag nga wala sa nadiskusyonan angot sa pagdeklarar sang martial law sa Pilipinas bangod sa nagasaka nga kaso sang COVID. Communist Party of the Philippines nagbueltada kay Duterte angot sa iya hingyo nga magbulig ang mga rebelde nga mga nurse. Masa malipot nga quarantine periods ang fully vaccinated health workers aprobado na sang National IATF. Sa mga nagapanguna nga balita international, US President Joe Biden maga-deliver sang State of the Union address sa Marso 1. Unemployment report sang US iya ginpresentar kaina. Presidente sang Kazakhstan nagpagawa sang shoot to kill order sa mga nagaprotesta. Balita sa negosyo, validity sang manug-expire nga driver's license ginpalawig sang Land Transportation Office. Balita sa Inampang, una nga General Assembly sang Philippine Olympic Committee subong nga tuig gin-postpone. Balita sa entertainment, Miss Universe 2015 P Awards back, may panawagan sa publiko matapos matapikan sang coronavirus sa UK. Balitang espesyal, Chinese nga babayi nag-hire sang team nga may 520 ka mga drone para sa birthday sang iya hinuptanan nga ido. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos nang nakaligad sa taknang Saga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo, din man kamo nga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radyo kag sumungman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Ginkompirmar ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas nga nagpagwa ang alkalde sa siyudad sang Bacolod sa Executive Order No. 1 kung mag-require naman ang city government sang negative RT-PCR test result sa mga inbound passengers nga gikan sa mga lugar nga ginpaidalom sa Alert Level 3 kung mas mataas pa. Nakasaad sa Executive Order No. 1 Series of 2022 ni Mayor Evelio Binglio Nardia nga umpisa Enero 9, Domingo nga adlaw kun buwas. Ang mga pasahero nga nagikan sa Alert Level 3 pasaka ang required nga magpasa sang negative RT-PCR test result. ESPAS, vaccination card, online backtrack registration, kag valid personal ID atis pahanugutan nga makasulod sa syudad sang Bacolod. Samtang ang mga empleyado naman sang gobyerno ang dapat man nga magpresentar sang ID o valid ID nga issued sang respective government agencies. Ang mga fully vaccinated nga opisyal kag empleyado sang gobyerno ang makapresentar man sang vaccination card. Apang ang mga government officials kag employees ang partially vaccinated kag mga wala na bakunahan ang required nga magpasa sang negative RT-PCR test result nga valid sa sulod sang 72 oras kag magpresentar sang original certified nga true copy sang ilang travel order. Authority nga gin-issue sang head sang agency o authorized superior. Nagpanawagan man si Rojas sa mga pumuli nga magpadayon sa pagsunod sa minimum health standards bago nagamat-amat na sa kaso sa COVID-19 nga kumplituhon ang mga requirements sagod nga smooth ang ilang nga pagbiyahe. Gipagman ni Rojas nga kadungan sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Metro Manila kag ipadalom sa Alert Level 3 nagpagwa ang alkalde sa executive order agod nga maprotektahan man ang border sa syudad sang Bacolod. Also for all travelers coming from areas na may alert level 3 or higher is dapat kita from negative RT-PCR na swab result. Backtrack registration. For fully vaccinated, ang vaccination card, ang ID, i-attach ka na sa SPAS, then mahulap sila sa approval na naman nila sa SPAS. Si Bacolod City Councilor Cindy Rojas ang chairman sa committee sang Action Team on Non-OFW Returning Residents. Hindi magnubo sa 55 ka mga pasahero nga nag-abot sa Bacolod Silay Airport ang ginala sa quarantine facility sa siyudad San Silay matapos nga nag-reactive ang resulta sang rapid antigen test. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz,
Ginpaig sini nga sang Huwebes, mera sang 29 ka mga pasahero nagikan sa 6 ka mga flights kag nagkalain-lain nga airlines ang nagpositibo sa rapid antigen test kag gindala sa quarantine facility agud mag-observe sang 14 days quarantine. Suno kay Diaz, nag-request man si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimba nga sang confirmatory nga RT-PCR test sa tanan nga mga nag-reactive sa rapid antigen test agud nga masiguro ang 100% nga definite ang resulta. Ang sang test sa piyak sang 94% accuracy sang rapid test. Ginpayag man sa provincial administrator nga ang fully vaccinated ang i-isolate sang napulo kadlaw samtang ang hindi fully vaccinated ang magadangan sa 14 days. Ang rapid antigen testing ang tubtob lang sa January 8, 2022 kag sumugod sa January 9, 2022 ukon buwas nga adlaw maga-request na ang provincial government sang Negros Occidental sang negatibong RT-PCR test. Result gikan sa point of origin sa mga pasahero antes magsakay sa eroplano kag barko. Although subong si Dr. Ernel Tumimbang is also requesting Gov to allow a confirmatory nga RT-PCR test for those nga nag-reactive just to make sure na 100% kita ng definite. Nabate na paayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Ginpayag sang punong barangay sang Barangay Estefania. Nguna siya sang pilian kundi patuman ang mando sang presidente nga hambalan ng mga unvaccinated nga hindi magwa sa ilabalay. Naibaluhan nga nagmando si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pagpagwaon ang mga wala na bakunahan kag bahimo nga arestuhon ng mga inisang punong barangay sa Tion nga magwa. Suno kay punong barangay Jerry Tingson, magapatuman inisang maximum tolerance kag magapadayon sa vaccination rollout sa Tion sang Sabado kag magapadayon maninisang rekorida agod nga maglapta ang impormasyon. Sunod diri ang barangay magapatuman sang mando sang presidente apang may recourse man ang barangay bangod may ginapadayon diri nga vaccination rollout. Suno kay Tingson, inganyon sini ang mga pumuloy ang magpabakuna na agod hindi ang mga ini mabutang sa alang-alang kasubong magpatigay ni isang checkpoint agod nga matubod ang mga wala na bakunahan. Gipagman sini nga himuon ng tanan nga mahimo agod nga matuman ang mando sang presidente. Suno pa diri, ipatuman man sini ang maximum tolerance bangod madamo sa pilosopo subong nga panahon. Gipagman sini nga ma-adjust ni in case to case basis apay ipatuman gid sini ang mando sang presidente. No barangay, for me, I have no choice but to implement the order of the president. But of course, consider naman ang kondisyon sa aton nga barangay. Kung pa man ko tumuko anong himuon ko, so first guro matagkuha na ultimatum. Pagpabalon sang every Saturday may vaccination ko sa barangay, siguro ikaw marikorida na guro ya para ma-disseminate ang information. Ang kabayan sa pagpahayag ni punong barangay Jerry Tingson sang Barangay Estefania, siyudad sang Bacolod. Ginpayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo nga nasabat na sini ang sulat nga ginpadala sang empleyado sang city government nga nagaka-question sa gitpagawa sini nga memorandum nga nagamando sa dapat magpabakuna ang tanan nga mga empleyado bangod ang wala na bakunahan ang hindi makasulod sa ila trabaho. Suno kay Yulo, ginsabat niya ang sulat sa empleyado nga ang ginbasihan sang ginpagawa sini nga memorandum ang pagsulundan man sang National Interagency Task Force o NIATF. Ginatagman sini nga ang wala nagpabakuna ang dapat magpresentar sang ilang negatibong RT-PCR test result apang ang ilang gasto antes magbalik sa trabaho. Nagpanindugan man ini nga dapat nga ipatuman gid ang ginamando sang NIATF nga nagaengganyo sang tanan nga magpabakuna. Sunod diri sa kapin na 800 ka mga empleyado sang City Mall sang Bago, kapin 70% na ang nabakunahan. Target naman sang syudad ang mabakunahan ng tanan nga mga empleyado sa katapusan sang bulan sang Enero tuig 2022. May nagsulat sa ako ni sa empleyado, kinsabat ko naman siya. At walang galing ko nagsabat siya, no? Naginangat ang ato nang ginbasihan sang memorandum naton halin man sa National IATF, no? Nag-encourage man sa aton nga mga pumuluyo nga dapat mapa-vaccine sila. Nabatian si Bago City Mayor Nicolas Yulo. Samtang ginpahayag man sang alkalde sang syudad sang Bago nga ginaugyunan sini ang pahayag sang presidente. Hindi dapat magwa ang mga wala na bakunahan nga mga individual agud hindi ma-infect sang COVID-19. Sino kay Mayor Nicolas Yulo? Idea lang hindi pagwa ilabi na kung wala na bakunahan bangod sigurado nga malatnan sang balatayan ilabi na nga mayara naman sang bago nga Omicron variant. Ginpahayag man sini nga hindi dapat magwa ang mga unvaccinated agud man nga maprotektahan ang hangin kasubong man sang kaugalingon. Ideal ginayang ideal na sitwasyon tani
Kung wala ka na vaccine, hindi ka na mag-rally lagaw, hindi ka na sagi kwa. Kasi sigurado kini with the Omicron variant, sigurado kit malaktan ka. Okay lang na kung ikaw lang matiner si mo, pero hindi pwede. Sa liwat, nabatian si Baguio City Mayor Nicolas Yulo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na ang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Sa iban pa nga balita lokal, 3 ka mga establishmento komersyal kag 2 ka mga residential buildings ang nasunog sa Lopez Haina Street, Banwasang, Hinigaran, sinigid lamang kagabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Senior Fire Officer 4 Paulo Antonio Garin Jr., Fire Marshal sa Hinigaran Fire Station, ang ima ang yara lamang sa isa ka building apang nakapartisyon lamang ini kag ginapanagyahan Nanday Corazon Nombres kag Neneng Nombres. Surkay Garin sa iniilay di siya nga impormasyon, short circuit ang gitulaan sang kalayo kag ini ang nagikan sa isa ka baladigaan sang fried chicken. Wala naman zamay na sa marano ko napilasan sa insidente. Wala man naglapta sa iban pang mga establishmento ang sunog bangod mayera sang firewall. Gilayon naman nga nagresponde kag naburi nga mga fire trucks sang Pontevedra, Binalbagan kag Isabela. Surkay Garin ang balor sang halit ang ginabanta nga nagadangat sa 375,000 pesos. Under investigation sa mga fireman. Pero ang inboxo mo, tatlo ka merkantil na baligyan lang, mga merkantil na baligyan sa karinderya, baligyan na titigil, baligyan na mga kalamaan, 2 ka residential building. Ang kabayan sa pagpahayag ni Senior Fire Officer 4 Paulo Antonio Garin Jr., ang Fire Marshal sa Hinigaran Fire Station. Nagnubo ng kabilugan ng fire incident sa Western Visayas ng 2021. Kung ikumparar sa 2020, apang nagsaka naman sang 8% ang structural fire incidents o kung mga panimalay nga nasunog sa tinalikdan nga tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Regional Fire Marshal Fire Senior Superintendent Jerry Candido, sang tuig 2020, 1,372 ka mga fire incidents ang naglutad samtang sang 2021, nakarecord lamang sang 1,320. Mas mataas naman ang fire incidents sa structural sang 2021 matapos nakarecord sang 858 ka mga insidente samtang 790 naman sang 2020. Sa tinalikdan nga tuig, 2 ka mga bumbero ang napilasan, 54 ka mga sibilyan kag 16 ang nadulaan sang kabuhi. Suno kay Candido, kalabanan sa mga ginatunaan sa sunog amo ang electrical wirings, unattended cooking, mga baga nga nalipatan kag wala mapatay, mga kandila nga wala nabantayan, mga sigarilyo kag mga kabataan nga nagagamit sang lighter nga nagatugas sang kalayo. Naintindihan sining nga mahal ang regular nga pagpabaylo sang kuryente. Gani nagpanugyan ang Fire Marshal nga kung hindi ini mahimo, siguraduhon nga ma-checkar ang licensed electrician ang ginagamit nga main switch o kanang ginagamit nga main switch. Nagpanumduman ini nga mangin fire conscious agon malikawan ng mga insidente sang sunog. For 2021, we have recorded 1,320 fire incidents. Nagnubo kita as compared last 2020 nga 1,372. But to say nga unang taon na to ng structural fire sa nakahundog ng mga building, balay, anything nga may structure, nagtaas kita. Nabatian si BFP Region 6 Director Fire Senior Superintendent Jerry Candido. 13 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga sa dugang pangabalita lokal. Nagpasalig ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o bitaw nga nagapaday ng ilapagpatuman sa mga ordinansa sa trapiko kag nagpasalig nga panubuon ang mga traffic incidents nga ma-record sin nga tuig. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Ruel Culanag, nagsaka mga insidente nga na-record sang 2021 kun ipaanggid sang 2020. Surusaya, sang 2020, 134 ka mga traffic incidents ang na-record samtang ang sang tinalikdan nga tuig. Yara ini sa 40 ukon sa 244. 28 naman ka mga fatalities ang na-record sang 2020 samtang 24 sadtong 2021. Humalin sa 74 ka mga kasos ang reckless imprudence resulting to physical injury sang 2020. Nagdangat naman ini sa 117 sang nagdigad nga tuig. Nagikan sa 72 ka mga kasos ang reckless imprudence resulting to damage to property sang 2020. Sang 2021 nagdangat ini sa 103. So kay Kulanag inibangod sang 2020 masugot nga ginapatuman ng mga restrictions
restrictions. Kagulat nagagwa ang mga pumuli sa ilang mga pulian samtang sa tinalikdan niya tuig 2021 medyo nag-amat-amat na halog. Nagpasalig na manining himo nila ang ilang masarangan agud mapanubo-nubo ang mga ma-record nga insidente sini nga tuig kagin pahayag nga ang bitaw ang nagaserbisyo sang husto. January 1 to December 31, 2020 is 134 incidents. So sa January 1 to December 31, 2021, nag-increase from 134 to 244. Si Bitaw Head Police Major Ruel Kulanag. Patay ang 31 anyos nga call center agent matapos nga nabungguan. Sa iya ginamaneho ang motorsiklo ang nakaparking nga scooter motorcycle sa Lacson Extension, barangay Singkang Airport Ciudad sa Bacolod kagabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Roldan Villa, ang traffic investigator sa Bacolod Police Station 8, nagikan sa Talisay City bangon nagtambong sa kasal si Rodney Fernandez. 31 anyos, isa ka call center agent kag residente sa barangay Handumanan. Apang kun kaisa nagapauli man sa iya puluyan sang iya live-in partner sa Golden River, barangay Takuling. Sino kay Villa, samtang nagamotorsiklo ini kagabi, si iya nasagain ang nakaparking nga scooter motorcycle sa higad sa higad sang dalan. Bangon sa makusog nga impact, nagtabog ang helmet ni Fernandez na tamaan ang iyang ulo kag nadulan gid sang kabuhi ang biktima. Sa korona, nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan sa tulid nga natabo. Bangon may impormasyon nga may nakadungan pa inis nga isa ka motorsiklo antes ang insidente. Ni nga to nga biktima, nagadalaga ni siya from north to south. While travel siya, nabungguan niya niyang nagpa-parking sa ikatikat sa bunggo niya. Naguro nagtapos motor niya. Pag nahukas ang helmet niya, while nga nagtabog siya, nagtaog siya sa dalan. Nabatian si Police Staff Sergeant Roldan Villa, ang traffic investigator sa Bacolod Police Station 8. 16 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Sa iban pang balita, ginkompirmar sang station commander sa Bacolod Police sa Station 7 nga nagpositibo sa paraffin test ang pulis nga ginreklamo nga nagpalupok sang armas luthang sang tinalikdan ng Enero 4, 2022 sa Barangay Alihisa. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Elmer Boninia, nagpositibo sa paraffin test si Patrolman Jeric Panganiban nga na-assign sa Bacolod Police Station 9 na kasunod sang reklamo nga ginpalupok sini ang iya issued firearms. Sa sulod kay Bonilia, nagapadayon sa pag-duty si Panganiban apang napasa na nila ang report sa Internal Affairs Service Office ang Police Regional Office 6 kag ginahulat na lang nila ang desisyon nangot sa kaso ni Panganiban na nibloan nga nagareglohan na inang magtimbang nga kampo bangod wala na nagpasakas ang kaso ang pamilya Huxon bato kay Panganiban. Madumduman nga nagatulod sa motorsiklo sang iyang abyan na ang pulis sa naglabayang salakyan nga ginamaneho ni Archie Rex Huxon kag ginalgar nga siya ang ginsinggitan. Ginagas si Panganiban ang salakyan kag ginpalupok sini ang iya armas lutang bilang warning shot agud nga magpapundo. Bangod sini nagpa-blatter sa Bacolod Police Station 7 si Huxon batok sa pulis nga assign sa Bacolod Police Station 9 apang nagpangayo na sang pasaylo si Panganiban sa pamilya Huxon. Sulod kay Bonilia, ang insidente ang tugalang sang hindi paghang panay. Positive siya, nasaglit na naman ng ang investigation report sa area. Back to duty na sa CG9. So, malayan na kung decision sa findings ng area kung pinansi sa video. Si Police Captain Elmer Bonilia, ang Station Commander sa Bacolod Police sa Station 7. Para sa katapusan nga balita lokal, patay ang anay barangay Kagawad matapos gintiro sa Purok 2, barangay Kulipapabanwa sa Hinubaan, Negros Occidental sang Huwebes ng gabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Jaime Diquilio, Deputy Chief sang Hinubaan Municipal Police Station, ang biktima ang kilala kay Ulysses Mahinay, 48 anyos kag nagapuyo sa nasambit nga lugar. Nagapungko ang biktima sa motorsiklo sa guwas ng kung sa bangod bago lang ini nakatapos sa pagbutang sang ice bucket sang inugbaligya niya nga isda. Santo sa investigasyon, ginpalapitan sang isa ka tawo kag gintiro kung sa rin na igo ini sa ibabaw sang dalunggan. Samtang santo sa panaysayon sang anak sang live-in partner. Ang biktima nga samtang yara ini sa sulod sang ilabalaya, nakabati siya sang lupok kani nagwa ini kag nakita na lang sini ang biktima nga nagahigda. Malapit sa iya motorsiklo nga dugo na. Gindala pang biktima sa malapit nga ospital sa Banwa sang Hinubaan, apang gindeklarar nga dead on arrival. Sunod sa Deputy Chief, ginpaig man sa mga tawo sa lugar nga nakabati ang mga ini sa motorsiklo nga badasig nga nagbiya sa lugar apang wala sa nakakita bangod generator sets sa gihapon ang ginagamit sa lugar bangod wala gihapon nakabalik ang kuryente sa lugar. Humaling sang nagwaswas ang bagyong Odette sa tinalikdan nga tuig. Ginalantaw sang kapulisan sang Hinubaan nga personal kag daan nga hiligot anon ang motibo sa pagpatay sa biktima bangod nakita sa record sa barangay nga may land conflict ini kag ang iya man nga utod kag tag-iya o kun ang kag tiya apang ginhimuan ini sa nga tikang sang korte agod nga mahusayan. So, ito
kagina sa sa investigasyon naton nga ginpalapitan ini siya sang suspitsado pagin tiro samtang ni siya nag-oyoy siya nga motorcycle nga naigo ni siya sa natuo nga bakin sa babaw lang sa tunggan niya malapit sa tunggan niya sa ulo niya isa kaigo sang kalibre 45. Nabatian si Police Lieutenant Jaime De Quillo, ang Deputy Chief ng Hinubaan Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sa Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international, kagdugang pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 21 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita sa nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Justice Secretary Minardo Guevara nga wala sang diskusyon sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte tuhoy sa pagpatuman sang martial law sa tunga sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pungsod. So kay Guevara, wala sa pamaagi nga makadeklarar sang martial law nga wala nagabayular sa konstitusyon. Nagapati ni nga hindi posible nga magluntad sa ina nga senaryo bangod wala ini ginapahanugutan sang konstitusyon. Sunod ri ini ang matabo lamang kung ini pagsundo ng konstitusyon kag kung mag-impose ang pinuno sang revolutionary government. Sabay naman sa nga sarang masumon ni Duterte ang iyang martial law powers agud ma-address ang national emergency suno kay Guevara hindi ini posible. Sunod ri matag nga santo sa konstitusyon iniya nagapakita lamang sang actual rebellion o kon invasion. Nagapati ang Communist Party of the Philippines o CPP nga ang request ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga nurses nga miyembro sa New People's Army agud magbulig sa pag-address ng pandemic ang pure hypocrisy. Sunod kay CPP spokesman Marco Valbuena, hipokrito ang offer ni Duterte sa mga NPA nurses bangod sa pagkamatuod. Ginmaduanan ni Duterte ang Armed Forces of the Philippines nga magyera batok sa mga NPA kag sibilyan nga pigado. Gindugang man siningan na pierde pa sa mga NPA si Duterte kag ang mga militar sa pagasi sa mga pumuloy sa tunga sang pandemic pagi sa pagtukod sa village health committees, pagpatigayon sa information campaigns, pagtudlo sa mga kabataan, pagbulig sa pagpananom kag pagkayo sa mga puluyan kag uma sa mga napiktuan sa kalamidad. Sunod kay Valbuena, ang state security forces ang wala nagauntat sa pagterrorize sa mga sibilyan, pagkontrolar sa ilang agiho, pagpugong sa mga ini sa pagpadulong sa mga uma, pagpangbomba, pagubas ang ilang mga organisasyon kag pagpilit sa mga ini nga mag-surrender. Sa Talk to the People sa Presidente sang Huwebes, ginhingyo sining ang mga NPA nga nurses nga magbulig sa health workforce sa nga pungsod sa tunga sang ginapangatubang nga crisis.
Aprobado na sa Interagency Task Force ang mas malipot nga isolation kag quarantine period sa mga fully vaccinated health workers nga infected ukon na exposed sa COVID-19. Ini ang ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles matapos ang payag sa pinaka mga ospital nga kulang sila sa personnel matapos ang hinalila nga pagsaka sang kaso sang coronavirus. Santo sa IATF Resolution number 156, 5 kaadlaw na lamang ang quarantino kon isolation sa mga fully vaccinated nga mga healthcare workers. Nakabutang man sa resolusyon nga sarang magpatuman ng Hospital Infection Prevention and Control Committee sang shortened isolation protocols para sa mga fully vaccinated healthcare workers. Apang kinahanglan pa nga i-assess diri ang mga risgo kag mga benepisyo. Una na ang gipayag ni Health Undersecretary Rosario Vergeri nga mga fully vaccinated health workers o kon healthcare workers nga natapikan sa COVID-19 nga asymptomatic kag mayara sang mild nga sintomas o kon moderate case ang dapat nga mag-isolate bisan 5 lang ka adlaw. Ang fully vaccinated general population naman nga infected sang virus ang dapat nga magpailalim sa 10-day isolation period para sa mga symptomatic kag moderate case. Para sa katapusan nga balita nasyonal, hindi magdubos sa 50 million doses ang Pfizer COVID-19 vaccine. Naging bakal sa gobyerno ang mag-aabot sa katapusan sa Enero kag natalan ang pagagamiton sa mga nagaedad 5 katuig tubtub 11 anyos. Sunod kay Dr. Ted Herbosa, maayo nga balita nga nakabakal sila sang 50 million doses ang nasambit nga bakuna para sa mga kabataan. Sunod riya, ginalauman nga sa tunga-tunga sang Enero ang 11 nga delivery sang Pfizer kag sa katapusan sang bulan na makasugod na sang pagbabakuna sa mga nagaedad 5 katuig tubtub 11 anyos. Una na nga ginpahayag ni Health Undersecretary Merna Kabutahe nga ginalauman sang gobyerno nga mabakunahan ang mga minor de edad sa una nga semana sa Pebrero. Sa tinalikdan nga Disyembre tuig 2021, ginaprobahan na sang Food and Drug Administration ang Emergency Use Authorization para sa Pfizer vaccine sa nasambit nga age group. Ginaengganyo naman Herbosa ang publiko nga magpabakuna batok sa virus agud malikawan ang paglaptas ng infections. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos nang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita international. Kadto kita sa Estados Unidos, maga-deliver sa iya Station of the Union address si US President Joe Biden sa Kongreso sa Marso 1. Mas malawig sang pinakasimana sa masaming petsa ginapatuman sang speaker. Suno kay White House spokesperson Karen Jean-Pierre, ginbaton ni Biden ang imbitasyon nga i-address ang Kongreso sa nasambit nga petsa. Ini ang 11 kay gyunan sa maragta sa Estados Unidos nga ang State of the Union address ko na ang tuigan nga mensahe sa presidente ang patigayunan sa Marso para sa nagliligid nga mga siglo. Masami nga ginanunsya sa mga presidente ang ina-annual address sa Kongreso kada Enero ukon Pebrero. Ang Marso 1 ang nagmarka sang pagsugod sang congressional election season bangod magapatigan sang Texas sang primary election kung sa din ang mga Democrats kag ang Republicans ang magapili sang ila kandidato para sa Nobyembre 8 nga eleksyon. Samtang determinado naman si Biden nga i-address ang ginatawag nga mga economist nga supply problem kung sa din wala sang bastante nga job seekers o kung goods o kung may munan ang mga kinahanglanon sang pungsod. Sa unang tuig ni Biden, nakita nang makusog ang pagtubo sa ekonomiya kag yara lamang sa 3.9% ang unemployment rate. Sa payag sa US President kagabi toy sa December 2021 jobs report, ginpayag sini nga ang ininga size ang recovery ang ginpromisa kag ginalauman para sa mga Amerikano. Sunod ri, ang iya focus sa mga ipabili ng recovery nga makusog kag mabakod apisar sa pagpamugong sa mga Republicans. Suzeya, nakahibalo ini nga apisar nga naka-recover na mga trabaho kag income sang kada pamilya, nagakabatyagan gihapon sa mga ini mga presyo kag mga galastuhon. Ginanunsya ni Biden ang pinaka mga inisyatibo agud nga manklag ang supply chains agud makadak sa madasig nga mga container ships kag mga dalagko nga mga trucks. Ang inatikang ginalakipan sa pag-update sa mga ports kung saan nagikan ang kwarta sa $1 trillion infrastructure law. Subong man ang mga tikang agud nga padamang nga numero sa commercial truckers kaniga plano mga madugangan ang domestic production sa computer chips. Ginpagman ni Biden ang iya nga proposed investment sa child care, pamilya kag health care. Ang napabilin sa Senado ang mag-relieve sa problema sa supply pagi sa pagbulig sa mga ginikanan nga makatrabaho. Today's national unemployment rate fell below 4%, 3.9%, the sharpest one-year drop in unemployment in United States history. The first time the unemployment rate has been under 4% in the first year of a presidential term in 50 years. 3.9%
unemployment rate. Years faster than experts said we'd be able to do it. And we have added 6.4 million new jobs since January of last year. Si US President Joe Biden. Sa pungsod Kazakhstan, nagmando ang presidente ng Kazakhstan sa mga security forces nga i-shoot to kill without warning ang mga protesters nga nagapanggamo sa pungsod. Sa isang televised address ng Biyernes, ginpandaman ni Kassym-Jomart Tokayev ang mga nagaprotesta nga ang gobyerno ang magapatigayan sa counter-terrorist operation. Sa malapit sa isa ka semana nga protesta, dinusena na ang nadulaan sa kabuhi lakip na ang mga sibilyan kag kapulisan. Ang nasambit nga krisis o krisis ang nagmarka sa pinakamalala nga ginamo nga nagluntad sa Kazakhstan. Humalin sang naagom sini ang kahilwayan 3 ka dekada na ang nakaligad. Sunod sa Interior Ministry, 26 ka mga armado o nga kriminal ang na-liquidate kag masobra 3,000 diri ang napreso sa tinalikdan nga semana samtang 18 naman ka mga pulisa kag National Guard Service members ang nadulaan sa kabuhi. Babatian naman ang mga linupok sa Central Square sa siyudad sang Almaty kung sila nag-inaway ang tropa sang gobyerno kag mga protesters. Kag sa katapusan na nga balita international sa India naman, ginapangita pa sa karon sa mga otoridad sa India ang kapinapulo ka mga pasahero nga positibo sa coronavirus disease kag nagpalagyo nagikan sa airport sa Amritsar City. Ang among mga pasahero ang positibo sa COVID-19 kay datanan na kun tani quarantine pang sila ang nagpalagyo. Suro kay Senior District Officer Ruhi Dog, 125 ka mga pasahero nagsakay sa international chartered flight nagikan sa Italia ang positibo sa COVID-19 pagabot sa pungsod. Sunod naman kay Amritsar Airport Director V.K. Seth, 160 ka mga pasahero nagpedalam sa testing kung sa 19 exempted bangod sila ang mga minor de edad. Nakapalagyo na pulo ka mga biyahero sang sila ang nagpain sa grupo samtang sila ang gigapaydalam kontani sa quarantine. Sunod diri, pagadalon sila kontani sa ospital pang sila ang nagpalauli. Sa karon padayon pa ginatrack ang mga nagpalagyo nga mga pasahero sa kapulisan kag magahimo ang mga ini sang nagakaigo nga mga tikang. Para sa aton nga balita sa negosyo, gin-extend sang Land Transportation Office sang 2 ka bulan ang validity sa student permit, driver's license, conductor's license, subong man medical certificate nga mag-expire sa bulan sang Enero, Pebrero kag Marso. Ang extension sa validity sa mga lisensya ang ginhimo bilang kabahin sa mga tikang agud mabuhin-buhinan. Ang kabugaton sang ang kabugatan sang publiko sa nagasakang ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Sa isang advisory nga ginpost ang LTO sa ila Facebook page. Gipayag sini nga nagpatigayon sila sang emergency maintenance sang ang Land Transportation Management System o kun LTMS sa Enero 6 sa tuig 2022 agud ma-improve ang serbisyo sa mga nagagamit sang online portal. Ang LTMS ang isa ka platform kung saan sarang nga makaproseso sa mga transaksyon sa ahensya online. Kahapon, nagbalik na ang LTMS sa pagproseso sa mga INEA. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 51 pesos and 13 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 55 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 37 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 61 centavos. Kag ang isa ka euro may baylong 57 pesos and 75 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nga balor sa 58 pesos and 90 centavos, tubtob 59 pesos and 25 centavos. Ang premium na gabalor sa 59 pesos and 90 centavos, tubtob 60 pesos and 25 centavos. Ang diesel na gabalor sa 47 pesos and 40 centavos, tubtob 49 pesos and 26 centavos. Para sa aton nga sports news, gin-postpone sa Philippine Olympic Committee ang 11 nga General Assembly para sa sining nga tuig bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Sino kay POC President Abraham Bambol Tolentino. Ang assembly ang patigayunon sa January 26, pila ka adlaw matapos ang original nga petsa sini sa January 12. Ang hybrid GA ang schedule sa nga patigayunon nga sa Grand Master Hotel sa Tagaytay City. Sino kay Tolentino, hindi nila luya nga ibutang sa risgo ang mga miyembro kag mga opisyal nga posible nga matapikan sa virus. Kabahin sang agenda sa General Assembly sang ratification sa mga rekomendasyon sa POC Ethics Committee tuhoy kay Paul Volter E.J. Obiena. Subong man ang deklarasyon ni Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA Presidenta Philip Ella Hueco bilang persona non grata. Nalaki pa sa pagdiskusyonan ang mga updates kag finalization sa mga hilimuon sa Winter Olympics nga magasugod sa Pebrero 4 kag ang Vietnam Southeast Asian Games sa Mayo kag Gwangju 19th Asian Games sa Setyembre.
Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 33 minutos ang nakaligad sa takna sa aga. Kagkaroon sa naman nga showbiz news. Nagpositibo sa COVID-19 si Pia Wurtzbach samtang niya rin sa United Kingdom. Apis ang kompleto na isa bakuna kag booster shot. Sa Instagram post, ginpagibahin sa Miss Universe 2015 title holder ang iya nabatsagaan nga mga sintomas kag masakit. Sa beauty queen, natapikan ni sa COVID-19 sa UK apisang nga siyang fully vaccinated na kaya nakabato na sang booster shot. Kompleto ba nini sa flu kag pneumonia vaccines? Gindugang ba ni Pia kag nga healthy ka ang iya nga ginapangkaon kag aktibo ini. So diri siya ang nagsupress sa mga sintomas kangay sang hilana, ta sore throat, pananakit sang kalawasan, sipon, ubo kag dadula man ang iya panimaho kag panabor. So sa beauty queen, masobra isa kasimana siya nga nagmasakit. Apisar sinigin, pahayag ni Pia nga isa na lamang kadlaw kag matapos na niya ang iya isolation period. Kaupod naman sang beauty queen ang iya utod nga natapikan man sang virus. Negatibo naman na ang ulihi nga COVID-19 test sa ila. Nagpanugyan nini nga seryosohon ang virus kag gini namang inkampante. So sa iya apisa nga bakunado na ang isa ka persona matapikan nini gihapon sang virus sa pangang vaccine ang nagabudig gagod nga malampuwasan sang lawas ang balatian. Para sa aton nga Bombo Health News, ang wisdom tooth ang ikatatlong set sa molar sa pinakalikod sa baba. Masami ini nga nagatubo sa mga nag-edad 17 tubtob 25 anyos. Kung ining nagkakatabo, hindi maligar nga makabatsyag ang isa ka persona sa sakit sa ukon sa unto, kag ulo kag kun kaisa nagadugo pa ang gums. Gani mga kabombo, yari mga remedy sa gud mabuhinan ng sakit nga gintugas ng wisdom tooth. Isa sa pinaka-common nga remedy among pagmumog gamit ang asin kag tubig. Paagi diriya, nagkakapatay ang mga bakterya kag mas nagabakod ang gums. Makabulig man ang peppermint, agod mabuhinan ang sakit paagi sa pagsawsaw sang cotton balls. Diri kag i-apply sa gums. Sarang man nga makapakuha sang inflammation ang mga alcoholic drinks, aloe vera, tea tree oil, gintok-tok nga ahos kag luya kag aspirin. Makabulig man ang menthol kag turmeric. Kagkaron sa naman nga balitang espesyal. Madamo na sa karona nga panahon ang nagasagod sang ido kag iban pa nga ginakabig na nila nga mga anak kun sa din kinaselebrar man ang ina nga mga birthday. Kangay lamang sang Chinese nga babae nga nag-hire sang team nga may 520 drones sagod nga mahimo ang K9 birthday themed light show sa Kahawaan. Ang footage nga nakuha nagikan sa birthday sang ido sa Changja, Hunan Province ang nagapakita sang crowd sang well-wishers nga nagakanta sang happy birthday sang ido samtang ginatos ka mga drones sa nagapreparar para sa pag-take off. Ang mga drones ang ginunsya sa kawan sa Xiangjiang River kay nag-arrange sa kaugalingon sa shapes kalakip na ang kaangay sang ido kag sang birthday cake. Sa naglupad na ang drone, nagporma nini sang phrase nga happy birthday Dudu. Apang nakasulat sa Chinese characters. Apang suno sa local authorities, wala sila nakahibalo sang nasambit kay event kung sa di nagkakinalan sa special permit agod digaan nga mapatigayon nini. So sa drone industry insider sa babaeng naggasto sang $15,700 agod rentahan ng mga drones kag i-operate ini. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna ng sa aga. Kag sa ato naman nga weather update. Ang northeast monsoon ang nag-apekto sa northern Luzon. Ang Visayas sa maka-eksperyensya sa magalumon ni kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguubtugas ang easterlies. Kasarangan tubtob makusog ang paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang baybayon ang may kasarangan tubtob mabadlos nga pagbalod. Sa ato naman antad sang temperatura sa Metro Manila 23 to 30 degrees Celsius. Ang antad sang temperatura 3% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasagon 0 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Baguio, 12 to 22 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 4% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, partly cloudy. Sa Tacloban, 23 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 7% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 0 km per hour, partly cloudy. Sa Cotabato, 24 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 59% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, partly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 39% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kapasugon nga 10 km kada oras, partly cloudy. Ang adlaw ng butlak las 6:23 kay nasang kagahon kag magatunod na 5:42 karon sa
kahapon nanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa tak ng resay. Zaga, antis ang tanan, ang ating pagpahanumdum sa ating sininga mga kabombo kung sino man nga mga tagpalamati kung tumalanaw sang Bombo Radio Bacolod nga mayara nakabaton sang mga radyo nga na-fixed ukon na lansang sa isa lang kay istasyon na ginhatag sang RMN ukon sang aksyon na radyo kon 80 AM station dili sa syudad sang Bacolod nga hindi malis. So, isa lang kay istasyon ang pwede niyo mapamatian. Kadto na diri sa istasyon sang Bombo Radio bangod padayon ang ato sini nga pagbaylo sang ina nga mga radio sets. Saliwata sa mga kauturan naton nga may nabeluan nga may radyo o kung nakabaton sang radyo nga luyag ninyo pabayluhan, yari ang radyo nga amon igabaylo sa inyo. Hindi fixed dial, bago mayara sang LED light kag flashlight nga magamit sarangin nga maliso sa anuman nga istasyon AM and FM band. Maghatag kamo diri sang o kung magpabaylo sa inyo radyo, dala ang inyo radio set o kung na fixed dial nga radyo kag inaamon pagabayluhan sang sining bago brand new nga Radio Plus 1,000 pesos. Gani sa aton sining mga kauturan, mga tagpalamati nga mayara pasang radio set dira. Padayon ang aton nga pagbaylo sang inyong mga radyo. Sa liwat ginatumod naton mga radyo langan na fixed dial na lansang o kung hindi maliso ang mga radyo nakapon sa isa lang kay istasyon, mga peke nga radyo ngagin panghatag sang anuman nga AM station ang aton nga ginabayluhan. Wala kami nagabaton sang mga gubaon nga radyo o kundaan nga radyo. Ang amon lang yung ginailisan ang mga radyo ginhatag sang anuman nga AM station nga nalansang sa isa lang kay istasyon hindi maliso. Kaya ato nila pagabayluhan sang brand new AM FM band nga radyo kag may 1,000 pesos. Magkadto lang diri sa istasyon sang Bombo Radio during office hours, dala ang inyo valid ID. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos nang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Ininabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong daw sang Sabado, Enero 8, tuig 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis, naging padala sa isa kamokod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod, inagin basa ni Bombo Daniel Lecciones, kag iniyang may tigulo, mapilit bala? Presidente Digong nagmando sa mga kapitan, pumuluyo nila ila padulungan, kumbinsiyon kag dapat pabakunahan, kay kung hindi sila pagpagwaon si ila mga puloyan. Anda ko nga pala magkutanon kung makumbinsi sila naton, kay basi kita ila pagasabton ang kabataan namon sino mapakaon. Mapilit gid naton ayan ang aton mga kuturan, kay tawhanon nga kinamatarong ang ila ginatindugan. Dugang pa sa ila mabasa sa social media, mga kabangdanan si ila padayon nga pagpakatiga. Kabay pa ato na lang sila pangamuyuan, nga magbaylong ila mga pananawan kay base sila sa Omicron ang manatnan kung nili hospital sementeryo gid ang ila padulungan. Ang ining pauna-una ang pananawan ang gipadala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Hambal ni Nana. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 10 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Sabado petsa 8 sa bulan sa Enero sa mga 2022. Ikaduha na ning adlaw sa Sabado sa unang bulan sa mga year 2022. Sabong aga maging kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Update kita hasta las 7 ang atak na sabong aga. Sabong dulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Maya nasapuan ng isa ka bangkay dira sa maya banwa sa Murcia. Gina-check naton karon kung isa ini siya kababayi o kung lalaki ang nasapuan nga wala na sa kabuhi sa isa man ka barangay dira sa maya banwa sa Murcia. Kagamaya pila naman ka mga wanted ang mga person na ilabi na sa kaso nga pagpanghimulos ang ginaserbihan sa aton mga kapolisan sa mandamiento de aresto sa naglain-lain man nga mga LGU sa diri sa may probinsya sa Negros Occidental. I-check nato na sa piyakalinya with Bombo Grace Lynn Labaton. Bombo Grace report. Come in. Bombo Erlin, may ara sang bangkay nga nasapuan sinilanggid nga aga, mga 2 ka minutos na kaligad, nagtawag sa aton Bombo Erlin ang Deputy Chief of Police ang Murcia PNP nga si Police Lieutenant Frankie Pasyente nga may isa ka bangkay, wala pa'y nabaluan kung ano ni siya, lalaki o babae, dito na yun, sa Sitio Langob, Barangay Blumentritt. So Bombo Erlin, wala pa nabaluan kung may pilas ini siya o kung ginabilin abi, Bombo Erlin. Okay, Sitio Langob, Barangay Blumentritt. Yes, sa Banwa, sang Murcia. Subong langgid no, nga masanag na yan no, Bombo Grace? Yes, subong langgid Bombo Erlin, fresh pa no, halin sa Murcia PNP nga balita regarding sa found dead body. Okay. Yes, Bombo Erlin, mayara kita sa mga arestado nga mga persona sa syudad sang Talisay. Bombo Erlin, sa kaso nga panghimulos, no? Ini siya kilala kay Rolly Doremdes. Rolly Doremdes, isa ka technician sa motor vehicles, Bombo Erlin, inserbihan sa warrant of arrest. Kag ini siya ang nakahunong subong sa kustudiya sa atong mga kapulisan dira sa Talisay City. So, Bombo Erlin, aning rape, no, ang gin-issue sa iya sa presiding judge RTC Branch 49, Bacolod City, sang January 4, 2021. So, ini siya, Bombo Erlin, ang nagaedad, no, sang 41 anyos. So, Bombo Erlin, sa pihak pagid ng balita, may ara pagid sang nagkaladakpan sa kaso nga pagpangawat, duwa inis lakabilog, si anak Lito Ignacio, 38 anyos, kag si George de la Pena, no, residente ni si anak Lito sa Zone 6 Boulevard Iloilo City. Kag amuman si George iyaman sa Iloilo City. So Bombo Erlin, ini sila ang nadakpan nga nagapangawat sang cash, no, 3,000 pesos nga na-place sa isa ka cabinet sa isa ka store, no, kag ini sila ang ara naman sa kustudiya sang Kawayan Municipal Police Station for proper disposition. Okay. So, watatlo tanan, no, Bombo Grace? Yes, Bombo Erlin. Okay. Kamusta na subong sa Lagoon?
So Ma'am Arlene, subong ang aton mga utod padayon ang pag-exercise no bisan nga tulotalithi nga nangin resulta sa mabasa nga adalanon kagalabanan sa makita ta Ma'am Arlene ang may mga edad no mga senior citizen nga naga lakat-lakat diri libot-libot sa sulod sa lagun. Mag-brisk walking ka gatulo naman balhas mo especially kung pila ka libot bala dira sa lagun. Yes, Ma'am Arlene, kag ang aton mga utod naman nga iban nga ari dire nagapulo pa balhas pinaagi naman sa pagzumba. Oh, madamo-damo di ang zumba Ma'am Arlene. Iba na dira inang in uniform gid bala especially kung na kayo sa mga color coding sila bala. Sa ilang ginasuksok? Kaya hindi kagid Ma'am Marlene kasulod kung wala ka proper no nga bayo bala kung may exercise ka example abi nakasinilas ka lang hindi ka pwede kasulod Ma'am Marlene na check gid sang guard ang imo sining outfit no nga mag-exercise ka. So amo na Ma'am Marlene kung wala ka vaccination card hindi ka man pwede makahambal nga madyaga ka dira kung nakachinelas ka lang. Dati sa magsulod ka dira, nila ma-offend mga kauturanta, kung ginalantaw, ginaslalin sa babaw pa dalom, bala mo Grace. Kaya gina-check ka na kung na naka-running shoes ka dira. To make sure nga ikaw yung ma-exercise ka. And subong, dapat may vaccination card? Yes, Ma'am Arlene. Dapat may vaccination card. Pwede man na nga picturean mo, no? Ipakita mo sa security guard nga sa cellphone mo. Dason, ang mga minors, ang mga nag-edad 12 panubo, hindi sila pwede dara. Hindi gid Ma'am Arlene, kinadumilian sila nga magpadulong diri sa Lagun, sa provincial capital ngayon. Okay. So, isa man ini sa mga pag-encourage sa mga kotoranata, nga kung may available man lang nga bakuna, kay kadamo abis ang bakuna, ang nag-abot diri sa Pilipinas, mapabakuna na lang gid sila. Kadto na lang gid sa mga vaccination centers because we have enough supply sang bakuna. In fact, nang kilala mo ganun, naka-booster na ko, no? Ma'am Arlene, no, masunod man ko, no? Matuto lang ko sa pila ka mga vaccination sites diri sa syudad sang Bacolod kay para nga protektado gid, Ma'am Arlene. Okay, sige. Thank you gid, Daba mo Grace. Why nagatalit no? Yes? Why nagatalit Wala na Ma'am Arlene, mayroon na diri sang silak sang adlaw nga makita sa tubangan ko. Thank you gid, Ma'am Grace. Yes, Ma'am Arlene, namo na mga reporta nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din lubaton live sa Okay. Sige, Bombo Grace. Si Bombo Grace Lynn Labaton nagikan sa ato ng provincial capital Lagoon and Park. So, i-check naman na karon na ang dugang dira nga investigation na pag-check diri sang Mauricio Municipal Police Station kung ano ni ang gender sining bangkay nga nasapuan dira sa may barangay Blumentritt. Subong gid lamang nga aga. Ang ato na sa mga kauturan nga magasulod diri sa may syudad sang Bacolod, please be informed nga mayroon na sang bag-o nga executive order nga ginapagwa ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia kahapon nga nag-require na sa tanan nga mga travelers sang negative RT-PCR test result kung ikaw ang nagikan sa alert level 3 nga area o kung sa alert level 4. Bisan fully vaccinated, you are still required to present ang ining negative RT-PCR test result nga ginakuha within 72 hours. Antes ng imo sa nga departure dito sa imo nga ginhalinan. So, ma-apply ka mo gyapon na sa may SPAS. I-presentar ninyo dira ang negative result sang imong RT-PCR test and then your vaccination card. Kag mayara ka man dapat sang online backtrack registration kag imong valid personal ID. So amo ni ang mga requirements kaya sang una mag-apply ka magasulod ka sa may SPAS. It's either ang imo nga presentar is ang vaccination card nimo
aprobahan na kanana sang Bacolod City Government. But subong, dapat may ragit sang vaccination card and then your negative RT-PCR test result. So for example, ang imo siniyang biyahe is January 12. Dapat nga makapatest ka halin lang gid sang January 9 to or January 10. Pwede man gani January 9 basta within 72 hours before ang imo nga oras so kon ang petsa sang paghalin sa imo nga point of origin. Istoryanta ni karon na dugang sa bumaharay big time, yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Morning Edition ikawalo sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ipapataw na parusa kagaya ng multa o pagkakakulong doon sa mga hindi bakunado. Nakadepende na raw sa mga LGU ayon sa Malacanang. Sa international news naman, update ang Kazakhstan President mahigpit nang ipinag-utos ang pagpatay sa mga magsasagawa ng madugong kilos protesta. Isa pang returning Filipino sinampahan ng kaso dahil sa pag-iwas sa mandatory quarantine. Ilan pang violators hinahanap na rin. Tatlong paring Pinoy na pili ni Pope Francis bilang chaplains to His Holiness. JED Chairman at Agriculture Chief nagpositibo kapwa dito sa COVID-19. Dalawa naman ang patay sa inkwentro ng dalawang grupo sa lungsod ng Coronadal dahil sa land conflict ayon sa PNP. Samahang basketball ng Pilipinas, mahigpit na babantayan ang lagay ng COVID-19 sa bansa para doon ibase ang pagpapatuloy ng FIBA 2023 World Asian Qualifiers sa darating na Pebrero. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Naglabas ang lokal na pamahalaan ng Makati ng guidelines para sa libreng reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR COVID-19 test ng City Epidemiology and Surveillance Unit. Ang naturang hakbang ng lokal na pamahalaan ay bunsod na rin ang mataas na demand para sa libreng swab testing. Ayon sa Makati City LGU, prioridad dito ang mga individual na nakakaranas ng sintomas kabilang ng mga senior citizens, hindi bakunado, mga may comorbidities at indigent population. Kasama rin ang mga close contacts ng symptomatic na senior citizens, hindi bakunado, may comorbidities at indigent population. Inaabisuhan ng lokal na pamahalaan ang mga residente na magpakita lamang ng kanilang mga sapat na impormasyon, lalo na kung sila may sintomas ng COVID-19 at kumonsulta sa pamamagitan ng teleconsultation na malapit sa health center ng lungsod. Samantala, ipapataw naman na parusa gaya na lamang ng multa o pagkakakulong para sa mga hindi bakunado, nakatepende umano yan sa ilalabas na ordinansa ng mga LGUs. Ayon sa Malacanang, may detalye si Bomber Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Dennis, nilinaw ng Malacanang na hindi otomatika yung naging pahayag o kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte na i-restrain o hindi palabasin sa kanilang mga bahay yung mga hindi pa bakunado. At kapag sila ay lumaban sa mga otoridad, siya ay maaaring arestuhin at ipakulong. Sinabi ni acting spokesperson Carlo Nograles na hindi otomatika dahil kailangan pang magpasa ng ordinansa ang mga bawat local government unit na concerned. At sinabi ni Secretary Nograles na dito ay sinasabi lamang ng Pangulo na kailangang mag-enact o magpasa ng ordinansa ang mga LGUs gaya ng gagawin ng mga bayan at syudad dito sa Metro Manila at karating na lalawigan sa Calabarzon. At ayon pa kay Nograles, dito magdedepende kung ano ang ipapataw na parusa sa mga mauhuli na mga lumalabas na kanilang bahay na hindi bakunado. Pwedeng multa o kaya ay pagkakakulong. Narito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles.
at yung kung may kasama rin pong imprisonment, no, will really depend on the ordinance to be passed by the local government unit. Gaya ng sinabi ko po, yung Metro Manila Council ay meron na pong naipasang resolution calling on the member LGUs to pass their respective ordinances. Pagkatapos po niyan, yung Calabarzon region naman po ay meron ditong resolution ay yung mga kanyang mga LGUs ng Calabarzon ay gagawa na at magpapass na ng kanilang mga ordinansa. Yung region, yung pinakabago, itong Central Luzon. So Region 3, ganun din po. Meron resolution na yung mga LGUs po nila ay gagawa na at papasa na po ng mga ordinansa din po nila. At sana nga po, yung ibang mga regions ay ganun din po yung magiging ang mangyayari. Pero ito na nga rin po yung trend. Darating po na yung lahat ng mga LGUs ay may kanya-kanyang ordinansa na. So susundan natin kung ano yung ordinansa pagdating sa pagpataw ng fines at kung may imprisonment ba na kasama dito sa ordinance. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles. So abangan natin kung tatalima nga rito yung mga bawat LGUs sa buong bansa kung magpasa sila ng kinakailangang ordinansa. Okay, Bombo Raymond. Yes, Bombo Dennis. May inilabas bang specific na template ang Palasyo Malacanang? Dahil baka pag pinaubaya talaga sa LGUs, kanya-kanya ng diskarte doon sa kanilang ordinansa, Bombo Raymond. Baka magkakaiba yung multa at magkakaiba yung mga implementasyon, yung pamamaraan. So para kahit papaano, standard pa rin na Bombo Raymond. Nationwide, although ito'y per LGU. May template bang binigay ang Malacanang? Wala silang binibigay, inilalabas na template o isahang version, Bombo Dennis. Pinapaubaya talaga ito sa mga LGUs. Maging si Justice Secretary Minardo Guevara ay ganun yung kanyang legal opinion at sinasabi niya na talagang nakadepende. Ang taging gabay o kumbaga guidance dito ay para ma-restrict yung movement ng mga unvaccinated. So yun lang yung parang wisdom. Basta makapagpasa, siguro yung mga LGUs alam nila yung paano gagawin yan. Magpataw ng multa sa first offense, second offense. So parang yung mga standard na ordinansa yung gagawin nila. So may mga LGU na mas mahigpit, mas marahas, ika nga. So may pagkakakulong. Yung iba naman siguro medyo mas maluwag. May mga first hanggang third offenses. So yun. So ang ano dito, ipinapaubaya ng Malacanang at ng Department of Justice sa mga LGUs yung pagbuo at pagpasa dahil meron silang sarili-sariling manaman na miyembro ng Konseho, Bombo Dennis. May at least panahon kung kailan dapat maipasa yung mga ordinansa na ito, Bombo Raymond, dahil alert level 3 na. Baka naman may mga violators na wala silang magawa dahil wala naman naipapasa pa na version dyan sa LGU ng kanilang ordinansa. Paano ba ito? Meron bang cut-off time? Dapat hanggang ganitong petsa, umiiral na yung naipasa na ordinansa. Paano yan, Bombo Raymond? Well, wala silang binigyan timeline dahil dito nga sa Metro Manila, bagamat naglabas na ng resolusyon yung Metro Manila Council, yung mga Metro Manila mayors na magpapasa sila ng ordinansa, pero we have yet to see and hear yung ipapasang ordinansa ng bawat city dito sa Metro Manila. Kaugnay niyan. So kasi kailangan pa naman na mag-convene yung konseho ng bawat LGU para buuin yung naturang ordinansa. So sana ay mailabas nila within January, Bombo Dennis. Sige, kasi pagka walang basis, doon nakakaalpas yung mga mga violators, Bombo Raymond. Wala silang penalty, reprimand lang aabutin dito. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so mag-abang-abang tayo kung ano pa yung magiging mga developments kaugnay ng naturang direktiba ni Pangulong Duterte sa mga local government units. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Mahigpit na ipinag-utos ni Kazakhstan President Kassym-Jomart Tokayev sa mga sundalo nito na patayin ng walang babala ang mga nagsasagawa ng madugong kilos protesta. Ang nasabing hakbang ay kanyang ipapatupad dahil sa patuloy na nangyayaring kaguluhan. Halos mag-isang linggo na nang magsimula ang kilos protesta laban sa patuloy na pagtaas yan ng presyo ng mga langis. Mula noong kasing aabot na sa 18 na mga sundalo at 26 ang mga armed criminals ang nasawi sa nasabing kilos protesta. Nasa mahigit 3,000 mga katao na rin ang kanilang ikinulong. Sinimulan naman ng mga protesters ang kanilang pagkilos sa Mangsto region at ito ay mabilis na kumalat sa Almaty City at sa capital ng North Sultana. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy ho ang pagbabantay ng Health Department dito sa mataas na bilang naman na itatalang kaso ng COVID-19. Lalo't pumalo nga sa 21,819 ang panibagong record ng mga tinamaan ng COVID-19. Kaya ho, yung active cases sumampa na sa 77,369. Ibig sabihin, sila ho yung mga nilalapatan ngayon ng lunas sa mga ospital at ilang pagamutan ang nakasara ngayon dahil sa dami ng mga nagpupositibo sa kanilang mga health personnel. Sa kabuuan, meron na sa Pilipinas 2,910,664 na mga infected ng COVID-19. Ang mga panibagong naitalang nasawi ay 129. Ang total number of fatalities sa Pilipinas, 51,871. At ang new number of recovered patients, 973. At ang total recovered patients, sila ho yung gumaling matapos ang gamutan at quarantine procedure, ito ho ay umaabot ng 2,781,424. Sa buong mundo naman mga kabombo, ang figure na nilalabas ng World Health Organization ay umaabot ho sa 303.2 million mahigit ang naitalang infected ng COVID-19. 39.5 million ang nasa mild ang kanilang condition, habang 92,000 mahigit ang nasa severe o critical condition. Ang mga binawian po ng buhay dahil pa rin sa naturang sakit ay 5.4 million mahigit. Kaya ho, yung patuloy na monitoring ay maigting din worldwide. Ang na-detect ho na mga active cases ay 39.6 million mahigit. At yung total recovered patients naman ay 258.1 million ang nai-record ng World Health Organization. Sa mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19 ay namamayagpag pa rin ho sa listahan ang Estados Unidos na meron ho silang 60.1 million na infected ng COVID-19. Ang new cases ho dun sa Amerika, 751,512, habang yung new number of deaths ay 2,270. Ang total number of fatalities, 856,102. Yung recovered patients naman ay 42 million mahigit ang naitala dyan sa Estados Unidos. Samantala, kumuha naman tayo ng detalye hinggil sa sunog na nangyari doon sa May Pasig dahil isa na ang naitalang patay. Habang sa Star Mall naman doon sa Alabang, patuloy pa rin itong inaapula na nasa ikatlong alarma na. May detalye pa si Bombo Jovino Galang. Isang patay matapos ang naganap na sunog sa Hillcrest Drive, Barangay Orambu, Pasig City. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimulang sunog pasado alas 2 kaninang madaling araw kung saan itinaspa ito sa unang alarma at halos isang oras bago ito tuluyang maapula. Umabot sa 3 kabahayan ang naabo kung saan nadamay pa ang mga sasakyan na nakaparada sa nasabing bahay. Nadiskubre na lamang ng Bureau of Fire Protection ang bangkay ng biktima na si Carol Advincula, 16 anyos. Patuloy pa rin na nagsasagawa ng investigasyon ang BFP sa insidente. Samantala, nakataas pa rin sa ikatlong alarma ang sunog sa Star Mall, Alabang sa Muntinlupa City. Nagsimula ito pasado alas 4 nitong umaga ng Sabado kung saan nagtulong-tulong ang mga bumbero mula sa karatig bayan ng lungsod. Nasa mahigit 3 oras na ngayon ang sunog ay hindi pa rin ito tuluyang naapula.
ng Bureau of Fire Protection dahil sa malaking pagkalat ng apoy. Nahihirapan din ang mga bumbero sa pag-apula dahil sa makapal na usok mula sa lugar. Kasalukuyan pa rin inaalam ng BFP ang pinakasanhi ng kasalukuyang nasusunog na mall sa Muntinlupa City. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Sinampahan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG ng kaso ang ikalawang Filipina na umano'y lumabag dito sa quarantine protocols pagdating nito sa ating bansa. Ayon sa PNP-CIDG, ang returning Filipino ay kinilala na si Maria Bernalyn Muñoz na siyang naharap ngayon sa kasong paglabag sa Section 9 ng Republic Act 11332 o Mandatory Reporting of Notifiable Disease and Health Events of Public Health Concern na inihain nila sa Makati Prosecutor's Office. Nakasaad sa batas na ang sino mang mapapatunayang lumabag ay papatawa ng multa na 50,000 at merong pagkakakulong na hanggang 6 na buwan. Base nga sa CIDG na dumating sa bansa itong si suspect, galing ho ito ng Amerika, itong si Muñoz, noon hong Disyembre 22 pa ng nakalipas na taon. At sa halip po na sumakay doon sa shuttle na siya sanang magdadala sa kanya patungo sa quarantine facility doon sa Seda Hotel sa lungsod pa rin ho ng Makati, sumakay ho ito ng taxi at dumiretso sa kanyang condominium unit doon ho ito sa Bonifacio Global City sa Taguig. At mula doon ay labas-pasok na ho ito sa kanyang kondo at nagpakuha pa nga ng masahista para doon sa nakunan ho ng video Disyembre 22 hanggang 4 ho ng Enero nitong taong kasalukuyan na. Magugunit ang una ng sinampahan ng parehas na reklamo ng CIDG ang returning Filipina na si Gwyneth Anchua dahil naman sa pagtakas sa quarantine hotel at dumalo pa sa party sa lungsod ng Makati. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. At bibigyan dan muna natin ng isang interview tungkol ho ito doon sa mga naiwan pa ring epekto ng bagyong Odette. Diyan ho sa bahagi ng Mindanao at ilang parte ng Visayas. Patuloy ho kasi ang assessment dito ng ating pamahalaan. At kaugnay ho niyan, may exclusive interview si Bombo Elmar Acol. Bombo Elmar, please go ahead. Kasama natin live nationwide, worldwide at natasan po ito ni Secretary William Dar. Kasama natin si ASEC Arnel de Mesa. Siya po ang Assistant Secretary Designate for Operations at concurrent capacity bilang Regional Executive Director. Siya po ang napagtuunan ni si Kalihim. ASEC de Mesa, good morning po sa iyo. Kamusta po kayo? Kalmar, at sa lahat po ng nakikinig, magandang umaga po sa ating lahat. Kabilang sa matinding sinalanta nitong pagdaan ng kalamidad, itong bagyong Odette, itong agrikultura. Makiki-update kami dyan dahil sa nakapanlulumo nga, mga nakalipas na araw, may mga report kami sa mga probinsya. Pero dito tayo muna sa agrikultura, sektor agrikultura. Kumusta po ang inyong monitoring? Unang-una muna, ASEC Arnel, magkano na itatala nyo dyan na pinsala sa agrikultura na napakalaga po sa ating ekonomiya, ASEC Arnel? Tama po yun. Ang sektor po ng agrikultura ang isa po sa mga lubang naapektuhan. Ito pong nagdaang bagyong Odette. Sa amin pong latest monitoring ngayon pong alas 8 ng umaga, ngayong araw, January 6, ay umaabot na po sa 11.1 billion ang naitala pong pinsala sa larangan po ng sektor ng agrikultura. Talagang, anong tingin mo, ASEC? Tataas pa ito, ASEC? Posible po dahil patuloy pa rin po yung validation natin. Palagi pong ganun ay tumataas po yung pagkalipas po ng mga ilang araw at susunod pa rin po yung post-disaster needs assessment. May co-conduct po multi-agency, may makikita pa rin po doon. So sa ngayong araw po, ito po yung latest na naitala na po sa larangan nga po ng agrikultura. 11.1 billion pesos po. Okay, ASEC Arnel, doon sa mga probinsya na tinamaan itong pagdaan ng super lakas sa super typhoon na Odette, ano yung pinakaapektado po doon sa inyong monitoring po sa mga inyong ahensya po, ASEC? Sa mga probinsya, sa mga rehiyon, out of that 11.1 billion, ang pinakamalaki po na naitala ay sa Western Visayas, sa Region 6,
In particular po sa Negros Occidental, nakapagtala po sila ng 3 billion worth ng damage. Ganon din po ang Caraga, ang Region 7, particular po ang Bohol, Surigao. So ito po yung mga lugar na lubha pong naapektuhan. Pero pinakamalaki po sa Negros at 3 billion pesos po. Oo, ano. Pagdating, so ano pa mga sumusunod dito? At least para bigyan kami ng idea, ASEC, after Negros, the next. Ang ano po natin ay Negros, ang Bohol po, ang Surigao, ganun din po dito po sa Iloilo, Palawan. Ito po yung mga lugar na lubha pong naapektuhan sa agrikultura po. Okay. When you say agrikultura, anong larangan po ito in particular? Kung Ang sa pinakamalaki po na Opo, Kaelmar, ang pinakamalaki po na damage natin by commodity ay ang atin pong rice subsector, about 2.7 billion pesos. Ganun din po ang fisheries natin, 1.3 billion, 1.2 billion. Ang atin pong high value crops at coconut ay mahigit din po na 1 billion, 1.5, 1.4 billion. Ang sugarcane po natin ay mahigit 1 billion. So ito po yung mga lubha po na naapektuhan. Pagdating po sa palay, ito pong bagyo ay dumating na po late in the year, last year, at halos lahat po ay nakapag-ani na. So ina-expect pa rin po natin sa pagpapalay ay record-breaking pa rin po, more than 20 million, yung inaasahan pa rin po natin na ani. So, ang ginawa po natin, part po ng ating assistance ay yung ating pong tinatawag na seed reserve para po makapagtanim agad, yung tinatawag natin na quick turnaround, yung pong mga magsasaka na naapektuhan. Paghanda na po sila magtanim uli ay magbibigyan po sila ng mga bini, yung iba po ay nabigyan na para po makahabol pa rin po mga April na anihan ay makapag-harvest pa rin po sila. Ako, buti na lamang kahit paano, ASEC, dahil sa yung sanang tanong ko, kung maapektuhan yung mga susunod nating mga darating na ngayong taong ito. What about doon sa ating pangingisda po, sa ating mga fishermen, ASEC? Opo, bukod po doon sa nabanggit ko na mga seed reserve, ay meron din pong tinatawag na mga fingerlings available po doon sa mga pangingisda na naapektuhan. Bukod po rito ay inihahanda rin po namin yung aming pong 1 billion na quick response fund. Pwede po itong intervention na ipamahagi bilang pamalit po sa mga bangka na nasira. Ganon din po kung meron pong mga seedlings na kailangan ipamahagi, may mga facilities na nasira kailangan pong i-repair, ay pwede po nating pagkagastusan dito po sa quick response fund. Ina-analyze na po namin yung sinabit po sa amin na rehab and recovery plan ng mga region. So at na-approve naman na po ng ating mahal na Pangulo yung General Appropriations Act ng 2022 at anytime po ay pwede na pong ma-release kapag padala na po namin sa DBM ito pong request namin na 1 billion quick response fund. Bukod po rito ay meron pong 500 million na soft loan. Ito po ay walang collateral, walang interest. 25,000 po bawat magsasaka at mangingisda na pwede po naming ipamahagi agad-agad. Bukod po doon sa nabanggit ko nga kanina na mga seed reserve, about mga 200 plus million po ito sa palay, sa mais at saka po sa mga sari-saring gulay. At buti naman at meron palang agarang programa yung ganyan ng Department of Agriculture. Yung pinag-uusapan natin dito ng mga isda, more or less ilan po sila na mga apektado rito? May data ka ba dyan na ASEC, Arnel? Overall po, lahat po ng mga affected natin na mga magsasaka po ay... Yes, magsasaka, kasama na. Opo, lahat po ay 300, almost po 350,000 na mga magsasaka at mangingisda po yung apektado sa kabuuan po. Ako, napakadami. Sige, ASEC, baka may nagdagpang mga assurances ka para doon sa ating mga kababayan. Sabi nga, pinaka-backbone natin itong agrikultura na talagang sobrang napakahalaga. Go ahead, ASEC, itong mga assurances pa ng DA. Maraming salamat po ulit sa pagkakataon na iparating po namin yung po mga programa ng Kagawaran ng Pagsasaka, lalo na po yung aming pong response dito po sa Bagyong Odette. Sa ngayon po ay may almost 3 billion na nakahanda po na ayuda ang ating pamahalaan
particular dito po sa Department of Agriculture. Yung 1 billion nga po na nabanggit ko kanina na Quick Response Fund, na pondo po natin ngayong 2022. At pag ito po ay naubos, ay pwede po ulit tayong mag-request sa Department of Budget and Management. Bukod po rito ay meron po tayong 500 million galing po sa ACPC or Agricultural Credit Policy Council na sure aid loan sa ating mga magsasaka at mangingisda at 25,000 each. Meron din po tayong almost 900 million na indemnification galing po sa Philippine Crop Insurance Corporation. On average, it's about 10,400 sa mga insured po natin na mga magsasaka at mangingisda dito po sa PCIC. Bukod pa po doon sa mga ayuda na galing po sa mga seed reserve natin, mga binhi galing sa palay, mais, at saka po rito sa mga iba't ibang klase ng gulay. So, ito po ay posible pa pong madagdagan, depende pa po doon sa ma-receive po namin ng mga additional pa na damage report. Ganun din po ay nakikipag-ugnayan din po kami sa NDR, RMC para po doon sa mga interventions na hindi po sakop ng Quick Response Fund ay i-request din po namin. Yung paghanda pala ngayon darating na summer season, kasi may report nga rin yung Angat dyan, talagang magkukulang, magkakaroon ng water shortage yung banta. May paghanda rin ba kayo? Dahil sa hindi lamang siyempre yung Angat, pati yung mga lugar pa dyan sa Luzon, na mga dams natin, dahil sa kakulangan yung rainfall May ano pong mga, ngayon pa lamang, may mapaghanda ba ang DA, ASEC? Lagi naman pong nakahanda ang ating kagawaran pagdating po dito. May mga naka-standby na po tayo ng mga pump and engine doon sa mga lugar na meron po tayong tinatawag na maganda pong water table. Ganon din po ay kung sakali po magkakaroon ng kakulangan sa tubig, ay may programa po tayo sa cloud seeding under our Bureau of Soils and Water Management. So ito po ay mga naka-standby po at makikipag-coordinate din po tayo sa NIA, sa National Irrigation Administration, para masigurado po natin yung tama rin po na timing ng paglabas ng tubig. Yun. God bless you more. ASEC Arnel Demisa ng Department of Agriculture. Good morning po sa iyo, ASEC, at good luck sa iyong trabaho dyan. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Mabuhay din po kay Assistant Secretary Designate for Operations at ginarina Regional Executive Director si ASEC Arnel Demesa sa ating mga updates na rin sa ginagawa ngayon ng Department of Agriculture. Maraming salamat, Bombo Elmar. Yan ho ang kanyang exclusive interview kay ASEC Arnel Demesa, Assistant Secretary Designate for Operations in concurrent capacity as Regional Executive Director. Huyan ang mga kabombo. Samantala, sa iba pang mga balita, napili naman ni Pope Francis ang 3 paring Filipino bilang chaplains to His Holiness. Kinabibilangan ito ni Diocese of Borongan sa Eastern Samar na si Reverend Messenger Loprobreadillo na siyang kasalukuyang Vicar General, si Reverend Monsignor Eutychio Yuli Belizar at namumuno naman ito sa Diocese Commission on Doctrine of Faith at si Reverend Monsignor Romeo Solidon na nagsisilbi naman sa Cathedral Parish of the Nativity of Our Lady sa Burungan, Samar. Dahil dito ay tatawagan na ang nasabing 3 pari bilang Monsignor na isang pontifical honor sa mga napipili bilang chaplain of His Holiness. Sa ilalim kasi ni Pope Paul VI ay mayroong 3 klase ng Monsignor ito. Ito ang Protonary Apostolic, ang Honorary Prelate at ang Chaplain of Holiness. Itinuturing na ngayon bilang bahagi na ng Papal Household ang nasabing mga pari. Noong taong 2014 naman nang umupo si Pope Francis bilang bahagi ng kanyang pagbawas ng clericatism sa simbahang Katoliko ay tinanggal niya ang 2 klase at iniwan lamang ang Chaplain of His Holiness. Ang mga maaari lamang na matawag na nasabing posisyon ay yung mga pari na may edad sa 65 pataas na nagsilbi ng hindi matatawarang serbisyo sa simbahan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pa nating mga pag-uulat, kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon
ang tagapagsalita ng ALU-TUCP, si Ginoong Alan Tanhusay. Makikikumusta husa tayo sa kondisyon ng ating mga manggagawa. Ngayong nasa alert level 3 na naman ang maraming lugar sa bansa, lalo na dito sa Metro Manila. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po, together with me si Bombo Everly Rico. Magandang umaga, Sir Alan. Welcome to the program. Sir Alan? Okay, mga kabombo, mga ka-Star Nation, i-check natin muli si Sir Alan Tanhusay. Sir Alan, good morning again. Please come in. Sige. Maya-maya mga kabombo, ayusin lamang natin yung communication line dito kay Ginoong Tanhusay. Importante marinig natin, ilan na ba kasi ang naapektuhan ang trabaho dito sa alert level 3 na ito? Dati kasi ay marami ang nawalan ng trabaho, pero dahil nga alert level system na, granular lockdown ang pinaiiral ay naiba raw, sabi ng gobyerno. So alamin ho natin yung realidad sa ground, dun mismo sa panig ng mga manggagawa. Alamin ho natin mga kabombo kung ano yung kanilang kalagayan at paano tumutugon yung mga workers natin sa mga adjustment na biglang paglobo na naman ang mga kaso ng COVID-19. Oras natin sa buong kapuluan at 29 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Balikan natin yung linya ni Ginoong Alan Tanhusay. Sir Alan, welcome to the program. Good morning, Bombo Dennis. Magandang umaga po sa inyong lahat. Opo, Sir Alan, kami ho'y napatawag upang makikumusta doon sa kalagayan ng ating mga manggagawa. Ngayong alert level 3 na naman at nasa 21,000 yung panibagong kaso ng COVID-19. Kumusta ho? Marami na naman bang nawalan ng trabaho ngayon pong panahon? Ginoong Tanhusay. Oo, Bombo Dennis, unti-unting nagre-retrench ang mga kumpanya na apektado nitong lockdown dahil magbabawas sila ng operation magbabawas sila ng mga customers, magbabawas sila ng mga tauhan. So makikita natin yan within the week yung full extent kasi nga unti-unti pa lang nagsasara o nagbabawas ang mga tauhan. Subalit Bombo Dennis, yung ikinakabahala namin ay itong parang nasa ECQ o nasa lockdown yung mga manggagawa dahil biruin mo sagot ng mga manggagawa yung swab testing. So, napakamahal, Bombo Dennis, ng swab testing na requirement. Alam mo, maging yung mga vaccinated ay nire-require na rin ng mga kumpanya na magpa-swab test. Kahapon nga lang, meron tayong ulat na nakuha na isa lang sa manggagawa ang nagpositibo sa testing. Manggagawang kasama niya during that day, ay nire-require na magpa-swab test bago sila makabalik sa opisina. Okay. At ito ay shoulder ng mga workers. Oo, ay halos 60% hanggang 90% ng sahod ng mga manggagawa ay mapupunta sa swab test, no? Hindi biro ito, Bombo Dennis, dahil kung nais mo talaga magtrabaho, lahat na ng sahod ay napupunta na sa swab testing. So, ang aming panawagan ay sagutin sana ng gobyerno itong swab testing dahil obligasyon ng gobyerno ang mag-testing, mag-treat na COVID-19 cases. Okay. So, sa monitoring ho ninyo, saan kumbaga, pinaka-focus nung maraming bilang ng mga kababayan ho nating apektado yung trabaho? Dito ba yan sa Metro Manila o yung mga lugar ngayon nadagdag? May mga alert level 3 status na rin. Simula ho nitong mga nakalipas na araw, tumaas din kasi yung bilang ng mga kaso dun sa kanila. Ano ho sa inyong monitoring? Well, lalong-lalo na magpapatupad Bombo Dennis ng no vaccine. No vaccine, no labas. So, bawas na bawas talaga yung manggagawa, yung customers, lalong-lalo na nagpupunta sa malls. Kahapon ay Sir Alan, medyo lumalabo yung signal natin. Baka po pwede tayong mag-adjust ng konti. Ayan, hello. Ayan, sige po. Maganda kasing punto yung inyo pong binabanggit, yung tama ba? Yung tungkol dun sa walang bakuna, bawal lumabas. Okay. Oo, unti-unting yung mall na isang malaking mall dyan sa Pasay ay
napilitan na magsara yung isang retail store dyan, kung kaya't makikita natin sa mga susunod na araw ay susunod pa yung ibang mga tindahan, no, mga commercial areas o spaces. Ang ikinakabahala natin dahil merong policy na no vax, no labas, mas lalong dadami yung magtatanggal ng trabaho, mariretrench dahil nga mukhang paakyat ang yung mga cases, yung mga infection rate natin, paakyat at padami na padami. So ibig sabihin yan, mas marami manggagawang tatanggalin. I see. Okay. With your indulgence, Ginoong Tanhusay, may katanungan din ang aking katandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, please go ahead. Yes, magandang umaga po sa inyo, Sir Tanhusay. Meron po ba kayong mga reports na natanggap na rin na may mga manggagawa na kumbaga tinanggal dahil sa hindi pa sila vaccinated, o meron namang mga ginagawa ngayong mga hakbang like yung mga magtatrabaho sa mga on-site na mga workers, yung mga vaccinated, pwede naman yung option nila na mag-work from home na lang para sa mga unvaccinated? Oo, hindi uubra sa mga karamihan sa mga industriya ngayon ang work from home, no? Ang applicable lamang ay doon sa mga yung mga may clerical job at mga nag-aasikaso ng mga papeles, pero ang kinakailangan talaga ngayon na on-site ay yung mga nasa manufacturing, at meron tayong nakukuhang mga ulat na talagang may mga manggagawang takot magpabakuna hanggang sa araw na ito, dahil doon sa experience sila sa kanilang kasama sa trabaho, sa kwento sa kanila, at yung tinatawag na mayroong adverse effects sa kanila yung unang dosage. So hanggang sa araw na to, medyo madami-dami pa yung mga magagawang either hindi pa completely bakunado at nakakaisang dosage pa lamang. Okay, Sir Alan, yung anong field of work, yung pangunahing tinamaan agad nitong alert level 3 status na ito, batay ho sa inyong monitoring sa mga manggagawa, Sir Alan? Immediate, Bombo Dennis, yung nasa retail store, yung mga nasa tourism industry, no? Yung mga nasa transportation na nagsiservisyo sa mga nag-oopisina, ito yung mga pangunahing apektado at nawalan ng trabaho. Okay, so ano yung nakikita ninyong resolusyon para kahit paano makausad tayo? Walang ayuda walang naipapangako ang Malacanang. Nakailang talk to the nation si Presidente Duterte, pero wala yung katulad nun dati na nakatoka talaga na ipagkakaloob na ayuda. So papaanong nakikita ninyong magandang diskarte rito kahit papaano makausad tayo, malagpasan natin tong surge na naman ang COVID na ito, Sir Alan? Oo, medyo naguguluhan kami dahil iba yung binabanggit ni Pangulong Duterte at ang binabanggit ni Secretary Bello na meron daw ayuda na ibibigay sa mga apektadong mga manggagawa. Subalit hanggang sa araw na ito ay wala namang anunsyo, andole, kung kailan sila magsisimula sa pamimigay. Ang aming panukala na lang, Bombo Dennis, ay sagutin ng gobyerno yung swab testing dahil napakamahal kayang-kayang makaagapay ang mga manggagawa kung sasagutin ng gobyerno yung testing dahil malilibre yung kanilang kita. I see. Okay. Yung mga nasa health sector kaya, sa tingin ho ninyo, protected ba yung ating mga health frontliners, Sir Alan? Dito naman sa kasalukuyang sitwasyon natin. Dahil siyempre, lalo na yung mga ospital, may mga nagsarang ospital na sa monitoring ho ninyo. Kumusta naman yung ating mga nasa health sector na manggagawa? Ang isa sa mga magandang experience ng mga health worker natin na kasama ng Dennis ay yung kanilang malalim at malawak na experience during the pandemic crisis, no? Napakalawak ng kanilang experience kung kaya't pag sa ganitong mga panahon ulit ay kabisado nila kung anong gagawin. Subalit, ang issue naman dito sa kanila ay yung mga benepisyo na ipinangako sa kanila ng ating gobyerno ay either hindi pa kumpletong naibigay o kaya ay very limited at napakaliit ng amount na nakarating sa kanila bilang special risk allowance. I see. Sige, tayo ay mag-monitor na lamang dito ho sa mga development na ito. At sana ay malagpasan na natin itong surge ho na ito. Maraming salamat, Sir Alan, sa mga binahagi po ninyong impormasyon sa mga tagapakinig ng Bombo Radio Philippines ngayong umaga.
Maraming salamat, Bombo Dennis. Magandang umaga. Mga kabombo, mga kastar na kausap po natin ang tagapagsalita ng ALU-TUCP. Si Ginoong Alan Tanhusay, kaugnay ho sa kalagayan ng mga manggagawa ngayong panahon na umiiral na naman ang alert level number 3. Sa dagdag pa nating balita, nasa halos 21,000 doses ng COVID-19 vaccines ang nakatago sa mga lugar na dinaanan ng bagyong Odette ang nasayang. Ayon kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe, na ang mga nasayang na bakuna ay makikita sa Iloilo, Central Visayas, Eastern Visayas at maging sa Caraga Region. Posible anyang madagdagan pa ang naturang bilang dahil hinihintay pa nila yung ulat mula ho sa iba pang mga bayan. Baka sa susunod na 2 linggo ay kanila na umanong makumpleto ang naturang listahan ng mga nasayang na bakuna laban sa COVID-19. Karamihan na rin sa mga vaccine sites o vaccination sites sa mga lugar na dinaanan ng bagyong Odette ay bumalik na ang kanilang pagbabakuna. Samantala, mga kabombo, sa dagdag pang balita, kasalukuyang sumasailalim sa quarantine sina Commission on Higher Education Chairman Popoy De Vera at Department of Agriculture Secretary William Dar. Ito'y matapos na kumpirmahin ng 2 opisyal na nagpositibo sila sa coronavirus. Sa ibinahagi sa kanyang Facebook post ni De Vera, sinabi ng opisyal na nakaranas ito ng mild symptoms na nakatanggap naman ng booster vaccine noon pang Enero 3. Pinangunahan o pinayuhan naman nitong si De Vera ang kanyang mga direct contact sa nakalipas ng mga araw na mag-self-quarantine at i-monitor ang kanilang mga nararanasang posibleng sintomas at magpa-COVID test na rin. Hinikayat din niya ang publiko na magpa-booster shot o kaya naman ay magpabakuna upang mapababa ang panganib na ma-infect at maproteksyonan laban sa severe illness at hospitalization. Samantala, sa Twitter post naman ay ipinabatid ni Agriculture Secretary William Dar na nakaranas din ito ng mild symptoms at kasalukuyang nagpapagaling mula sa naturang sakit. Sa kabila nito, tiniyak naman ng opisyal ang patuloy pa rin na pagganap sa kanyang gampanin sa tanggapan ng Department of Agriculture. Samantala, pinalawig naman ng Land Transportation Office o LTO ang hanggang 2 buwan ang validity ng student permit, driver's license, conductor's license at ganoon na din ang medical certificate na magpapaso na sana ngayong buwan ng Enero at sa buwan ng Pebrero. Ang nasabing hakbang ay bilang tulong na rin sa mga naapektuhan ng Alert Level 2 status. Inaayos or Alert Level 3. Inaayos na nila muli ang kanilang Land Transportation Management System para maging maganda ang kanilang online portal. Balik na sa online ang mga transaction habang nasa Alert Level 2, 3 or Level 3 pa ang maraming lugar sa bansa. Muna tayo ng update, Bombo Ever, sa mga lugar dito sa Metro Manila. Yung checkpoint para ho sa mga hindi bakunado ay tinalaga na pala dyan sa Taguig. Ano? Yung mga konsultasyon sa mga ospital ay tigil daw muna. Alamin natin ang update na nakalap ng Star FM Manila. Patuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Taguig kasabay ng pinakabang community transmission ng Omicron variant. Dahil dito, nagtayo na ang Taguig City Police ng mga checkpoint, partikular sa mga pampublikong lugar upang siguruhing mga bakunadong individual lamang ang nakalalabas ng kanilang mga tahanan. Ayon sa Taguig Police, ang specialized checkpoints ay naglalayong makita ang galaw ng mga individual na bakunado na. Nauna nang nagkasundo ang mga alkalde sa Metro Manila na limitahan ang galaw ng mga unvaccinated individuals sa ilalim ng Alert Level 3 at pataas. Sa Taguig, kailangan manatili lamang sa loob ng kanilang mga tahanan. Ang hindi pa nababakunahan, depende na lamang kung kailangan mamili ng essential goods at iba pang pinapaintulutan ng IATF. Kung papasok naman sa trabaho, kailangan magpresenta ng negative RT-PCR COVID test result kada 2 linggo sa mga checkpoint. Kung hindi makakapagpakita ng resulta, ay hindi papadaanin ng pulisya. Samantala, itinigil muna ang face-to-face consultation para sa outpatient department ng Taguig Pateros District Hospital dahil sa paglobo ng mga kaso ng COVID-19 sa lungsod. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat, Star DJ Antonio Labana para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas. Past Radyo, Bombo.
Samantala, lumawak pa nga ang nawala sa sektor ng agrikultura dahil sa pinsalang iniwan ng bagyong Odette. Ayon sa inilabas na datos ng Department of Agriculture, umakyat ito sa 11.5 billion pesos na higit pa sa doble ang itinaas sa kabuang nasira na natamo ng naturang sektor na pumapalo sa mahigit 5 billion pesos mula sa lahat ng mga tumamang bagyo sa Pilipinas noong nakalipas na taon. Bunsod nito, apektado ang mahigit 400,000 magsasaka at mangingisda sa mga rehiyon sa Visayas at Mindanao. Umabot naman sa mahigit 200,000 na metric tons ang volume production loss mula sa 435,447 na hektarya ng agricultural areas. Sa assessment naman ng sektor ng fisheries, pumalo na sa 3 billion pesos ang napinsala habang nasa 2.6 billion pesos naman sa palayan. Tumaas pa sa 1.6 billion pesos ang apektadong high-value crops, kabilang dito ang coconut at sugarcane sectors na bilyon din ang naging lugi. Nasa 535.4 million pesos naman ang napinsala sa livestock at poultry, sa irrigation at sa agri-facilities, halos kalahating bilyon. Sa abaka naman, nasa 310 million pesos ang nasira, habang sa machineries at equipment naman, pumapalo yan sa 13.1 billion pesos. Aros natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 44 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Abangan ho mamaya mga kabombo, doon sa lalawigan ng Albay, may production sanang gagawin. Para sa isang photo shoot o kaya naman ay shooting ng isang production. Pero ito'y nakansila. Yung artista ho kasi ay positibo sa COVID-19. Yan at iba pa hong mga balita, itutuloy natin maya-maya. Samantala, dako muna tayo sa dagdag pa nating mga ulat. Tuluyan na hong nagretiro si Associate Justice Rosemary Carandang matapos maabot nito ang kanyang mandatory retirement age na 70. Sa darating pa sana na Enero 9 ang kaarawan ni Carandang, subalit nitong Biyernes ay isinagawa na ang pagbibigay-pugay sa kanya, lalo na sa kanyang mga nagawa sa Korte Suprema. Pinangunahan ni Chief Justice Alexander Geesmundo at mga kasamahan nito sa Supreme Court ang pagbibigay ng tribute kay Carandang. Pinasalamatan naman ni Carandang ang mga dumalo at bumati sa kanyang pagreretiro, lalo na ang mga nakasama niya sa naturang trabaho sa loob ng 27 taon. Bago siya pumasok sa hudikatura, ay nagtrabaho ito sa private, financial, and government institution at noong Disyembre ng taong 1993 ay itinalaga siya bilang presiding judge ng Regional Trial Court Branch 12 ng Maynila. Nanilbihan ito bilang Vice Executive Judge. Noong March 2003 ay itinalaga naman siya bilang Associate Justice ng Court of Appeal sa loob huyan ng 15 taon bago naging ika-181 na Associate Justice na ng Korte Suprema noong Nobyembre ng taong 2018. Samantala, nasa 2 ng katao ang patay sa engkwentrong naganap sa sagupaan ng 2 grupo sa lungsod ng Coronadal. Alamin naman ang dahilan ng naturang engkwentro sa pag-uulat ng Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng otoridad sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng 2 grupo sa Purok Kamya, Barangay Nu, Pangasinan, Coronadal City. Ito ang inahayag ni Police Colonel Nathaniel Villegas, Provincial Director ng South Cotabato Police Provincial Office, sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Kinilala nito ang nasabing suspect na si Elvis Agsaluna Castillo Las Boyet, habang sugatan naman ang suspect na si Renel Briones Fuyunan, 41 anyos at residente ng Nurala, South Cotabato. Dead on arrival naman sa bahay pagamutan ng biktimang si Vicente Bejidor Sumigkay, may-ari ng pinag-awayang lupa at resident na nabanggit na lugar. Sa inisyal na investigasyon ng otoridad, nagkaroon ng hindi pagkakanawaan ng mga sospek at biktima sa deal ng lupa na naging dahilan ng palitan ng putok sa gitna ng biktima at mga sospek na nagresulta sa pagkamatay ng dalawa. Lumabas naman sa pagsisiyasat ng otoridad na non-conflict ang motibo ng krimen dahil sa ang pinangyarihan ng krimen ay lugar kung saan itatayo sana ang isang subdivision na recover sa crime scene ng iba't ibang baril at isang granada. Higit 20 na empty shells naman ng caliber 45 pistol at sasakyan ang na-recover din sa crime scene. So ngayon, inaalam pa ng otoridad kung may iba pang sangkot sa krimen
na nangyari at kung may mga kasamahan pa ang mga sospek sa nasabing pamamaril. Dalawang grupo. Isa, yung isang residente dun sa Purok ng Kamya, sa Rotonda, taga dun mismo. At itong certain na grupo ni Mr. Piyuna na taga Tantakan. Yan ang ulat narito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at yung assistant number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Lipat naman tayo sa Caraga Region. Permanent shelter itatayo na raw ng National Housing Authority dyan sa mga nakatira sa Dinagat Islands. May report ang Bombo Radio Butuan. Pinaplano ngayon ng provincial na pamahalaan ng Dinagat Island ang pagbibigay ng permanenteng tirahan sa mga dinagat doon sa nawalan ng tirahan matapos ang panalalasan ng bagyong Odette. Ayon kay Vice Governor Nelo Demere Jr., inisyal lang naibigay ng National Housing Authority o NHA ang tigli 5,000 piso sa bawat pamilyang nasira ng bahay partially o totally damaged man. Aminado itong marami pa ang hindi pa nakakatanggap ng nasabing ayuda, ngunit tiniyak nitong may bibigay din ito sa kanila. Dagdag pa ng opisyal, ang mga may partially damaged lang na bahay ay may inilaang 20,000 piso habang 30,000 piso naman sa mga totally damaged. Ngunit ang susunod na round ng ayuda ay idadaan na sa mga construction materials at hindi na sa salaping cash. Sa ngayon ay binibigyan muna ang mga taga-Dinagat ng temporaryong roof covers upang may pananggalang sila mula sa buhos ng ulan at init ng araw. Balita mula sa impila ng Bombo Radio Butuan ng Bombo Jason Simorlana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nasa 4 na board at licensure exams naman nagkasalukuyang isinasagawa at nakatakda pang isagawa sa Baguio City ang itinuloy pa rin sa kabila ng pagtaas ng classification ng lungsod sa Alert Level 3. Alamin naman ang detalye mula sa Bombo Radyo Baguio. Magpapatuloy pa rin ang mga licensure examinations na kasalukuyang isinasagawa at isasagawa pa dito sa Baguio sa kabila ng pagsasailalim ng lungsod sa Alert Level 3 epektibo bukas January 9. Ayon kay Professional Regulation Commission o PRC Cordillera Regional Director Juanita Dumogan, kahit na nasa Alert Level 3 ang Baguio ay walang magiging pagbabago sa mga itinakda na nilang guidelines sa mga eksaminasyon na isinasagawa ng PRC. Aniya, ang kanilang paghahanda at pagbuo ng mga guidelines para sa mga licensure exams ay para sa Alert Level 2 at Alert Level 3 na mga sitwasyon. Dinagdag niya na sa guidelines nila ay 9 lamang na examinees bawat isang examination room dahil sa itinakdang 18% indoor capacity para sa mga examinations. Sa ngayon, kasalukuyan ang practical exam ng dentist licensure exam na susundan ng written exam. Nakatakda ding isagawa sa lungsod ang medical technologist licensure exam, architecture licensure exam at licensure examination for teachers. Aabot sa higit 2,600 ang bilang ng mga participants sa mga nasabing licensure exams. Pangunahin din na alituntunin ng PRC Cordillera ang pagsasailalim sa RT-PCR testing ng mga hindi fully vaccinated na examinees. Papahintuin at hindi papayagang makalahok sa exams ang mga examinees na makakaramdam o makitaan ng sintomas ng COVID-19. Pinapayuhan pa ni Dumogan ang mga examinees na manggagaling sa lowlands na maagang umakyat sa Baguio para makapag-adjust sila sa lamig ng panahon na nararanasan ngayon sa lungsod. Samantala, nilinaw ni City Tourism Operations Officer Engineer Alec Mapalo na pwedeng pumasok ng Baguio ang mga lalahok sa mga nasabing licensure exams sa pamamagitan ng paglalahad na essential travel ang kanilang layunin sa lungsod. Balita mula Bombo Radyo Baguio, Bombo Glory Balegan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo! Doon naman sa lalawigan ng Isabela, no vaccine, no entry policy ay papairal na ho sa mga private at public establishments sa probinsya ng Isabela. May pag-ulat ang Bombo Radio Kawayan. Nagpalabas ang pamalang lalawigan ng Isabela na executive order kaugnay sa pagpapatupad ng private and public establishment ng no vaccine, no entry policy. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inayag ni Atty. Elizabeth Binag, Information Officer ng Provincial Government ng Isabela, nang inilagdaang Executive Order No. 1 Series of 2022 ng Gobernador ay layuning maprotektahan ang mga mamayan sa banta ng Omicron variant ng COVID-19. Ang ipinalabas na Executive Order ay batay na rin sa ipinalabas na rekomendasyon ng Provincial Interagency Task Force
force. Layunin ng No Vaccine, No Entry policy na sa mga public at private establishments ay para mahikayat ang mga eligible na mga individual na hindi pa nagpapabakuna na magpabakuna na. Nakasaad din sa naturang EO na pabawalan na lumabas sa mga wala pang bakuna ng walang kadahilanan, subalit ang mga mayroong medical condition ay maaring ipakita ang kanilang medical certificate. Sa kabila ng mataas ang vaccination rate sa Isabela na umaabot na sa 85%, ang fully vaccinated habang mahigit 85% na rin ay nakatanggap na ng first dose ay patuloy na hinihikayat ang ilan na hindi pa nagpabakuna kontra COVID-19. Kapag pumasok anya sa mga public at private establishments ay ipakita lamang ang vaccination ID o vaccination certificate. Kailangan mag-submit sila ng compliance report na yung kanilang business establishment na within their respective jurisdictions ay nag-comply dito sa no vaccine, no entry policy. Pagkapirma po ng ating gobernador ay naibigay na po ang kopya sa ating mga local chief executives at sa mga establishments po. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Mahigpit na binabantayan ngayon ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP ang lagay ng COVID-19 sa ating bansa. Ito'y dahil sa nalalapit na pag-host ng Pilipinas ng 2023 World Asian Qualifiers at yan ay magaganap sa Pebrero. Sinabi ni Assistant SBP President Al Panlilio na si Brian Gregorio na tatalima sa anumang magiging desisyon ng national government sa pagsasagawa ng mga international sporting events. Umasa sila na magiging normal na ang lahat para matuloy na ang nasabing torneo. Sa February window ay isasagawa sa bansa ang laro ng Group A na binubuo ng South Korea, ng New Zealand, India at gayon din ng Pilipinas sa isang bubble setup huyan sa Smart Araneta Coliseum. Una sana itong isasagawa noon pang Nobyembre ng nakalipas na taon, subalit dahil nga sa patuloy na pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 ay kanila itong nailipat sa buwan ng Pebrero. Bombo Entertainment News. Taping naman ang isang political ad sa Albay ni Derek Paul Soriano kinansila matapos magpositibo sa COVID-19 ng talent na mula sa NCR. May chika dyan ang Bombo Radyo Legazpi. Kansilado ang isasagawa ng shooting para sa isang political advertisement na idedirect ni film director Paul Soriano sa Camaligalbay matapos na magpositibo sa COVID-19 ang isa sa mga talent sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Camalig Tourism Officer Jeff Villanueva. 2 grupo umano ang dumating sa bayan mula sa NCR na magkahiwalay na sumakay sa eroplano at bus. Bilang protocol ng LGU, kailangan na dumiretso ang mga lula ng bus sa Camalig Training Center para sa assessment kung saan nabatid na positibo ang isa sa mga talent matapos ang isinagawang antigen test. Agad namang nakipag-ugnayan sa Municipal Health Office upang dalhin sa isolation center ng bayan ang nagpositibo at 2 close contact nito. Ipinakansela na rin ang aktibidad ng mga ito sa bayan. Ayon pa kay Villanueva, tourism promotion umano ang alam nila sa shooting, subalit nabigla na political advertisement pala. Hinihintay na lang sa ngayon ang resulta ng RT-PCR test ng mga ito at kapag muling magpositibo, ipagpapatuloy ang quarantine at pauuwiin lamang sa kanilang lugar kung magnegatibo na. Wala makita maginibod na waro kaya yan. Baga maski si man dyan na gusto magduman. Pag nagagaling assistance, pinatawan tama ng assistance eh. Tangarang ko talaga tourism promotion. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Rafael Lozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Business News. Pirmado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbibigay ng panibagong 25 years na prangkisa para makapag-operate ang mga water concessionaires na Maynilad Water Services Incorporated at Manila Waters Company Incorporated. Ang nasabing Republic Act 11600 at Republic Act 1161 ay napirmahan noong Disyembre 10 pa. Ngunit nito lamang nakalipas na mga araw inilabas sa publiko.
Nakasaad sa nasabing batas na dapat maglaan ng sapat na supply ng tubig at sewerage services sa mga lugar na kanilang nasasakupan. Nararapat din anya na magsumiti ang mga ito ng plano para mabot ang 100% na water at sewerage at sanitation coverage ng hanggang 2037. Inuobliga din ng nasabing batas ang pagsasaayos ng kanilang pasilidad, pipeline system at equipment para maging maganda ang serbisyo sa publiko. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, meron na katumbas na 51 pesos 13 centavos ang isang US dollar. Ang Singaporean dollar naman 37 pesos 58 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 55 centavos at ang euro ay 57 pesos 75 centavos. At yung Saudi Arabian Rial 13 pesos 61 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga.
Welcome diri sa pagpangalaga sa bombohanay big time adlaw sang Sabado petsa 8 sa bulan sang Enero sa mga tiga 2022. Ikaduhang adlaw sang Sabado sa labing naman ang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga taga-palamati diri sa mga syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa mga probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog ba ng Western Visayas. Sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live, kaga sa ato na sa nga YouTube channel diri sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sa bombohanay big time. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. O na kita asala sa Nueva Media ang atak na sa mga aga. Sa magdalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ng pungsod sa mga balita sa batagal sa hinampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tuwi ko nga mangin sentro sa katang talakayan sa mga aga sa mga balita lokal. Bombo Breaking News. May duha ka mga bangkay sang lalaki nga ginahalid sa kampo sang Tabo dira sa may barangay Blumentritt, Banwa sang Murcia. Nasa puan din nga duha ka mga bangkay nga nakabaklid sa mga gid lamang nga aga. I-check na to na karon na direkta dira sa may barangay Blumentritt si Bombo Grace Lobaton. Ano naman naayan ang paagi sa pagpataya sa nga duha ka mga lalaki nga ginahalid dira Banwa, Cagayan langgid sa may higada sang kampo sang Tabo. Malapit lang gid dira sa may patio sang Banwa sang Murcia. Samtang ang atong mga kapulisan diri sa may Western Visayas ang preparado na sa nga pagsugod sang election period buwas Enero 9. Ini ang ginapreparahan na hari na pa sa dinalikdan ng mga inadlaw kay bilang pagmanghanda na ini sa ato na sa 2022 elections. Maginakaupod nato na karon si PRO6 spokesperson na Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Mga operator sang fast craft ang nagalayag Bacolod Iloilo vice versa ang nagabaton na lang sa nga desisyon sang syudad sang Bacolod nag-require naman sang negative RT-PCR test result ang tanan nga mga biyahero nagikan sa mga lugar nga yara sa idalom sang alert level 3 apisara pa sila ang fully vaccinated na. Kaga makasugod na niya buwas si Neron 9. Ibaro na ito na karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Sa mga balita national, Justice Secretary Menardo Guevara ang nag-aathag nga indis ni automatic ang ining mando ni President Rodrigo Duterte nga ang ining mga unvaccinated nga mga residente ang ini pwede nga makagwa sa ilang balay. Kaya sila nga diri sa Justice Secretary ang ining mga unvaccinated pwede lang gid sila nga maaresto sa ato ng mga otoridad nga nag-implementar sa layi kung sila ang magabato. Pero man siling biya nga mga punong barangay arestoon na sila hindi pwede. Mayo man at least nagapagwa galayon sa statement ng ato sa Justice Secretary. Apa na ginabilib pa na nato na sa mong kaya Secretary Guevara kaya basta hindi bala husto ang mga order ni President Rodrigo Duterte nagapagwa siya dayon sa statement. Kaya kahapon naghambal man ang palasyo sang Malacanang ini ang nag-cover sa bilog nga Pilipinas ang ining mando ni President Rodrigo Duterte. Pero tiyan mo na bilang siling ang question ano ang basihan sa mga punong barangay sa pagbando sa mga pumuluyo sa barangay nila nga way na bakunahan nga hindi ka pwede makagwa sa inyo nga balay. Sa iba na pang mga balita national, ang bago na naman ng kaso sa COVID-19 ang na-record kahapon sa Department of Health ang nagadangat sa 21,819. Kalaki pa diri sa mga nagapositibo si Agriculture Secretary William Madar kagasabong yara sa may quarantine. Ikaduha na nga pinayag nag-skip sang yang quarantine ang magapangatubang sang kaso base man diri sa ginapagwa nga pahayag sang Criminal Investigation and Detection Group. Sa mga balita international,
Ginatingwa nato na pila ka mga Pinoy ang ato dito sa may Kazakhstan na kasunod na sa nga pagabulig sa nga Russia diri sa ilang mga otoridad kaya nagapagwa diri sa mando ang Kazakh president nga dapat pangterohon na lang ang ining mga nagapatigayon sa nga protesta. Kaya pila na ka mga kapolisan na mga nagkalamatay pagkatapos nga sila ang nagabato. So, nagapadala na sa mga paratroopers ang Russia dito, ilabi na sa may syudad sa Almaty. Para at least bisan na paano ma-disperse ang ining mga nagapatigayon sa hublag protesta, ang mando subong sa mga tropa, abani ang shoot to kill. Sige, kagiban pa nga mga impormasyon kag mga balita nga posible magaluntad samtang nga nagpangalaga kita diri sa palatuntunan na Bombo Haray Big Time. Siya 9 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Bombo Breaking News. Padayon ang pagtumod sa atong mga otoridad dira sa may banwa sa Murcia sang identity sini nga duha ka mga lalaki nga ginhalid dira sa may higad sa kampo sang Tubo dira sa may barangay Blumentritt banwa sa Murcia. Nasa puan din nga duha ka mga lalaki nga nakabaklid banwa sa mga gid lamang aga. So, we check na to na kay Sandari ang nagasuksok lang sa shorts. Kag ginato mo da karon na kon taga dinhi ni sila kon taga dira sa may banwa sa Murcia o kon halinda diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod kag ano ang panuaron sa posible nga mga witness diri sa may nasambit ang krimen. Ang possibility base kon napatay na sila balaya nga daan sa ginadulong sila dira sa may barangay Blumentritt banwa sa Murcia o kon base may nabatian man ng mga residente nga linupok kadira bot siningon dira ginpatay ang ining mga salvage victims. Sa piya kalinya direkta sa barangay Blumentritt banwa sa Murcia si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace sa report. Come in. Bombo Grace. Okay. Bombo Grace. Bombo Erlin. Sige, go ahead. So, Bombo Erlin, live na subong diri sa sitio lang o barangay Blumentritt sa Digin. Ang luha ka mga lalaki na sa puwan patay ang wala pa sa gihapon. Mapuha. So, Bombo Erlin, ang atong mga kapulisan nagsoko diri subong para mag-investigate ang nakuha ta nga information. Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin. Medyo tunog-tunog gabi. Ang nakuha sa Bombo Erlin nga information nga ariti pala sa area na nag-start diri ang ilang nabatian sang las 12:75 sang kaagahon Bombo Erlin. May nabatian sila nga mga lupok, no? More or less pulo ka mga lupok, wala ka mahibalaan kung ano mga armas panglutangin gamit kag may nabatian man sila nga salakyan Bombo Erlin, no? Ang atong pangkulturan wala na nagwa. Sige kay do muffle dabe ang signal dira. Sige be, Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin. So, ang aton diri nga mga utod ang ari sa gihapon, no? Kag ang bato gani kanina wala sang may nagwa kagabi para i-check ang area sa gwa kung ano ang lupok nga naglungtad. Pila na batian nila? Utod ta. Pila na batian nila, Bombo Grace? Yes, Bombo Erlin. Pila na batian nila nga lupok? Pulo ka mga lupok Bombo Erlin, more or less. Ang siya ang info nga nakuha ta. So, makita dira Bombo Erlin sa aton nga kamera nga may nag-abot din na isa ka babayi, no, na siguro ano siya himata lang isa sa lalaki rin nga biktima. Wala pa lang nabalaan mo Berlin kung duha ka mga biktima may relasyon sa isa kag isa. So ibalot na karon kay ari diri pag walang ginagabot ang nakita mo dira may naka-violet, no, nga babae. So palapitan ta Berlin ang location, no. So hindi pa Berlin. Ibilin lang kamera mo. Yes, Berlin. Bombo Grace, liyo ko sa imo monitor ibilin lang kamera mo daw so pwede ka lang nakalakata dito. Bombo Erlin, ano pa kita gimbawalan, no? So, ari na to di sa lapit-lapit. Hindi kita ka penetrate, no, kay bawal pa ko, no. So,
ang babae nagatuktok siyang violence sa pajama bomber. Pero ini mga victims, kindly describe gani ano mga bayo nila na, Bombo Grace? Yes, Bomberlin, ang isa diri nga nakita ta, naging isa ka nakasuksok no sa t-shirt puti, kag short nga black, kag isa ang may pulseras sa tuong dahil sa gatil, kag may isa Bomberlin may tattoo sa braso, kag among man sa iya tiil sa tuong madako nga mga tattoo Bomberlin. Puro sila naka-shorts. Ang isa, wala pa natin nahibaluan kung ano iyang physical structure kung ano iyang mga suki arap pa sa hapon. Hindi siya kataon niya, no? Okay. Yes. Ang nearer sa imo, naka-shorts, ano gani? White, ano? Black. Black. Black, Okay. ang short. Dason, ang shirt niya? Puti. Puti. White. Kag subong lagi siya na pakaya Bomberlin, kung makita kag ginatapon nila, no? Wala pa nato nabalaan kung hindi na mga pilas siya. So puno ni siya sa mga lusak sa iya nga dapa-dapa. Posibleng. So nagatiil na lang siya, no? Nagatiil na lang? Yes, nagatiil na lang. Okay. Nga nagadalagan siya. Kung ginguyo diri, no, kag dirupon kay pulo ka mga lupok, more or less, ang napatian sa atong mga. Ang tattoo niya sa ano nga tiil? Wala to, Bomberlin, no? Diri nga sa tuo nga tiil, era siya sang tattoo nga dako gibala sa batiis na yon sa kilid. Sa wala na para balaan kung may tattoo man siya. But amo na siya ang visible sa atong subong. Kag may tattoo man siya sa iya nga braso, no? Nga nakahigot niya siya. So kanina nakahapa siya, nagahapa. So subong din pa kaya na siya Bomberlin. Mga pilang pangidaron? 30s, 40s? Wala pa ko Bomberlin makahibalo kung sila ning pangidaron. Isang isa ka lalaki nga nasa puan diri patay kay hindi ko makita ang iya nga profile. Pag din pa kaya ni siya kay para makilala sa isang ini nga babae nga bagulang abot no kung kaya ko. Okay. So subo or halin kaina amo pa lang gid ni nag-abot na dira? Yes, Bomberlin, isa pa lang possible family member. Yes, isa pa lang ikabilog ang nag-abot no kag wala pa kita info kung ining iyang himata isa diri sa mga biktima Bomberlin. Okay, may mga residente dira sino ni nagambal nga may pulo kuno kalupok? Sa tiyak Bomberlin nga dalan, may mga kumuloy dito nga dito ginistar, madamo malisang balay. So madamo man kami naghahambal nga pulo ka mga lupok. So pagina ang pagtong isa ka mga 40 plus. Sige be. Pwede ka magagamit dira special communication. Ay bilin mo dirang camera Bombo Grace and pwede ka makasaylo dito sa ila sa pihak. Yes, Bomberlin, makasaylo kita po sa pihak. Okay. So Bomberlin, nakita ko na no ang profile. So bataon pa, so, mga nagturo sa line of 30 ang pangidaron sining isa ka biktima. So ang iyang shirt nga ginasuksok may mga prints, no? Tribal siya bala Bomberlin. Pag may tattoo di siya halin sa braso ya sa tuo side. Okay. Sige. Pero ang complexion sini, kumusta ba mo Grace? Medyo puti Ang complexion mo Bomberlin, fair lang, hindi man gid siya maputi gid, no? Hindi man gid siya maitong, fair lang gid siya Bomberlin. Nagaluab na siya. Luab kong t-shirt. Luab Bomberlin, no? Nagaluab lang. Kag ang may makita kita nga dugo sa iyang goya or nawong Bomberlin. Duwasak siya, hindi ko makita pero puno siya sang dugo sa piyak nga side sang iyang nawong. So basi gintiro man siya sa ulo. Posible na Bomberlin kay ang dugo nga makita duhalin gid sa iya nga ulo, no? Sa wala nga bahin. So pagkakwato na siya, no? Sa aton nga mga utod nga diri. So nakaluag gid siya Bomberlin, nakaluag. Okay, so nagabot na ni taga Punerarya na ni no ang nagabot. Yes, Bomberlin, taga Punerarya ini nag-abot kag pagaan mo na siya no. Pagapot na siya sang puti nga tela or plastic.
plastic na puti. Okay. So, ang iyang tattoo Bomberlin, halingid sa abagaya, tugtog sa iyang braso o dalom-dalom pa. Okay. So may So, tattoo ganda po siya na sa siya. butkon and then sa tiil pagid batiis niya. Yes, Bomberlin, sa tuo yang butkon, no, halin sa abaga, tag sa tiilya, no, nga tuo man nga side Bomberlin. Okay. So, ayun na Bomberlin, ginti pa na, imputos na ang iya sininga bangkay kag tipagwa na sa sininga area. Pero siya pa lang no ang nahimos, ang isa Siya wala pa lang. pa. Yes, siya pa lang Bomberlin, ang bangkay nga nakita talindri kagina mo pa lang ang nahimos. Oo. So Bomo Grace, ang ato na dira ang mga otoridad, ang hepe aramanda no? Bomberlin, wala ako makakita kay Major Muya dire, no? Nakita ko lang ang ila sa nga Deputy Chief of Police, si Lieutenant Frankie Pasyente, but wala sa subong sa akong nga tubangan, no? Kay siguro nagbalik sa stasyon o kung aral na sa palibot kay kadamo isang tawo, no? Ginko na Bomberlin ang iya sa nga bangkay, no? Sang una nga lalaki nga ato nakita. Aha. Okay. So ang next naman nga i-process sa scene of the crime operation amo ni ang tong next naman nga bangkay. Ano na kalayo bang antad nila nga duha Bomo Grace? Bomberlin, kay ang isa ka bangkay, diri gid sagwa kung maglapay ka sa dalan, kay lapit ka na sa dalan before ka magpa-proper muro siya, makita iya. So ang isa ka bangkay, hindi ko mabalaan kung ano kalayo, kay ara gid siya sa sulod. So ginasulod gid no sa aton nga mga katapo sang Soko team, ang nga bangkay. So base ang Bomberlin malayo gid, pero sulod-lon siya. Okay. Ining na-pull out na nga bangkay, mga pila na kadupa, alin kadira sa highway abe? So, kung ato ni estimate, Bomberlin, ang nakita pa nga bangkay, halin sa iya location, bala, kung saan sa nakita, padulong ni sa dalan, mga more or less, mga 8 meters. Aha. Lapit lang gid gali. Yes, lapit lang gid. Before man gid ni sang patio, no? Bomberlin, kamagen. Before sang patio. Sula ko Bomberlin, makakita sang patio dire, no? Lapit lang gid. Oo, lapit lang gid ko na Bomberlin, no, according sa mga pumuluyo dire. So may mga pamalay pati ni Bomberlin sa sulod sa ning bangga, no? So diin lang indilin ang isa ni ka bangkay kag sulod ang isa sa sulod kampo. So kung magtulo ka sa dalan sa nagabiyahe ka, makita mo gud Bomberlin ang isa ka bangkay nagahapa dire sa kilid kag tupad lang sang kampo. Sige, basi pwede ka pa makadalik yata dira sa mga pamalaya bala. Kaya tinutalagay na proseso pa man. Ibilin lang da si Bombo Edward. Yes, so ibilin ta si Bombo Edward no para nga makita ang naton no sa nga kamera ang isa ka bangkay sa diri Bomberlin no makuha na. So Bomberlin nagwa ang isa ka babae nga nagasaksok sa violet do negative do hindi hindi kilala. Hindi niya kilala. So ang una nga gin-pull out, hindi niya man kilala. Hindi man Bomberlin. Okay. Pero nag-worry siya, no? Nag-worry siya pag abot niya. Sige, batenta lang magagwa siya. Yes, Bomberlin. Bomo Grace. So makadto kita Bomberlin sa tiyak, no? Sige, sa tabok balasang dalan. Kaya lapit naman lang nga dira. Yes, Bomberlin, may mga pumuluyo. Diri mo nga na lapit lang gid no? Sa tubangan lang gid sa sininga dalan. Sa patabok kita. Oo. For sure, nabatian na nila. Ano guide gani ko no oras to? Naglinupok? Mga alas 12:35 Bomberlin, no? Okay. Sang aga. Aha. Good morning, ma'am. Sino ba kayo nagabati ka, Lupok? Ay, no. Bomberlin. Ari, si sir, no? Kung ata lang tingog si sir. Sir, balbe sa amon, sa Bombo, no? Ang imo nga nabatian kagabi. Ang nabatian ko ng lupok, mga sobra grupo ka lupok. Umulan to mga alas 12:35. Dasun, sir, pagka-katingin sa lupok, anong ginagawa? Di kinangi ko mo. Kaya nakabugtaw ko, sige ka sunod-sunod ng lupok la. Kaya mo to ko, wala na ko nagawa kay sunod-sunod ng lupok, delikado. Nagbalik na lang ko sa kwarto ko. So, mamuhay na, may salakyan. May salakyan.
May salakyan pero wala ko nakalantaw kung ano nga salakyan kay way na ko nagawa kay basing lapsan kami bala kay galinupok mo. Kahoy kita ng tulog sa lakyan. Nang tinong kayo nga salakyan nga but hindi way lang kukuan kay pick up ko na auto. May mga sapat ka mo din nga ido na tanagol. Oo, kasi tinagol ng mga ido. Grabing lahi ang ido. Tinagol. Pinasa ruso da nila ganito sa galan ng ano. Wala man may nabatian nga mga gahod abi ka mga lalaki. Wala. Amo lang tong lupok lang. Wala lang do kalinong lang. Mula to linupok lang gid. Sunod-sunod lang. Pero sa abi nga mga gahod. Wala. Linong lang gid, linupok lang gid. Mula na. Gusto na batian kung andar sang salakyan do katinong ng bla. Pero wala na ko nagawa kay basi malapsan kami sa bala linupok mo. Mga alas ano niyo nakita ang bangkay? Mga alas 6. No, napagkakita niyo isa lang kabilog. Isa lang ay nakita naman ng tiil ari ko di mo. Sila sa amigo ko na nag-obra sa kampo, isuon ko. Yeso may patay di so. Siguro bila kabilog isa man lang ni. Amo man lang to na sungin patawgan pulis o tinda. Saan mo niyo nabalaan nga duha gali ka mga patay ang ara sa area? Sa muli na, nga may nakakita to nga may isa dito no. Kay way na kami nagtabok no. Sino ko na nakakita to? Way ko kabalo kung sino sa kasita kay nagdamo ng tao. Mo nga kami nila nakita nila kay nagdamo ng tao kaya to pagigil sa sulod. Nakakita niyo kagina, may nakita na kamudaan nga mga pilas nila. Ang wala ko to nagtabok, pero ang suon ko to nga nag-over campo. Diri ko ng mga pilas sa likod. Ang kitanon sa dalan. Kitanon ng galabang tiil. Ya, wasak di so ang mga likod yo. Mo ipo ya. So, lang na kay panito pulis. Nagali sa isa ang igok sang isa ka victim. Sobra bro. Kaya ang isa ko no to, balsa migo ko daanom ko no. Tapos ang mga sobra pulo ka mga lupok, naglakat man dayon ang salakyan. Naglakat man dayon kay nagbalik na ko sulod mo. Pwede ko kabalo sa mga tabo kay galinupok dahan. Sikado. Marlene, Grace, what time nila nakita ang bangkay? Ano gani oras nakita ang bangkay, sir? Mga lasay sa maga. Okay, lasay sa bugtaw na ko din mo kay naglibot na ko daw. May mga katauhan na dara sa palibot. Amo pa lang tong suon ko. Tagang tupad naman di balayo. Tawag sa mga pulis. May nag-ano da ko no, ang tupad naman balayo, ginambalan niya da ang may single da nga motor. Itaw gito ni pulis ni patay di. Kaya mo to. Way man to namon kilala kung sino tong single motor. Hindi naman kilala. Pagka pila ka minutos, nag-abot ang mga pulis. Muna to, nagdamo ng tao di sunaran ng mga pulis. Kasi nabalaan nga may isa pagigil sa sulod. Wala ko sir na-describe kung ano ang profile abis ang harap sulod nga isa ka biktima, kung anong tuktok niya? Wala kami to na kaya to sa sulod. Ang ara lang mo nakita ang galabaw lang tiil. Mama Grace. Yes, Barley. Kundi nabatian to ni sir nga may rasang salakyan. Before linupok, wala man siling abi nga dumay nagasabtanay. Dumay gina pwersa na blang nga palakto ng isa, no? Wala ka kita sa minabatian nga pwersa sa nabtanay. Wala, amo lang tong lupok lang. Linupok lang gid. Wala to nga sunod-sunod nga lupok. Balik na lang ko sa sunod eh. Kasi magawa-gawa kapag yung malaptan nila ang gabala. Pero delikado kay linupok mo. Sinupi ang nila lang sa lakyan ba? Ano kung bag? Siguro bag ko mami kay patinong sa mandar mo. Tinong sa mandar. Huwag na ko nagawa kay posible lang kami kabalaw. Kalinupok dan. Mga pila sila ka minutos sa dira before nag-pull out. Kaya mabatsyagan Manila because mga pila na do. Minutos na hasta nag-pull out sila. Siguro may mga 10 minutos lang guro. Dugay-dugay pa. Dugay pa sila. Sa unan may naglinupok pagid mo. Sunod may nagalupok-lupok pa. Okay. Sige. Thank you again kay sir. Thank you, sir. Sige ma'am, thank you. Ma'am Marlene, pangalan pa sir? Sir Boy na lang. Boy. Si Sir Boy. Thank you again, sir. Katino nga galis ang andar sa salakyan. Pero ara kapad no, isa lang nga salakyan na ba mo Grace no? Yes, Ma'am Marlene, isa lang ka salakyan dahil lang kay may pamilya ko nung Ma'am Marlene ato ni check sige.
So samtang nagatabok kita mabadala ay Bomberlin sa dala no, damo sang mga salakyan diri kag motosiklo ang nagalantaw man no, or I mean ang mga tao diri Bomberlin no, may mga dalang motosiklo nga nagapundok ang pangayo man balita sa aton Bomberlin. Okay. Sige, balik ka to sa piyak. Yes, Bomberlin no. Matabok kita. So, ini nga talang Bomberlin, malapad-lapad ni siya. Pakatadulong ni siya sa proper mursya. So, pila ka man ka mga salakyan ang makalabay diri dungan. Aha. So, Sige. Okay ka na. Okay. Nagtabok Bomberlin. Aha. So, Sige. ang asawa, no, kag lola, sang isa. Ara na. Nakuha ng isa. So, nakuha na tanan mo, Barlino, ang duha ka mga biktima. No? Meron na nag-abot ang pamilya. Yes, kamagyan mo, Barlin. May nag-abot ng pamilya. Iliyog ko to. Yes po, Marlene. May isa ka pamilya nga nag-abot. Ang isa, asawa. Ang isa, lola, according na Bomberlin sa isa diri ka gin pamangkutan ta na malapit man diri sa location. Sige be, ikatuin na lang tabo mo, Grace. Ang pamilya. Obo Edward. Dahil lang Bomberlin. Okay, sige, live kita sa mga sa Maya Sitio, Langob, barangay Blumentritt, Banwas, sang Morisha. Dari na nakita ining duha ka mga bangkaya sang lalaki, asubong lamang aga. Ginapahayag dari sa mga pumuloyo nga ang ilang nabatian ng kagabi ay di magnabos ni Napulo Kalupok, may salakyan nga nagakadto dira. And then mga 10 minutes ang tinira nila dira sa area before nag-pull out. Kay matyagan mo man because ang taghol bala sang ido. Mamo Grace. Yes, Bomberlin. Ang pamilya Bomberlin ang nagsakay na sa taxi. Basta na-pull outan na dira ang bangkay na duha. Yes, Bomberlin, na-pull out ng duha ka mga bangkay, no? Sang ining duha ka mga lalaki. So, isa pa lang posible nga ang pamilya na Bomberlin sang isa ang nakita ta, no? Pagulang. So, nagsakay na sa salakyan. So, Bomberlin, aton nga sundon, no? Ano yung takad to? Si Sir Pasensya. Bomberlin, ginapangita ako, no? Si Sir Pasensya para makuhaan na sang initial statement. Bombo Breaking News. Okay, sige, napulautan na dira sa may sitio Langob, barangay Blumentritt, Banwas, sang Morisha. Ini nga duha ka mga bangkaya sang lalaki nga tiro. Dira man sila actually nga area gin patay ang mga pasado alas 12 imedya kay na sang aga. Bomberlin. Oo, sige, go so, ahead. wala kita tayo Bomberlin na makita, no, nga mataas, no, official nga pwede ta mapamangkutan regarding sa kining natapo, no, nga pagpili sa duha ka mga bangkay. So, ato na lang nakuhaan karon Bomberlin kay negative. Aha. Ma'am, negative. Imatama hindi. Okay. Bomberlin, hindi mo mangkot ang nakabayo, nagkakinang bayo, no, babae. Nga nagkadto diri. Negative, no, hindi himata. Hindi niya to ang tigulang. Bomberlin, babae kagina nga nakasuksok sang violet, no, nakapajama, nga nagkadto. So, ang baya, negative, kuno, hindi ko no nila himata ang isa sa mga biktima abi. Okay. So, ang ining kwan dira, di pa rin pa ang pag-investigate, but dira lang man siguro may funeral home na parlor sa may Morisha? Yes, Bomberlin, aton nga sundon ang pamilya dito sa funeral home diri sa Banwasang Morisha. Sige. Kay base ko na di ba na sila kilalahay or ining maghimanta bala? Ining nga duha ka mga ginapatay dira. But grabe, no? Imagine mo, inang dira pa nila pinatay gali Bombo Grace. Yes, no, kag ang mga kabalayan dili Bomberlin madamo gid sa tabok sang dalan.
So day pa nila na pili nga patsyon kag didto sa punta no sa pasulod ka na bala sa kampo sa dalan didto na yon. May mga kabalayan man didto. So posible nga ang paglupok kagabi sang alas 12:35 sang aga pati man to sa ila Bomberlin. Oo. So, base kon ang pulo nga to is 4-2 na to eh. Yes, Bomberlin, posible na no nga para na sa ila nga duha. So kagina nakita ta ang pilas sang nakaluab tong lalaki nga makita ta sa guwa lang sang kampo Bomberlin nga haling gid sa iya ulo no padulong sa iya nga dughan ang dugo Bomberlin nga nakita ta. Oo. Okay. So, may ulo gid and then sa likod. Bomberlin, according man kay Sir no, ng pamangkot nga dira sa istar sa lapit sa area ng Bomberlin. Okay, din ka mo going subong So, Murcia na palulong kita Bomberlin sa funeraria diri sa Murcia proper. Okay. So, sa liwat sa mga may himata dira nga way nakapauli ang member sa pamilya ninyo kag medyo nagaulo ang gidadre sa mga victims nga gin salvage adra sa may barangay Bulumentri Tabano sa Murcia. Magpakiangkot sila sa Murcia Municipal Police Station or sa may funeral parlor baladira pwede gid nila mapadulungan abo mo Grace sa liwat nakasuksok sang itom nga shorts puti ang t-shirt sang isang ani may tattoo sa outer part na sang natuon niya nga tiil no yung diri sa kilid sa gwa. So Yes, may Bomberlin, tattoo totoo. man siya sa botkon duhalin sa baga panaog na sa botkon. Yes, puno gid ka tato Bomberlin halin sa abag apaka na usabot kon. Ano na siya wala tuo? Tuo Bomberlin. Sa tuo man. Fair ang complexion niya. Yes. Actually nakaluab lang ni siya gali wala siya naka t-shirt. Kag medyo gwapo siya Bomberlin. Black shorts and then nakaputi nga luab. Yes, exactly. And then mayra siya sang medium built man lang ito siya kung lang tawon na to na mo Grace eh. Di ba la? Yes, Bomberlin. Medium built ang iya sining nga lawas. Okay, so mga 12:35 a.m. So possibly ang ini mga nagkalamatay kagabi sila nagabiya sa balay nila or kahapon and then why nakapauli sa subong. So sa mga kauturanta nga mga nagpamatid dira ang inyong sa miyembro sang pamilya wala nakapauli may ginlakta na kagabi magpagiangon ta kamo adra sa may Murcia Municipal Police Station. So, Bomberlin, regarding naman niya sa isa ka nasapuan man no, wala pa kita gid sang karo nga description no sang iya sining lawas no kay dasig lang man pagpagwa sa iya kag dito na siya ginputos siguro Bomberlin no sa sulod. May nagaling kita information nga na isa pa gid nga ginpatay man adre sa may syudad sang Bacolod, Bomo Grace. So base kung upod man ni bala nila? Posible na Bomberlin kay kagina may nagtawag diri sa katapo sang Soko nga may nasapuan niya sa suba. Wala ako kabati kung diin nga suba pero patay man so ginakinanglan man ang ilang nga serbisyo bal ang sang Soko. So duha labot sa duha may nasapuan pagid so sila responde gidayon Bomberlin. Okay. Layo pa kamo sa funeraria? Bomberlin na wala pa kami kalambot no sa funeraria. Okay, sige balikan na talang kada Bombo Grace. Hatag lang diri signal ko na okay na kamo dira kay na pull outan naman so tingob na lang ni sila sa isa man naka funeraria but why pagid sang may naka-identify. Wala pa Bomberlin. So aton karon nga pamangkoton ang duwa ka mga himata no nga nagkadto dito sa location kung sino to sa mga duha ka bangkay ang ila sini nga pamilya kung pamilya man gid o kung hindi Bomberlin. Okay, sige. Thank you good Bombo Grace balikan na ta kada anytime. Yes, Bomberlin para sa pagpangalaga no sa Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Grace in Labatong nag-report live sa Murcia para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Pa sa radyo, Bombo! Bombo Breaking News.
Adamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton. Direkta dara sa Maya Barangay Blumentritt Banwa sang Amor siya dugay-dugay magabalik kita kay gin padulungan na or nagpadulong man dara sa Maya Funeraria sa Maya Banwa sang Amor siya ang isa possibly sa mga himata sining duha ka mga lalaki nga ginapatay dara sa Maya Sitio Lango Barangay Blumentritt Banwa sang Amor siya pasado alas 12:30 ang mga 12:35 ang hambala diri ni alias sa boy nga nakabati gid bala sang linubo kakaina sang kagahon kag di ba ganubo sa napulo kalupok ang nabatian niya kag nagbiya man na dira sa lugar ining salakyan pero ni matumod kun auto kun SUV kun MPV or pick up antong ginagamit. Pero konfirmado nga dira ginpatay ang ining duha ka mga salakyan, ining duha ka mga lalaki, isang mga sospetsado nga nagasakay sa pribado nga salakyan kaina sang kaagahon. Sino dira may rejoinder kita no Bombo Kim? Sige. Sino? Okay, sa piya kalinya, dugang nga mga information direkta man sa area Bamolian ni Zil Minardo. Come in. Yes, Bambo Early, no? So, no, pag sinisa panaysayon sa nga lula, sinisang isa ka biktima, nga ginakilala kay Lionel Raffol alias Bokbok, Bambo Early, no? Kamagen, Lionel. Lionel Raffol alias Bokbok, 26 anyos, ini siya Bambo Early. Sang kagabi ni Bambo Early, dira sa may boarding house kuno nila sa may Villa Home, sa may Vista Alegre, sakop na sa nga police station 7 na Bambo Early. In abdak ini sila, no? Kaupod sinisang iyang may upod ini siya Bombo Early, no? So sa panaysayon sinisang iyang lula nga si Jandel Raffol pakaisa niya ini kuno Bombo Early, pero ini ang mga biktima no taga Barangay 1 Apurok Bulinaw ini sila ya Bombo Early. So ang may mga babae no nga dito sa may boarding house ginpasulod lang ini. So karon na Bombo Early may nakuha kita nga duga nga information nga mayara man ginluthang dira sa may Villa Home sa gabi kag may posibilidad nga upod paginisang duwa ka biktima nga nasakuan dira sa may Barangay Blumentritt sa may Banwa sa nga Morsha Bombo Early. Okay, so ang confirmed diri nga isa sa patay amo ni si Lionel Raffol. Yes, correct ka Bombo Early no suno siniya sa pagkilala sang iyang lola dira sa may Banwa sa nga Morsha Bombo Early. Okay, so ang isa negative gyapon. Yes, Bombo Early, so wala pa sa nga identity. Ang isa mo pa rin nakuhaan sa pangalan, si Lionel Raffol alias Bukbok, 26 anyos, sang Barangay 1, Apurok, Bulinaw, pero dira na temporary nag-start sa may boarding house sa may Villa Home sa Bombo Early. Okay. Kay may information na kita nga may isa pagid nga pinatay diri no amo ni Gorong sa Estefania. Sa Bombo Early, sa Villa Home, sa Bombo Early kung sa diin, draman ga board si Lionel Raffol. Okay. So, base kon tatlo gid sila tanan. Yes, correct ka Bombo Early, may posibilidad patagay na pakigangutan man nato no sa Police Captain Abunilla katito ginahulat pa ni nila ang soko man nga mag-investigate Bombo Early na hanungod man isa natabo na dira man nga ginluthang patay ini no kag kuan ta man na identity Bombo Early kung sino ni ang ginluthang patay dira sa may Villa Home. Sige, hatag lang mo karon na signal kung ato na kamo sa Villa Homes. Thank you gid Bomolian. Yes, sa Bombo Early, para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay big time, ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Breaking News. Madamo nga salamat kay Bombolian ni Zil Minardo ang ining isa sa duha ka mga lalaki nga ginapatay dira sa may Barangay Blumentritt Banwa sa Morsha. Amo ni ang 26 anyos nga si Lionel Raffol alias Bokbok. Tumando ka sa Purok Bulinaw, Barangay 1, Syudad sa Bacolod, pero nagadayon dira sa may Villa Home sa Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod. Sunod sa iyang himata, siyang ginabda kagabi and why na nakapauli kaya patay na dira sa may Barangay Blumentritt Banwa sang Morsha. Gadalantaw pa naton kay ginatumod pa kon ano or sino ang ining isa nga upodan niya ang pinatay dira sa may Barangay Blumentritt. Kagabalikan nato na dugay-dugay dira sa Maya Barangay Estefania sa Maya Villa Homes kuno sa rin ginabda kini nga si Lionel Raffol para nga makahatag man na diri sang statement ang balay or tagiasang balay o kan mga boardmate niya man ang natabuan ang ara dira sa area kagabi sang siya ang ginabda kasang mga suspetsado
or iban pa nga mga lalaking posible amo ba ni nagpataya sa ila dira sa may sitio Langob, barangay Blumentritt, Morisha. Standby kamo bano sa dugang nga mga development binato naglikad ako nagapahuway na ni mga pinatyanay. Subong na naman sa imbokada sang tuig 2022 ari na naman man mga na-record na naman nagkita nga mga insidente sang pinatyanay. Way pagka na solbar ta mga seryal sa pinatyanay alin sa tuig 2020. Sa tuig 2021 ng iba na dito nag-upgrade naman ang mga sospetsado. Nagasakay sa mga pribado nga mga salakyan, subong nagbalik na naman ining pareho sini ang sospetsado or ang biktima rather ginadala sa isa ka lugar dito ginatiro or ginpatay sa ibang nga lugar kag ginhalid sa sining area kuha na rin sila na kita sa mga pumuluyo nga mo man na nagapanugid sa ato ng mga otoridad. Balikan nato na dugay-dugay ining breaking news diri sa ato na sa may province of Negros Occidental. Ining duha ka mga lalaking pinatay sang wala pa natumod ang numero sa mga sospetsado kaina sang kagahon dira sa may Banwas sang Morisha. Magabalik kita diri sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Earphones o kon headphones. Magtala na sang 10 minutos ang nabilin andas ang alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa pagpangalaga daw sa bombohanay big time. Balikan nato na karon ng ining natabo dira sa may banwa sa Morosya kay mayara diri sang pilaman ka mga pamilya ang nagapadulong dira sa may area. So kung mayara sang dugang dira nga mga development balikan nato na dugay-dugay. Basta ang isa diri sa duha ka mga lalaki nga ginpatay dira sa may sitio Lango, Barangay Blumentritt is maning si Lionel Rafol alias Bokbok, 26 anyos sang Purok Kabulinawa, Barangay 1, pero siya ang temporaryo nga nagadayon dira sa may Villa Estefania. Diri sa may area sang syudad sang Bacolod kag ginapahayag nga may iban pagid sila isa pagid sila ka upod so meaning nga tatlo sila nga gin-abduct or tiniro. But ang isa daw nabilin diri sa may syudad sang Bacolod and then leko gani kay Bombo Grace sa Bombo Kim ining duha is ginadala sila sining mga suspetsado ginbasakay sa pribado nga salakyan kag ginadala dira sa may kampo sang Tubo sa may Barangay Blumentritt before bala ang patio sang banwa sang Morosya and then dira sila tiniro mga ginabanta mga 12:35 kainas sang kagahon ini magnubo sa napulo ka lupok ang nabatian sang mga pumuloyo malapit dira sa may nasambit ang area
Kaga mga alas 6 sa kaina, tiyan mo ni nakita nilang bangkay. Una actually ti isa lang ni ang biktima ang nagagwa gibala sa dala ng sininga tiil. Daso ng isa ato ya didto sa may sulod-sulod. So ulihin na lang to na talupangdan sa mga pumuloyo kag nagpahibalo sa ato ni mga kapulisan dra sa may Morsia Municipal Police Station. Direkta sa may punerarya sa Banwa sa Morsia, balikan naton si Bombo Grace Lynn Labaton. Bombo Grace, please come back. Bombo Grace? Bomberlin. Okay. Bomberlin, nari kita rin subong sa Eastern Hills Funeral Services sa Morsia, no? Kag di subong ang mga himata sa isa ka biktima, Bomberlin, nga makita ta mi isa di ka asawa nga hindi sibling isa utod ni tag ni sa mga itugulang man diri Bomberlin, no? Ning biktima ginanan sa hingilanan siya Bomberlin kay Rapo sa Junior. Si Lionel Gidman, no? Yes. Lionel Raffol, taga diri sa Bacolod. Yes, taga Barangay 1, Bomberlin. Okay, Barangay 1. Yung kusang video tada ba mo, Grace? Ara. So, Bomberlin, negative ako sa video subong. Kay gahinibit sa lawot lang. Okay, sige. So, Bomberlin, mayari dire naggadugang pagid, no? Nag-abot sila man ka mga himata, no? Sang ilihi na nga nakuha nga biktima. So di na di si Lionel, atong ikaduha o unang bangkay halin sa dalan? Ang ikaduha Bomberlin. Ang ikaduha. Ang susulod-sulod. Yes. Oo, mo to Bomberlin. Ari ding pamilya ya subong. Tag ang una nga bangkay nga nakita ta do negative pa, wala pa ding himata Bomberlin. Okay. So ang nagpadulong nga dra asawa ni Lionel? May asawa na siya? Yes, Bomberlin, no, may asawa na siya. Kag interview siya sa aton nga investigator, no. Nagaedad ni si Lionel Raffos Jr. sang 26. Okay. So Stephanie, na di sila abda kakagabi Bombo Grace. So abdak sila Bomberlin kag diri dala no duha sa ila sa Morsia. So kahimindi sa subong ang nag-abot nga pamilya ng Human Bomberlin ginantaw nila no ang lawas sa ilang himata sulod sa funeral. Sige liyo ko sang video naton. Pero Bomberlin, so ako lang nanay no ano ang video ta. So subong Bomberlin. Ano ganito? Southern Hills? Ano gani? Eastern Hills. Eastern Hills. Yes. Lapaw na niya sa Banwaged, proper sang Morsia. Bomberlin, before ka makalabot sa proper, ari diri na hamtang sa kilid lang sandalan. Tuof. So gintingob man sila dira nga duha. Yes, Bomberlin, gitingob na lang sila nga duha. So ara Bomberlin, ato nga video no. So, may sitwasyon subong sa services. So, palaging sa pagpili ang mga kasal. Bomberlin, makita nga nakapunti ang muna ang asawa. Okay. Ikaduha, biktima na nakita. May bata siya nga upod? Or siya lang isa? Wala. Sa Bomberlin, bata nga upod. Para wala mo, diri sila. So, na-confirm na giman nga siya na gid? Yes, Bomberlin. Concern na dito. Dinadang asawa niya nga na istorya sa aton na sang investigator? Yes, Bomberlin. Narin na kung na nakapunti. Ato ya ang malaba iya nga buhok. Ano na iya? Paryente? Posible ko sa tupad siya. Ari pa di sa buwan. Okay. Sige. Basi mapalapitan mo tong sa Violet na wala mo Grace? Mangkot lang abik kung taga-diin na sila. Ibilin lang na kamera mo. Okay. Sige, handa na kita subong sa may Eastern Hills Funeral Services sa may barangay o sa may proper na sang Banwa sang Morsia.
Kay dirigin na dala ining bangkay asang duha ka mga lalaki nga pinatay dira sa may barangay Blumentrieta kay nasang kaagahon. Sige. Mamo Grace. Oo. Berlin. So, according sa nakavirus na babae, naging na Berlin. Nakangkot ko siya, ang iyang ay mata ang unang nga biktima. Oo. Si Jandel. Bisan hindi lang sila magpakita sa may video bala, pamangkot mo lang to. Si Jandel po si Berlin, no, ang babae na nakavirus. Okay. So si Lionel lagid man eh. Lionel, kag ang isa si Jandel Rapos. Wari na pamilya mo Berlin. Come again, si John Ray nagid man? Si Jandel Rapos. Ano? Jandel. Yes, Rapos ng Berlin. Ang unang nakita sa kanya. Oo. Siya to. Lionel. Magkano kuno sila? Magpakaisa? Magpakaisa na sila, ma'am. Sila sa Berlin, no? Tama ko ka dyan. Ang lula. Ano? Ang lula. Magkano yung dua kabiktima? So, mapakaisa mo ba yung Jandel Rapol. Lionel Rapol. Oo. So, mapakaisa lang. Ano kanila, ma'am? Lula. Lula ko ni Lionel Rapol. No, ano ni ma'am, ginagdas sila? Kinkwa sila nga tatlo. Yung karga sa L3. Oo. Ang mga babae kuno kay pasulod sa kwarto. Ang tatlo yung karga ko sa L3. Sige pangita na mo kagabi sa mga istasyon wa di na mo nakita. Subong na lang nakabalo nga patay na. May mga babae sila nga po. Sino-sino to sila? May mga babae ila asawa man ikaw ang dira man ka. Oo. So ari ding asawa nila nga duwa. Oo. Ari asawa ni Lionel Rapos. Oo, nakaputi. Ang iya ni Jandel ya. Ang nakakalo nga blue. Oo. Kano mamapayag mo kay amo ning nadahatan sa duwa mo ka mga apo? Hindi ko yan mabato nang natabo sa apo ko nga si Lionel Rapos kay sa pagkabuot na yung nga bata, kaubra na yan sa fiberglass. Huwag ginaiya. Tuti, ang pagkaisa wala ko yung kabalo kung ano ang ilaw sinaya nga mga Italy. Ang apo ko ya. Kagabi alas 12, yawan kami pangita. Hasta nag alas 3, nakabalo na kami subong patay na. Din ka muna kay balo, ma'am. Sa radyo, kay nagkadto ko sa station to. Dira ko sa station to dayga obra mo. Nagkadto ko to siling sang radyo room niya. Nay, may nagradyo di ang station 4 may patay dito sa Villamonte. Ano na da? Basta parte sang siyudad sa Bacolod. Oo, ano na dagani lugar to, dahil hindi dito wala ang Bilya Angela. Bilya Angela. Oo. Ano nga barangay? Wala ko kabaluday, kaya wala ko day. Oo. So ano to, nabatian mga storya? Oo nga muna nga may patay na. Siling ko sa ila, nakatabi, tanawon tato may patay ko to. Tanawon tabi, kasi wala pa kapuli ang tatlo. Di, amon pan tanaw dire, patay gidi. Sa diin ang igo, kuno? Huwag kami kakita. Wala pa. Ay daw, pag-abot namon din po to. Huwag kami Pero diin sila kuno kagabi, last nyo nga batian, nga maging katuan sila, kung dira lang ginagdak sa inyo, lapit pa ni Malay. Dira lang sa ilagin na istara. Diin sa Gagistar, Barangay 1? Dito na sa Yagapuli, sa amin sa Barangay 1. Pero ari di sila sa Si Lionel? Oo, naga-board sila. Siyempre may kabataan na sila. Ngita man sila sang ilay ang listaran eh. Si Jandel ya din niya Gagistar? Dira man. Sa Barangay 1? Hindi, dito man sa balay. Bala. Sa ding balay kay ma'am? Kuwaan to bala sa ila. Diriya mo balay? Estefania. Dito bala siging kuwaan to sa Estefania? Oo. Okay. Oo. So, mga oras ba mo, Grace? Oo, dahil lang gid ha. Mga oras kuno sila ginabdak. Mga oras sila ma'am ginabdak, ma'am? Mga 11 pa. 11 pas na. Ay mga 3 AM pangita namon wa gid libot namon station wa ay.
Why may gindulong, why may gin-endorse nga, abi may gindakop, amo na ba? Sang kagaw na lang nakuha na mga patay. Pila kabilog ko na nagsulod sa balay nila? Pila ka bilog ang nagsulod sa pamalay, ma'am, sa ila pang balay. Why ko kabalo? Wala ka kabalo. Kabalo. Oo, why nakasugid ang misis? Basta ang gindala lang sang LT nga puti Anong, tatlo. oo. Anong hambal sa misis mo? Pila ka tao? Wala gid dyan na balay. Basta Dason, Berlin. Dali lang gid. Si Lionel kag si Jondel, isa lang ni sila kabalay. Si Lionel kasi Jandel to paray balay or isa lang gid ka balay? Isa lang magpalakaisan. Oo. So, Bomberlin, no? Din si Jondel yan nagatrabaho. Din kuno nagatrabaho ang ining duha. Why ko kabalo kay Jandel si yun lang niya ka Cobra Fighter. Sa diin, ano nga barangay? Bomberlin, ginaguyod na siya sa iyang himata nung hindi magpa-interview. Okay. Basta iya gid ni mga apo, magutod gid ang tatay, nanday Lionel kag Jundel. Originally taga Purok Bolinao sila, Barangay 1. Pero since nakapangasawa sila, nagsaylo sila sa Villa Estefania. Yes, Bomberlin, kag dito sila gin-abduct, no? Kag ining si Lionel nagaobraya sa fiberglass, Bomberlin. Oo. Okay. Why tapagay ng tubod kundi nga barangay na siya gaobra? Yes, Bomberlin, kay ginhagad na siya sa iyang himata ang hindi na magpa-interview, no? Kay nabasi Di mga ko past ano 11, sila ginakuha dira. Gindiratso gid sila yung meaning dito sa may Moresha, Bombo Grace. Yes. Kasi past 12 sila na gitpatay mo. Sakto gid Bomberlin, no? Mga isa ka oras o kon more or less isa ka oras gid ang pagitan, no? Sa gin-abduct sila dito sa Barangay Estefania kag gindala diri sa Sitio Langob, Barangay Blumentritt sa Banwa naman sang Moresha. Okay. Sige, collate mo lang dira dugang mga information na balikan nata kakaroon na Bombo Grace. Thank you, Gid. Yes, Bomberlin, namo na mga information ta nga matag sa karon, no, diri live sa Eastern Hills Funeral Services sa Banwa sang Moresha. Ini si Bombo Grace din Lobato naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton na confirm diri. Liog lang ko ganin na pangalan sa lola bala karon na Bombo Grace. Ang pangalan ang ining lola ang halinman na diri sa may syudad sa Bacolod, confirm nila nga ang gining ginpatay diri sa may Sitio Langob, Barangay Blumentritt, Banwa sa Moresha, abaning duha ka mga apon niya nga gin-abduct kagabi dira sa may Barangay Estefania mga pasado alas 11 sang gabi. Di pa diri matumod akon pila kabilog nga ka mga suspetsado diri ang nagsulod sa balayan nila basta ginapahayag gagin basakay sila sa van nagbiya dira that is why nga kadugay man gani sang pinangita nila. So kay nasang aga tinabalitaan nga mayroon sang pinatay dira sa Moresha ang katuan nila na kumpirmar nga amo ni ang duha ka mga apo si Lionel Rafol kag si Jundel Rafol nga nakuha dira sa may Barangay Estefania. Okay na ta Mukim? Oo, Mumukimi. Okay, kaya para nga makaistorya kita sa may station commander sa Bacolod Police Station 7 because the way nakita man nga isa man nakabangkay dira sa ilang area of responsibility sa buong nga aga. So possibly amo man ni mga upod na Lionel Rafol alias Bokbok kag si Jondel Rafol. Yara sa piyak nga linya si Police Captain Elmer Bonilla ang station commander sa Bacolod Police Station 7. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Depod mo si Bombo Erlin na mayong aga. Yes, Bombo Erlin may aga lang sa pagpanamatid po nga nag-monitor sa Bombo Radio sa Aha. Sir, gina-check na naman ang ining information nga may daw may pinatay man dira sa inyong area of responsibility kagabi or sabi kay nasang kaagahon? Yes, Bombo Erlin, may report dito yan na magsimuluyo sa Barangay Vista Alegre, sa Villa. Vista Alegre? Vista Alegre. So, Villa Homes na siya. Okay. Nagkatod dito sa area,
to verify kung matulog na ng mga report. So, tulong sa mga pumuluyo, no? May nakita sila nga may 3 katao diri sa ilang lugar, and then may nabatis nga panay. So, sila mga aga, ito wag naman ang mga pumuluyo. Pero may nakita sa Puantapay diri sa pilit sa Suba. Pero ini sa nga area ng Berlin, area na ni sa sang Juan, Villamonte. So, nag-practice na dito ang atong suko sa crime scene after sila matransfer kami dito sa area ng Barangay Villamonte. So, ang biktima ito dito sa piyak ng Hamyang Suba. Okay. Kilid sang Suba, ano ni nga river gani, sir? Yung may panamon ng Balanga na river, basta ang location sa niya dito sa likod siyang Trinity School. Okay. Likod sang Para Trinity. dito sa kalikod na yun. Oo. May kampo na bala. Bali, visible lang sa disibong sa amon area ang traffic. Oo. Bali pagtabok mo, sir, lain na siya nga barangay, but ang ining lugar nga ginhalinan nila, this is Barangay Vista Alegre. Yes. So, rin na. Okay. Mga ano oras kuno to, sir? Sila nakabati sang lupok? Mga pasadong alas 11, nakabati sa may commotion dira sa balay na ng administrance ng mga biktima. Oo. So, pagkatapos sila, may nag-ilok panay kung may nag-linag sanay. Okay. So, siguro nga niya aga nakita nga may patay na diri sa pilit. Aha. Why man siya, sir, sa tubig, no? Sa duta man ni siya, ya? So, siya kay nakakamang kami sa kung panahon mo nakakamang sa giro ng mga 2 metro sabi sa Suba. Aha. Siguro, wala metro sa biktima. That's why nga ara sila. So meaning, sir, basi nahulog siya sa tubig, pero nakakamang siya? Oo, kaya doon kataas, hindi Suba na hulugan niya eh. So, the white man sa itatong banal, kung may pilasid siya. Mabalami ka rin mama, after process na suko, kung may pilasid na siya o kung wala. Pero, kataas ang Suba, din ba sila balik ng Okay. Sir, sa initial ninyo dira nga pag-istorya, ano ning balay ng raffle? Kay si Lionel kag si Jondel, ang pinatay dito sa Moresha, isa lang sila kabalay. Same house man ni sila sang isa nga ning dira nakita sa Villamonte? O, dire, isa lang sila kay, sunod sa mga neighbor nila, mga 2 pa lang kabulan na gusto mga pulo. Okay. Amo pala na siya na yung buhay din na pumatag initial sa atin process dito sa Raisin. Pagkatapos hindi mga complete na mga pick-up na. Okay. Sige. Captain Bonilla, sir, magbalik kami dala sa inyo for more update. Thank you, good sir, for taking our call mayong aga. Okay. Sige, maraming salamat kay Police Captain Elmer Bonilla, ang station ng commander sa Bacolod Police Station 7. Bombo Breaking News. Okay, kay may yarakman na confirm man nato nga may ragid sang isa pa gid nga ginabda ka man upod ni sang magpakaisa nga raffle adra sa may Villa Homes sa Barangay Vista Alegre. Barangay Vista Alegre, mga pasado alas 11 kagabi, base man diri sa Lola niya. Dason may nabatian ng mga pumuluyo nga linupok kadra sa may Vista Alegre. Kainasang aga, may nakita nga bangkay sang isa ka lalaki ginapatihan base ko na nakakamang pa siya bala. Base kung pag inang ginatiklod siya dira sa Suba, why siya na patay dayon. Why ba siya napatay? So, nakakamang pa ang ining biktima nga upod ni nanday Lionel kag John Del Raffol halin dira sa may Barangay Vista Alegre. Pero ang ginabilin lang sa sini mga suspetsado, isa lang adra sa may Suba sa likod na sang Trinity Christian School sa may Barangay Vista Alegre. Ginadala nila ining duha ka mga magpakaisa o ining magpakaisa adra sa may Barangay Blumentritt Moresha kagadra sila ginapatay kay inasang kaagahon. So gina-check pa ni naton kung sanday sino
ang or sino ang ining pinatay dra sa may area sang barangay Villamonte kaina sang kaagahon. Possibly mga alas or pasado alas 12 kay nasa kagahon base man na diri sa panaysayon sining mga residente ang nag-istar man na diri sa may area. So ang pasunod sang sining hitabo mayara sang pila ka mga suspetsado nga nagsulod dira sa sining balay nga ginadayunan or ginarkilahan sang mga raffle. Dason ginpasakay sila sa may van or ano yung sakyanan nila to. Di pa matubod ako na nga klase sang salakyan. So, mga past 12, may nabatian ng mga pumuluyo nga naglinupok kadra sa may unhan ng man, Barangay Vista Alegre. Nagkita nila kay nasang aga, nga meron sang bangkay, dira na yan suba. Pero pagtabok mo, that is Barangay Villamonte. So, ang magapatigay na nadira sa investigation isang Bacolod City Police Station 4 and ang duha sa ila gindala dira sa may barangay Blumentritt. Kagadira man niya pinatay ining magpakaysa nga si Jundel kag Lionel Raffol. Ginapahayag ginasang lola ni Lionel kag Jundel nga si Lionel yan nag-obra ni siya sa nagahimo na blasang mga fiberglass, for example, mga bintana siguro. Si saman na ka barangay, dari sa may syudad sang Bacolod, nga or antes ang ining krimen banwa. So, ang aton nga mga kapolisan, ang panisubong isa sa mga pagbangangkat ay natubang nila both sa Bacolod Police Station 7, Bacolod Police Station 4, and then dira sa may Morsha Municipal Police Station because ang ining mga suspetsado why sa nakakita sa ila kay ti agahon na mo. Ginapayag to ng ligad ni residente dira sa may Blumentritt mga alas 12:35. Isang kagahon nga may nag-abot na nga salakyan, medyo tinong man ang iyayang andar. Dason, nabatian nila ang linupok. Tingin na taghol pa ganin sila yasa nga ido. Nipulubanta sa mga pumuluyo, dira mga pila man na ka minuto sa nga tener nila dira. Antes nag-pull out, and then nakaina sa nga aga, nakita nila nga tiamo ni ang mga ginbilin. Sino mga suspetsado nga nagasakay sa pribado nga salakyan. Duha ka mga lalaki nga wala na sang kabuhi kag mayara sang igo sang bala isa diri do wasakid kuno ning ulo niya kaya inulo gid sang sining mga suspetsado. Damo man ang igo sa lawas sining ni Jundel Raffol nga dira man sa puan sa may barangay Blumentritt Banwa sang Morsha. Grabe na nga kay so sini mga suspetsado. Ginalantaw man sa aton mga otoridad kung ano gining motibo bala because base man na diri sa may pahayag asang mga pumuluyo dra sa may area asang Villa Homes Vista Alegre nang pila pa man lang kuno sila kabulan nga nag-star dira and then tiamo ni ang nagpadulong nga dira kagabi mayara sang pila ka mga lalaki nga nagsulod sa balay nila and then gin-abduct silang tatlo. But ang isa, pinatay nila dira sa may area sang barangay Villamonte. Just 7 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Wala pa to sa Bombolian, no? Wala pa sila. Sige, balikan na nato na karon dugay-dugay. Secretary kita danaya kay Amerikata sang scheduled interview with the Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sang Bacolod City or sang Police Regional Office 6 kay magasugod na buwas ang election period. Preparado naman na diri aton nga mga kapolisan sa pagpatigayon sang or pagpatuman kung ano ang namando sang Commission on Elections base man sa ila COMELEC resolution
Ngagin na aprobahan na sang Comelec Anbac sang tinalikdan na pangabulan na sang Nobyembre. Sa idalom sang Resolution number 10730 o kanang Rules and Regulations sa Implementing Republic Act 9006 o the Fair Elections Act, ang Commission on Elections nagpahayag na timayara sang mga pila na ka mga patakaran na diri parang amo ning pagasundon sa mga nagapadalagan sa 2022 elections both sa national kag sa national sa local positions. Kaya subong ini paningkad niya makabig yang kandidato na gid ang ining mga nag-file balansa ka certificate of candidacy kundi sila ang mga aspirants sa pagida lamang. Yara sa piyakalinya si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson ng PRO6. Live ka sir sa Bamboradio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Bombo Erlin na mayong aga sa imo, kaga mayong aga sa imo mga tagpalamati, kaga sa imo mga tumalanaw. Ang election period sir, magasugod na buwas. Kumusta ang inyong preparation sa bilog ng Western Visayas? Bombo Erlin, no? Starting buwas, January 9, 2022, mag-start na ang election period and masugod ng buwas mag-implement kita sa mga Comelec checkpoints no across Western Visayas para i-implement naton ang gun ban and para mapaluntad naton ang kalinyong kagatawhay during election period. Okay. So, masugod naman ni sir ang gun ban, no? Yes, Bombo Erlin, no? Starting man buwas, magasugod man ang gun ban and mag-implement kita sa gun ban through our checkpoints. Okay, so sa inyong pagbatigayon sa checkpoint, mga nag-a-apply na sir, we still have this plain view doctrine. Yes, sa aton na pagkandak ng mga PNP checkpoints or Comelec checkpoints across Western Visayas, ang gina-observe naton is plain view doctrine. Magsiling plain view doctrine na Bombo Erlin, pagpondo sang salakyan no i-request ini sang aton mga kapulisan no nga ipapanaog ang iya bintana and i-request ini siya no o lantawon ini sang aton nga mga kapulisan ang sulod sa iya salakyan silingon pag plain view hindi mang okay ang aton mga kapulisan kun ano ang makita niya sa sulod sang salakyan amo lang ina Bombo Erlin. Okay. So kung may makita bidra sir like sa pulungkuan amo na lang ning pagpagwa sang nagasakay. Yes, Bombo Erlin, no? For example, kung may makita directly no in plain view sa ang aton mga kapulisan sa firearms no, so dira na iga-check, igalantawon no, i-verify kung ininging firearm may ano bala ini, may lisensya or may certificate of authority ang nagadala sini. Okay. Ang posisyon naman niya sir sa ginapamtangan ninyo sa checkpoint? Kung adlaw Bombo Erlin, wala kita problema kay masanag man no, kay ang aton checkpoint this will be manned by uniformed personnel naton. It's either manned jointly by the Armed Forces of the Philippines or Philippine National Police or may mga areas man nga only Philippine National Police. But of course ang aton nga mga checkpoint nga iga-conduct coordinated ini sang aton nga mga election officers. And kung gabi, no, required din kita nga dapat ara sa masanag nga area ang aton nga mga checkpoints. May ara kita sang patrol and kung may blinker ang aton nga patrol, much better nga i-on naton ini para makadugang pa no sang signal sa aton mga kauturan nga dira may checkpoint nga ginapahamtang. Aha. Kag dapat sir no in proper uniform gid ang aton nga mga police officers. Yes, dapat in prescribed agencies uniform mga aton nga mga law enforcement agency nga nagakandak sa Comelec checkpoint. Kung sa PNP dapat naka-PNP uniform and makita ang nameplate sa aton mga kapulisan nga nagakandak sa checkpoint. Oo. Hindi po discerning do type B ni tawag sir no? Ano ni ganing do sky blue? Depende kung anong magiging direktiba sa aton no. Damo kita uniform sa PNP, may ara kita field service uniform inang camouflage naton. May ara man kita blue no. Ginatawag naton na general office attire. So depende kung anong magiging direktiba sa aton nga magiging uniform naton during election period and amoy na ang required nga uniform sa aton mga kapulisan sa ila pagkandak sang Comelec checkpoint. Okay, field survey. Ano nga to sir? Field service uniform.
Opo, Bombo Erlin, field service uniform. Do amo gini ginapasuksok sa inyo sir no? Subong no for pila na ka years. Sa subong, amoy ning ginasulob naton especially kung nagataas ang aton nga alert level no sa COVID-19. Okay. Pero come sa election period, nagahulat pa kita kung anong magiging direktiba sa aton national headquarters, kung ano naman ang prescribed uniform naton nga dapat igasulob during election period. Hindi pwede sir ning do t-shirt lang bala ninyo nga may pangalan nga police sir no? Hindi ni siya pwede sa checkpoint. Ang t-shirt namon na blue no nga may collar nga ang embroidered ang amon nga rank at saka amon nga apelyido. So daw dugay na ini nga wala naton ginagamit sa PNP. Or do ining ginasuksok nyo sir like mag-exercise sabi, hindi ni siya pwede. Ang ginasulob namon nga pang-exercise hindi man na siya pwede during conduct sang checkpoint kay na intended lang ina sa athletic activities naton and other activities like yung pag-conduct naton ng mga police community relations activities Bombo Erlin. Okay. Ano diri sir ang mga preparations man ninyo kay tidere magasulod ng ini mga magabisita nga mga candidates subong nga nagasaka ang kaso sa COVID-19. So kung pwede pa man lang malikawan ang mga mass gatherings, basi may appeal ka mo sir sa mga candidates including manabi sa mga supporters nila? Bombo Erlin no, naibalawan naman naton may direktiba man nga gipapanaog ang COMELEC no nga pagasundon sa aton mga kotoran kam sa campaign period. So nag-appeal kita sa ila nga dapat sundon lang nila ini and of course sa ila man mga supporters para ma-prevent naton ang spread sang COVID-19 kay kung lantaw naton ara paghapon ang threat sang COVID-19 taga ang pwede naton mahimo is to always strictly observe ining minimum public health standard naton para ma-prevent naton ang paglaptas ng COVID-19. Okay, with the implementation of your checkpoint, why naman na needed there is ang election officer no nga maupod sa inyo? There are times na pwede or magupod ang aton nga election officer depende sa iya pero as a matter of rule nato no always ang tanan nga mga COMELEC checkpoint nato na dapat na ibaluan gid ini kag napaalam ini sa aton nga respective election officers. Okay. Anong mabili nimo nga mensahe sa tanan na lang officer sa general public and not just sa mga kandidato subong masugod na kita tomorrow ang election period in connection to the 2022 elections? Bombo Erlin na nag-appeal kita sa aton mga koturan sa mga nagapadalagan sa any elective position sa mga kauturan naton sa mga different areas no. Bululigan naton ang aton nga mga government agencies, ang aton nga COMELEC, PNP, AFP and other government agencies para mapaluntad naton ang kalinong kagatawhay ini sa sining election May 2022 kaya ang aton handom ma-attain gid naton ang honest, orderly and peaceful election pero hindi naton ini ma-achieve kung hindi naton pagbululigan. And once nga bululigan naton ini tanan no ang aton nga collective effort dako gid ang chance nga ma-attain naton ang honest, orderly and peaceful election comes May 9 2022. Okay, with this mga salamat sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radyo Bacolod. Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sir, good luck sa inyong nga trabaho. Mga salamat mayong aga. Thank you ma'am and mayong aga sa inyo. Mga salamat kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Kaya magabati kayo naman na diri ang mga checkpoint operation sa aton nga mga kapolisan and authorized by the Commission on Elections sa pagsugod sa election period. Because tiyamo ni ang isa sa mga ginapreparahan isa lang diri sa mga challenges sa ato naman ni ang COVID-19 pandemic. Pero ito subong hindi ba na pwede nga ipaiwain siya because nakabutang sa aton nga constitution nga mayara gid dapat sa national elections every 3 years para sa mga senador panubo kag every 6 years naman ang presidential elections. Ibisan na pangameran sa COVID pandemic subong nagadambo na naman ang kaso hindi pwede nga ini siya ang ipaiwaya sa poll body. So pagsugod sa election period amo naman ni ang pag-implementar sa election gun ban. Bot silingon suspendido diri ang paggamit sa permit to carry firearms outside the residence. So kung maglabay sa may checkpoint, mag-apply man na dira ang plain view doctrine sa aton nga mga otoridad nga mayong gabi dira mag-greet sa kung sino man na dira ang nagamaneho
sang salakyan. And then pangabayon nga sir, i-check lang namo na imong salakyan, pwede mo mapaydalo mang imong siniyang bintana kay mali lang na ang aton nga mga otoridad. So kung may makita dara nga armas or deadly weapon na bindara, tiyan mo na yung time nga check papanaugo na sa salakyan ang nagamaneho, kagamo na ang pag-check sa aton nga mga otoridad. Pero hindi pwede nga pagpundo sa salakyan mo, iususaon na gidayon pati dara sa mga trunk bala sa salakyan mo. So hindi na siya pwede. Kag dapat ang checkpoint is nahamtang, ginapahamtang sang aton nga mga otoridad sa masanag nga lugar, mayara sang sign nga stop kay nagakandak sang COMELEC checkpoint. Hindi man pwedeng wala naka-uniforme ang aton nga mga kapolisan. It's either ining field service uniform nila, ining fatigue bala, depende sa alert level, sa alert sang aton nga mga otoridad. And then amo ni ang blue or ang inang DOA General Office uniform. Pero ining pang-athletics nila, hindi na siya pang-athletic activity, ay hindi na siya pwede. So, cooperative lang kita sa aton nga mga otoridad. Importante lang nga dira, inang court shoes sila, nagpakilala husto, kag wala nga nabutang ang checkpoint sa madulom nga lugar because nakabutang gid klaro sa guidelines ng Commission on Elections kung paano conduct ang checkpoint sa tion sa election period nga dapat sa masanag nga lugar nga makita kag ma-identify nga yara ang aton sining nga mga otoridad kag naka-proper uniform. Di pwede nga may mga reklamo nga di paano man ko abi magdulog ya kay way man to naka-uniforme. Why man naka-uniforme kag why man nag-introduce sa gusto bala ang aton nga mga otoridad. 30 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Bombo Breaking News. Dari kita banwa sining ginapahayag kainan ni Pulis Captain Elmer Bonilla sa Station 7 nga may nasapuan nga bangkaya dra sa may suba na niya sa sang Barangay Villamonte sa likod sang Trinity Christian School. Abaning upod sang duhani ka mga lalaki nga magpakaisa nga ginpatay dira sa Barangay Blumentritt, banwa sang Murcia. Direkta sa may Barangay Villamonte, Bombo France Andrew Burgos Kamen. Bomborly, no? Ano ni siya ng panibago ni nato nga batong information kay kaina sa kagaong gali Bomborlin. May ginhalid manggali, no? Isa ka bangkay sa isa ka lalaki sa may syudad sa may sur nga bahay, no? Wala ina man na. Yes, Bomborlin, no? At ni karon nga padulungan ng area kay kaina sa kagahon. Base sa information sa mga kapulisan, no? Gina-check ni nato Bomborlin ng specific area. Kay ato ni nga hibaloon yung Bomborlin ng kumpleto gid nga detalye, no? Kay may nabatong kitang report kay ina sa kaagaho mga laon na imedya. May mga residente ban Bomborling nga naga-report sa may kapulisan sa dito nga nasakupan nga syudad nga may nabatian sa Bomborling nga pila ka asod-asod nga linupok, no? Kaga dito nila natubod Bomborling nga may bangkay nga nasakuan sa ano ni, no? Do hindi niya Bomborling katubuan kundi do ara ko na sa may irigasyon. Di Bomborling check naton kay kubasi may kaangot man bala sa nakakalatabo subong ni nga may mga pinapanghaliid nga mga bangkay sa mga lalaki, no? Diri sa may syudad sa kon sa Banwas sa Murcia subong aga kag sa may sa puan dito naman sa may syudad sa Bacolod. Ang ikapat ni Bomborlin, no? I-check na naton kung Yes. Okay. Correct ni Bomborlin, okay? I-check na naton kung kung related to this o kung connected o kung magkilala kay ang nasirini nga mga biktima Bomborlin. Hibaloon na naton, no? Sige, balikan na talang kada mo France. Yes, ang Bomborlin, Villamonte lain man niya confirm niya nga upod nanday raffle. Yes, Bomborlin, no? Aton pagining check pagining dugang pagining information regarding sa amo ni Beno sa may Villamonte. Kaya damo pa ni Bomborlin nga may mga speculations kita lang nga ginatan-aw man ang diri sa may bago. So do na confirm nga black no pabla parentihan na sila. Kagang na mention man subong no sa investigation sa Police Station 7 nang dito na nasa Puan, no, sa isa man sa subdivision. Dara sa may bahin man sa Barangay Villamonte, which is Bomborlin sakop sa Police Station 4 na namo, no?
So di gina-check na naton kung ano pa gini possible biging nga mga makatag pagida sa kasanagan bomberlin sa nasilini nga mga krimen no sa mga let's hope nga hindi naman yung bomberlin nga mag ano ni ipaidalom sa mga unsolved cases no kay subong bomberlin do kung hindi kita mag-click ni nga to ni bomberlin information from the southern parts ng province diba si bomberlin related or connected ang nasilini nga pagpatay sa sini nga mga individual bomberlin. Sige, thank you gid ba mo France? Yes, Bomberlin, para sa dugang pag-ingat Italya, bantayan ta na karono, kagdugangan ta na. Para sa flash report, inis Momo France and Burgos, para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Flash Report! Sige, maraming salamat kay Bomo France Andrew Burgos gina-establish nato na sa mga kun bala ang ining ginapataya dira sa may syudad sang Bago. Ginapaya ginahalid lang sa irigasyon ang kaupo da sining tatlo ka mga lalaki nga ginabdak dira sa may barangay Vista Alegre kagabi or kay nasang kagahon and then pinatay ang duha sa may Murcia. Ang isa pinatay dira sa may area sa barangay Villamonte sa may Suba. Kung konektado din ano dala ning pinatyanay ning ila ang mga suspetsado kung ulopo da sila sa isa laman ni kagrupo ang ining mga suspetsado. Manigagwa karon sa initial investigation sa aton nga mga otoridad ang ining duhang pinatay dira sa may area sa barangay Bulumentret sa may ining kampo sang Tubo dira sa may barangay Bulumentret Banwa sang Murcia mga pasado alas 12 kaina sang kaagahon. Kaya base kung ano naman na bala ang motibo. Anong motibo? Personal or ining may agravyo ning tatlo? Ining magpakaisa, ginatumod pa ni kung anong identity sining pinatay nga isa dira sa may area sang barangay Villamonte. Kaina sang kaagahon nga ginaabdakman sa balay kung sa diin ginakuha ining magpakaisa nga si Jundel kag si Lionel Raffol dira sa may Villa Homes, barangay Vista Alegre diri sa may syudad sang Bacolod mga pasado alas 11 ang atak na kagabi and then suro sa mga pumuluyo dira sa may barangay Bulumentret. Nabatian ni nilang linupok mga pasado na alas 12:30. Kaga kay nasang aga, tiyamo na lang ni ang nagano abi. Ang nagtambad sa ila ang ining duha ka mga bangkay dira sa may dalan lang bala sa tong ana sang katubuhan. Kaga pila ka mga igo sa lawas atuga sang pagtiro ang ila sining naagom Banwa. Okay, sige. Okay na ta kay Bombo Grace. Bombo Grace, lago ganin sang imong cellphone. Kaya parang makompleto na to ng ining istorya. Dara sa may barangay Bulumentret, Banwa sa Murcia. Kay kaina, subong man nga aga, tinagapadulong mismo dara sa lugar ang ining pamilya sang mga Raffol. Nga originally taga Purok Bolinao, barangay 1 na din sa may syudad sang Bacolod, pero nagsaylo sila dira sa may barangay I think big barangay Vista Alegre as nahambal man kayo na ni Police Captain Elmer Bonilla kay tiamon ni ang nagkadangat nga information na dira sa ila sa may nasambit ang area sa sining mga tinion Banwa. So ang ining aton na sining mga otoridad madamo sang mga posible na diri gid nga tutukan ang Bacolod Police Station 4, Bacolod Police Station 7 and then ang Murcia Municipal Police Station because nga ang ila nga gina-solve
is kwan ini siya tahi-tahi ni subong banwa. Because nga ang ining mga victims agin abduct diri sa aton sa may Grace Lagos ang imong phone naga-call kami. Gin-abduct diri sa may barangay Vista Alegre, and then ang isa una ni pinatay diri sa may barangay Villamonte. Idang daw tiklod na ni gani siya actually sa suba. Ining lalaki nga tiway pagidya na tumod kusubong kon sino ini siya. And then ang upod ni isang lalaki nga pinatay dira sa barangay Vista Alegre, ining duha gindala dira sa may barangay Blumentritt, kag didto sila pinatay. Because as stated dira sang mga pumuluyo nga nag-star malapit dira sa lugar, ini magnubo sa napulo nga mga lupok ang nabatian nila mga 12:35 a.m. kaina, and then nagatinaghol lang ang ido. Tikon basihan mo nga tinaghol sang ido, sa kalawigon sang tinaghol sang ido, apila man ka minutos sa lugar ang ining mga pumulo, ang ining mga suspects antes sila nagabiya sa lugar. Kag konfirmado gid nga dra sila nagkuane. Gindalan nila ang ining mga area or ining mga victims, and then dra lang nila dra nila ginatiro. Okay, sige. Sige. Kay mayara sang natuad na mga pumuloyo nga amon ni ang ining nabatian nila. So ini pa ni matumod na kuani na kung anong gingamit bala nga mga salakyan, base ko isa or duha ka mga salakyan amon ni nga ginagamit asang mga suspetsado diri sa may nasambit ang area. Okay, sige. Pwede mo na siya matawagan, liw ko ganin sa Bombo Kim, si Bombo Grace. Sige, para makompleto ta ang aton presentation. Kaya mayara sang ining mga natuada dira ang pilaman ka mga pumuloyo nga mayara diri asang information nga tiining magpakaisaya dira gid sila napatay. Di pa ni matumod kung napila ka mga suspetsado ang nagadala dira sa ila. So kung bala ining mga suspects alin dira sa may barangay Vista Alegre, amo maning kadamuon sa mga suspetsado nga nagdala sining magpakaisa nga raffle dira sa may barangay Blumentritt, Murcia, and then dira sila patay kaina sang kaagahon. Kag mayara sang mga igo, may mayara sang igo tuga sang pagtiro ang ining mga suspetsado because nga mayara sang igo tong isa sa likod, mayara sa ulo. Ang isa to ganiya si Jundel, di pa matumod ako na din agad nga parte sang iyang lawas. Ako din nga parte sang iyang lawas ang ginatiro sang ining mga suspetsado. Sige, balikan naton para makompleto tang istorya. Direkta dira sa may Murcia Municipal Police Station. Balikan ta si Bombo Grace Labaton. Bombo Grace, come in. Yes, Bombo Erlin, ang pahayaga sa PNP sang Murcia, Bombo Erlin, nga ining founded body incident, duha ka mga lawas, 6:35 a.m. Bombo Erlin, na sa 1 dito na yun sa Purok Josefa 1, Barangay Blumentritt, Panwasang Murcia. Pero ang lugar Bombo Erlin, tinatawag nga Sitio Langob, kay may Langob River nga pangalan sang Suba, malapit sa area Bombo Erlin. So ang victim dere una gid si Jundel Raffles. Jundel Raffles, nag-edad sang 25 anyos. Ini siya Bombo Erlin ang single, residente sang Purok Bolinao, Barangay 1, Bacolod City. Ang bayo nga kadina, sando shirt
nga tribal color, na puti, Bomberlin, na gray. May color black nga short. May belt man siya, Bomberlin, nga duag ito man. Kag may tato sa walang arm. Kag amo man sa abaga. Kag ang iya sini nga Bomo Grace, sino niya? Aning may tattoo? Si John Del ni or si Lionel? Si John Del Bomberlin ang may tato. Okay. Atong sa pagwa na ya, lapit lang yan sa highway. So, Bomberlin, puro sila may tato, na duwa. Okay. So, si Dina di si John Del, atong sa lapit sa dalan or sa sulod-sulod? So, Bomberlin, according sa nakuha saya ang ara sa sulod-sulod, Bomberlin. Ang ikaduha, halin sa highway. Sige. Yes. Ang isa, Bomberlin, no, sa Bomberlin, saan corrected, si John Del, ang motong nakita sa una-una gid. Okay, siya to. Oo. Yes, ang nagasuksok sang white t-shirt nga may tribal nga color. Oo. So, Si ang position Lionel, niya, ato dito sa sulod. yes, si Lionel Raffles, ang mutong sa sulod, Bomberlin. Okay. So, ang posisyon, Bomberlin, ni John Del Raffles, naghapa, no? Kag may multiple gunshot wounds sa iyang lawas, kag nakahigot ang iyang mga kamot. Nakabaklid. Yes, Bomberlin. So, si Lionel Raffles naman, Lionel Raffles Jr., man, isa na sila Bomberlin kabalay, no? According Ano sa naman, atin, Raffles, ni may S, no? yes, Bomberlin, may May Raffles. S. Ay, may Sige. S, oo. Okay. So, Bomberlin, ining si Lionel Raffles Jr., nag-aedad sa 26 anyos, single, pero kagina, Bomberlin, may mga partner to sila dito sa Eastern Hills. Live-in partner. Yes, mga live-in partners. Oo. So, nagasuksok ni siya sa color blue nga boxer short without t-shirt, Bomberlin. Nagauba lang. Yes, Bomberlin. Nagauba. Nagauba siya. So, Okay. lang, boxer short lang ni ang iyang nasuksok, no? Nga nagaduag sang blue. Kag ang iyang guya, amuya ang may tato, kag sa right shoulder ya, Bomberlin, no? Nga may pangalan nga Sofia. Sofia. Yes, Okay. Sofia. Sofia, Bomberlin. Dason, ang iya sini nga posisyon, man siya Bomberlin, nagahapaon man, no? Lying on his belly, Bomberlin. Multiple gunshot wounds man ang naagong sa iya nga lawas. So, ang gamit nga armas sa pagluthang sa ila, caliber 45 kag 9mm, Bomberlin. So, pila didto ka mga empty shells ang na-recover sa crime scene? As of now, Bomberlin, wala pa sang exact kid kung pila ang mga empty shells nga na-recover kay kwaon pa nila, no, kadayon pa subong ang investigation sa sini nga pagluthang sa duha ka mga lalaki dito sa barangay Blooming Creek. Okay. Bobo Grace, ang ining mga empty shells sa separado man nga area, nakita. Away Yes, lang niya sila Bomberlin. nga biyang ang isa pinatay sila dungan and then ang isa gin transfer dito sa sulod-sulod. Correct. Yes, Bomberlin. Sakto nga, no, ang ila sa mga pilas hindi pa man matungod but may ara sa dughan, no? Wala pa man nabalaan kung may ara gid sa ulo, but sa nakita ta kagina may pilas ni sa guya si John Del, no, amo tong sagwa. Ang gintiro niya sa ulo si John Delged. Oo, si John Del, Bomberlin. Okay. So grabe man, no? Hindi ta palang diri gali matubod kung sino sa ilang nga duwa una pinatay. So possibility si John Delged ya kaya pag sampot o guro dira, nakabaklid naman siya nga daan mo. Tiniro na lang, dasun pag katumbagin na dala naman dito sa sulod-sulod. Ang isa nga ni. Or basi, kung may duhagin bla ka grupo-grupo bla, Momo Grace, lain man niya gauyat kay Lionel, siyempre duwa ang palatyon. Lain man niya kay Jundel to. Ti ang isa ya nagpundo dira sa kay Jundel nga bangkay.
Andi tang isa to didto man niya sa sulod. Kadungan nila tiniro. Kumadumduman ta, base man sa pahayag sang mga pumuluyo dira pang Berlin nga ang mga suspect nakasakay ni sa salakyan. So madamo-damo ni sila kung aton nga i-analisahon no ang insidente. Hindi pa matumod no kung ano nga salakyan? Hindi pa pang Berlin matungod pagkagina hambas ang Lola L3 kuno mo. Okay, van siguro ang gamit Yes. nila. Posible na. Sige. Thank you, Gideba mo, Grace. Balikan ko kamo karon ko na to na sa may bago area. Kay amo pag gini gina-establish to ni kung lulupod ni sila or lain naman to yung pinatay na naman. Rin so kuan tani sang mga information no, pag-abot sa bago no mataya lang sa atong mga kauturan kag sa mga masunod pagid or follow up investigation pagid diri sa natabo sa Banwasang Murcia, Berlin aton man sundon ang ila sining investigation. Okay. Sige. Thank you, Gideba mo, Grace. Yes, Berlin, ini si Bombo Grace din Lugato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Bombo Breaking News. Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Ang dira sa may lapit bala sa dalan sa highway sa may Blumentritt, Murcia. Amo ni si Jundel Raffles, 25 anyos, taga diri sa may syudad sang Bacolod. Dito sa sulod-sulod, amo ni ang bakaisa niya nga si Lionel Raffles, alin man dira sa may barangay Vista Alegre, but mas magulang ni sa iya sang isa ka tuig. Actually si Lionel ni ganiya nag-ubala ni sang pangibabaw nga panapton. Kaya ti syempre manugatulog na ni siguro sang gin-abduct sining mga suspetsado dira sa ilang balay sa may barangay Vista Alegre kag nagasuksok lang siya sang boxers. Sang dinala dira sa may barangay Blumentritt, Banwa sang Murcia. Balikan nato na karon ang Bombo News team direkta dira sa may syudad sang Bago and then may pinatayman dira sa may likod sang Trinity School sa may barangay Vista Alegre, barangay Villamonte. Mo gini ang kumpirmado nga upod ng Raffles nga ginabdak dira sa may barangay Vista Alegre. Ining nagtuhaw naman nga balita sa buong aga nga may pinatayman dira sa may syudad sang Bago. Isa may nagatuhaw man nga duha. I-establish ba ni ko na bala upod ni Nandaya Raffles so ko na hindi. Kung ba siya dira man lang niya sa may syudad sang Bago. Sige, standby ka mo Banwa sa dugang nga mga developmental sini. By the way, ninyo kami access subong sa Facebook but we are live through our YouTube channel. Bisitahan lang ninyo Bombo Radio Bacolod para makita ninyo mga footage sa balakag mga videos sining mga nagkakalatabo subong diri sa aton sa may Negros Occidental. Sa liwata sa aton sa nga YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. 10 minutos ang nabilin antas ang last sa 10 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. But nagabalik kita anytime sa mga developmental sining running story ang natabo diri sa aton sa may Negros Occidental. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Diri lamang sa matudtod nga numero 1. Updanan kita buwas sa Lunes. Updanan kita sa Lunes sa mamana sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad, ako si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Report. To All Star Nation,
and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa ton matahong sa kilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. May kasanag nga nagtuhaw sa pader. Kag daw, may ginapagwa nga laragway. Patay na siya. Gusto mo ba makita ang katapusan niya nga tion? Hindi na. Tuman na sa ako nang nahibalaan nga patay na siya. Kag hindi na siya makahatag sang kagamo sa pamilya ko. Tubtub sa katubtuban. Sige. Kunin ang gusto mo. Kag kung wala ka na sang ipamangkot, mapadayon kita. Masugod kita sa pagkuha sang sumpa. Sige. Gusto ko nga matapos ina sa labing madali Kadi ka, masaylo kita sa lain nga kwarto. Ari na kami sa isa ka kwarto. Nga hustuhan lang ang kadako. Kag sa tungha, may na-drawing nga circle. Kag ang kisami, may mga na-drawing nga hindi ko mahangpan kung ano. Magtindog ka sa kilid sa magic circle ngayon. Oo. Okay? Masugod na ako. Kung magabatsyag ka sang kasakit, agwanta lang. Si Luther. Nag-load siya sa atubang sang magic circle. May ginasulat siya. Gamit ang tinulo nga dugo ni Silvano. Ginsulat niya sa 5 kabahin sa gwa sang circle. Ara. Gintapik niya ang iya kamot. Kag ang iya tudlo. Ginpurma niya nga triangle. Nagatukib-tukib siya. Ba? May kasana nga nagtuhaw sa magic sa tupad ko. Kag amo man sa kisami. Para. Nagkonektar ang kasanag sa ilang nga duha. Kag napalibutan na ako sang ila kasanag. Kasakit.
Nagabatsyag ako sa kasakit. Halisa akong ulo. Pagkanto sa akong mga tiil. Dumi mga magagmay nga dagom nga nagatuslok sa bilog ko nga lawas. Kagang akong ulo. Daw ginapulpog sa matig nga bagay. Hindi. Nakaluhod ako sa tuman kasakit na ginabatsyag ko. Ay na. May nakita ko nga itom nga daw aso halin sa akon ulo. Ang itong nga aso nga nakita ko nagpadulong kay Luther. Nagpunta siya sa pagtikab-tikab. Nadula ng itong aso. Sigurado nga nagkadto na ini sa mga koleksyon ni Luther. Kagang kasakit nga ginabatsyag ko. Nadula na. Kalain sang lawas ko. Kaluya. May dako sa salog. Oh, Ariel. Kauna ini. Ba? Chocolate? Oo. Kauna ina. Para magayong pamatsak mo. Salamat. Magical chocolate bala ini? Hindi. Wala ako sang ginbutang nga magic dira. Hindi ka magkabalaka. Mabalik sa normal ang pamatsak mo. Salamat. Nagtindog siya. Congratulations. Finally, hilway ka na sa sumpa. Matuod? Ang maitong bala nga aso nga to. Amo ang sumpa? Ay, dala na bala dira ang sumpa pati sa mga paryente ko? Nagaduda ka pa bala? Sorry. Hindi inang buot ko silingon. It's okay. Nagalahog lang ako. Kakuntatin ang pagsagad sang kabalaka. Ginasiguro ko sa imo, I did my job magnificently. Ikaw ang gingamit ko nga medium. Agud masaylo ang tanan nga sumpa sa inyo pamilya sa mga collections ko. Kagamoy na ang rason nga ginsakitan ka. Kagatong itom nga aso, dito na natingob ang tanan nga sumpa sa pamilya mo. Kag subong, wala na ina. Happy? Aba, oo. Wala sang tupo nga kalipa ang ginabatsyag ko subong Luther. Dako katama sa nabulig mo sa pamilya ko. Kag karon, makapangabuhi na kami sang malinong nga wala sang ginapanumdum nga sumpa nga magahalit sa amon. Sana siling ko na gusto ko nga mangin isa sa mga collections ko ang abo nga sumpa. Kag subong ari na ina sa akon. Kagaron nga natapos ng aton misyon, tiunagod nga magpauli ka. Ay, madali lang ha. May kuwaon ako sa akong bulsa. Oh, Ario. Ba? Gamay nga bola? Oo. Amoy ning ginatawag nga portal sphere. Sa tion nga ihaboy mo ini, paminsaro mo lang ang imo kwarto. Kag dalon kasi ni sa imo kwarto. Salamat. Kag buwas, pagkatuon ko sa imo nga akong assistant ha. He will deliver something para sa imo. Something? Yes. Isa ka bagay nga mas gusto mo sang saan mo pa man. Karon, sige na. Maglakat ka na. Magbalik ka na sa kwarto mo ka magpaway. Magtulog ka sa mama mo. Salamat, Liwat. Karon, paminsaron kong akon kwarto. Kag-iitsa ang bola nga ini.
Mabalik na ako sa akong kwarto. Kag dapat, masaulog ako. Malipay. Tungod sa katapusan, wala nang sumpa sa amon pamilya. Abang, hindi ko mahimo. Wala man lang ako makabatyag sang kalipay. Tungod karon nga nagkaisahanon na lang ako. Isa lang ang unod sang akong kaisipan. Kagina, wala sang ipan. Kundi si Ramoncito. Kakayahan. Bisan maubos man ang akong mga luha sa paghibi. Hindi mabuhinan ang kasakit nga ginabatyag ko. Shara, anak? Si Mami. Mami, madali lang. Ara na. Abangon ako. Kagbuksan ang puwerta. Ma'am, good morning. Good morning man, iha. May kinahanglan ka bala? Adlaw na. Wala ka pa makapamahaw. Gani, ginkantuan ko nang ikaw diri, kay nabala ka ako. May ginabatyag bala sa lawas mo? Kwan. Nagasakit lang ang ulo ko, ma. Ano? May hilanat ka? Wala man. Kwan. Nalingaw abi ako sa pagbasa-basa sang libro eh. Wala ako nakatalupangod nga kaagahon na gali. Ang matuod. Pila ka oras lang ang tulog ko. Kung wala ka gani nagpanuktok, wala ako makabugtaw eh. Kung amo, hindi ka na lang magpanaog. Padalaan ko na lang ikaw sa pagkaon mo diri. Magbalik ka na lang sa paghigda. Madamo nga salamat, Mami. Nagbutig ako kay Mami. Apang hindi man kinahanglan nga sugiran ko siya sang matuod. Tungod mabudlayan ako sa pagpahangop sa iya. Si Ramoncito. Wala sa minuto nga wala ko siya ginapamensar. Ano ba lang natabo sa iya? Nakaluwas ba na siya? Apang si Silvano, bisan may gahom siya, apang natrap siya sa lain nga timeline sa palabuton. Siya pa ayan. Kinaanta lang siya nga tao. Tapos ginabuno ang kasing-kasing ko magpanungtom. Kung may natabo nga malain sa iya, sala ko, kid. Ginumid ko siya sa problema ko. Ay naman, nagtulo naman ang luha ko. Sulod lang. Bobby, dali diri. Ano ba lang natabo si mo? Nga nagapalang harok ang mga mata mo. Depressed ka ba lang, ha? Ano? Oo, nang. Tungod ba ini sa sumpa? Nakulbaan ka ba lang, nang? Tungod pila ka bulan na lang. Birthday mo na.
Kag maabot naman ang sumpa. Kung ina gina problema mo, unta tinay na nang. Tungod may nahanda na ako nga plano para sa birthday mo. Ma-celebrate kita sa birthday mo sa ospital. Ano? Nga sa ospital? Para kung may malain nga matabo sa imo, may doktor dayon nga mabulong sa imo. Hindi ko pagtugtan nga may malain nga matabo sa imo nang. Walang puwasan ginato nini. Siguraduhon ko ina. Ay, Bobby. Kasweet kin sa imo Pero nga nagkadlaw ka? Kay sa ospital kita ma-celebrate. Seryoso ka? Nang, maayo na nga plano. Hindi mo na kinahanglan nga magkabala ka kung hinali ka na lang mabungguan o kung mahulog sa kundiin. Tuwan ang buhaton mo na lang among magpungko sa bangko sa imo hospital room. Kag kung hinali ka man lang ma-heart attack, maabot dahin ang doktor para nga luwason ka. Oh, see? Perfect. Oo, gusto ka. Perfect matuod ang plano mo nga ina. Pero I don't think nga gustuhon ko nga mag-celebrate sang 22nd birthday ko sa ospital. Pero hindi ka magkabalaka. Wala na ako nagakabalaka bahin sa sumpa. Kag dapat amo ka man. Nga Tungod sugod subong, hilway na kita sa sumpa. Ha? Magabiyan sa dagrinyo sa pagkamati ang magamatahong sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, kinahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love
Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Christine, gaginpasakop ni Tia Romana, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kupido, sang kasing-kasing ko. Sa madason pagabulan ng balik ni Dr. Perez. Anyway, samtang wala pa siya, ginpasa niya ang iya nga mga pasyente sa isa man kay espesyalista. Kakilala mo siya? Sino siya, Doc? Si Dr. Christian So. Si Christian? Subong ang schedule mo kay Dr. So, hindi ba na? Oo, Jobert. Wala ako sang kantuan, subong. Ganimay mo ko ikaw nga maupdan. Thanks. Apang okay na ako. Kaya ko na nga magpakikita kay Doc ng isahanon. Balitaan ko na ikaw kung saan ang schedule sa operasyon ko. Sige. Kunin ang gusto mo. I-update na ako balihog. Buhaton ko, ina. Sige. Bye. Malakat ka na bala, iha? Oo, Dad. Kung mo sina, idulog ko ikaw sa klinik niya. Dad, hindi ka nalang magkabalaka. Okay lang ako. Kaya ko nga magkadto sa klinik ni Dr. So nga isahanon. Apang iha. Dad, ako na lang malakat. Okay, maghalong ka ha. Christine, naka-schedule na duha ka adlaw sumugod subong ang imo operasyon. Amugit sina kadali? The sooner, the better. Tungod ginilikawan naton nga maglapta ang cancer cell sa lawas mo. Nagapati ka bala nga mangin successful ang operasyon ko? Depende sa imo. Nga ako, kay ikaw ang maopera? Imo inalawas. Kung magkabalaka ka,
Kung mahadlok, madulaan sang paglaom kaga buhaton mong tanan nga ginadili ko. Then, sigurado nga mga inferior ang operasyon. Paminsira, dako ang bukol nga na-detect sa wala mong dughan. Gani, kinahanglan nga i-mastectomy na. Ginapahog mo bala ako? No. Ginahambal ko lang ang matuod nga sitwasyon. Tunga lang ang kadalagaan sang operasyon nga ini. Nga ari sa akong kamot. Ang katunga, depende sa kooperasyon mo. Apang sa kabukusan, ara sa mahal nga Diyos. Kung wala ka nagapati sa iya gahom, kung hindi ka makaibalo magpanawag sa iya, suguran mo na subong. Now I'm scared. Kag tungod sina, kung tani paminsaron mo, kag sundon ang inapanghambal ko. Amugid bala sinipermi ang trato mo sa mga pasyente mo? Hindi. Sa imo lang ina. Nga Tungod you are a spoiled rotten poor little rich girl. Sorry ha. Apang prangka ako kung maghambal. Apang para man ay nasa imo kayuhan. Sa nakita ko, sobrang paghalong ginahimo sa mga ginikanan mo. Sobrang pagpagusto nila sa imo. Ginatag nilang tanan mo nga kapretso. Now, it's about time nga may isa ka tao nga makapanawong sa imo kung ano, kag kung sino ka. Hindi ka lang prangka. You are so rude. Gani, I am calling the operation off. Mangita na lang ako sang iban nga maopera sa akon. Sige. Buhatay na. Kay mas nga ma-justify ang observation ko. Tira ka na! Sa akon. Nagbiya ako sa klinik ni Christian nga tuman ang kaakig. Kagsubong ko lang na-realize nga husto ang ginpanghampal niya. May pagka-antipatiko siya. Apang hindi malikawan nga magdayaw ako sa iya. Grabing iya guts. Hamak mo. Siya pa lang ang tawag na nakahambal sa akon sang amusad to. Kag alang-alang nang hambalon ko sila ni mami kag daddy nga mangita sang lain nga surgeon. Kay maayawa naman ako sang paatag sa ila. Gani, sige na lang Mapasugot na lang ako nga si Christian ang maopera sa akon. How's my beautiful patient? Miserable? Nga man. Hindi ako makasaho sa mga pagkaon nga gina-order mo sa mga nurses nga ipakaon sa akon. Dietitian ang nagapreparar sina. Apang amo inang order mo? Para ina sa lawas mo. Apang hindi sa taste buds ko. Apang kinahanglan nga sundon mo ang doctor's order. Para nga madali ka nga mag-ayo. Madali lang ha. Kaya suguran ko ng pag-check up sa imo.
Okay man ang blood pressure mo. Amo man ang temperature mo. Pero ang imo pulse, medyo racy. Medyo dasig. Nga ayhan? Makita ko sa iya mga mata. Dumakadlaw siya. Iran ko bala siya. Okay. Masugon ako dressing sang pilas mo. Naabala nga wala siya sang kaupod nga nurse. Kada kadto niya diri sa akon. Nagaisahanon lang. Abi mo? Makapayo sa imo kung itry mo nga magyom once in a while. Imposible ina kung ara ka. Nga. Akong pinaka-likeable nga doktor diri sa ospital. Likeable? Duh! Nga. Mas gusto mo ba lang nga ang maopera sa imo among doktor nga kalbo kag seryoso nga si Dr. Perez ang sa akon? Hindi ako magsabat. Your silence answers my question. Thank you for the compliment. Kaya tungod ginaubos mo ang mga pagkaon nga ginahatag sa imo sang nurse, bisan hindi mo type, may reward ka sa akon. Ari, ibutan ko diri sa kilid sang kama mo. Ba? Kaon? Kabay pa nga magustuhan mo. Thank you. Sige. Mabilin ko na ikaw. Have a nice day. Ato na siya. Buksan kong ginhatag niya sa akon. Ari na. Nabuksan ko na. Luto nga kapayas? Yak! Nagbalik bala siya? Ay, kamusta ka na? Si Jobert? Ito na si Jobert. Nakahali na siya. Ano pala ining nabatyagan ko? Sa baylo nga nalipay ako. Nga daw nadismaya ako. Sang siyang nakita ko nga nagsulot. Sa baylo nga si Christian. Nga mas gusto ko nga makita ang doktor nga ato sang sa kay Jobert na boyfriend ko. Kag nga naglakat siya, nga wala anay ginhulat nga makabugtaw ako. Sino kay Dr. So? Mahimo ka na kuno nga makagwabuas. Ay, salamat naman kun among mami. Kaginsugilanon kami ni Lula mo. Nga dito ka lang kuno anay sa iya, samtang nagapaayo ka. Ote, anong siling ninyo ni Daddy? Siling ni Daddy mo, ikaw na lang kuno ang pamangkuton. Gusto mo ba lang magbakasyon sa iya? Ay, gusto. Pero, hindi lang anay subong mami. Sa madaso na lang siguro nga bulan, kung mag-ayo-ayo ng pilas ko.
Husto ka, iha. Basi kung mabudlayan pa siya sa pag-atipan sa imo. Naton, base kun ako pang mabudlayan sa iya. Kagaan naman. Mami, nakahibalo naman kamo kay Lola. Batasan na niya nga ginakontra ang mga gusto ko. Wala labot sina. Mahuyugon mag-gimik si Lola. Sigurado nga sa kuon niya ang pag-ayo ko kung dito ako madiretsyo sa iya. Kag hindi ko gusto ang ideya nga ang mga sulugoon lang ang makaupod mo sa balay. Inakon pananglit. Gani, kung magbakasyon ka sa iya, ipamilit ko gid nga dalon mo si Lokring. Mas maayo, ma'am. Para may personal ako nga sulugoon. Ay, gali. Sa diin ang gindala nga pizza ni Jobert kaina? Madali lang. Kay makuha ako sa lamesa. Kinahidlaw na ako sang pagkaon sa gwa sa ospital. Ari ng isa ka slice, Ba? Ma'am? Nga wala sang toppings? Ginpakuha ni Dr. So. Ano? Pati pa balang mga pagkaon nga dala sang nagabisita sa akon? Kinapahilabtan pa niya? Nga, mami? Hindi ko na makapaayos sa imo ang sobra nga karni. May mas maayo ko no diri nga pagkaon o kung snack sa imo. Madali lang ha. Kay kuhaon ko sa lamesa. Ito hinali nga nag-init ang ulo ko Ari Ba? Japanese apple? Ay, mas maayo na lang inisang sa kapayas nga luto. Ginbilin niya ina kaina. Samtang nagakatulog ka. Mami? Nga galing nga naglakat dayon si Jobert? Ambot? Wala man siya sang may ginhambal sa akon. Basta, nagpaalam lang siya sang nag-abot ako. Kagidbusla ni Lokring ang pagbantay sa imo. Ari naman. Hinali naman nga nagsulod sa pensar kong babae ni Jobert. Ma'am? Ano palang hulag sang lalaki nga nagatinunto? Wala ako makahibalusin na. Kay kabuot man niya kay daddy mo. Ako lang isa nga babae sa kabuhi niya. Kani, wala ako sang problema. Pareho sa pagproblema sa iban nga mga babae. Nakahibalo ako. Ma'am, nagatinuntugid si Jobert kung wala ako. Ano? Nga nga paminsanan mo sang malain si Jobert. Ha? Ma'am, hindi ako pagkadlawi. Tungod na sundan ko siya isa ka bes. Nakita gid sang mga mata ko nga may ginsugat siya nga babae sa isa ka building sa downtown. Ote, nga nga wala mo siya ginkumprontar. Ikaw pa? Iha, kilala ko ikaw. Hindi mo pagpaligaron ang amo nga kahigayunan kung matuod ang duha-duha mo. Tungod kulang ang proof nga ginauyatan ko, ma'am. Kag kung kumprontahon ko siya, gusto ko nga hindi na siya makalusot sa akon. Old flame has to die. No more tears to cry.
Mga abyan, sundagig ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Pristine, gaginpasakop ni Yaya Rokring, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Cupido, sang kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Montal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical Paradyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you.
Amo matuod. Malayo na kita. Apang malayo pa ang amon probinsya. Ayhan, dulom na kita kang makaabot didto sa amon. Patod nga makibot sila sa pag-abot naton didto. Hindi na sila makibot. Nakapahibalo na ako kay Lolo Bob nga maabot kita. Rodelia, abyan ko. Paalam sa imo. Hindi ko na ikaw makita. Apang hindi ko man ikaw malimtan sa tanan nga oras. Oy, ari na kita. Nakaabot na kita sa amon balay. Amo galiin ang balay ninyo? Inang color blue ang puwerta? Oo, Marta. Kanami tulokon sa inyo balay. Mabakod. Kag naatipan sang maayo. Ellen! Oy! Ikaw gid bala, ina? Oy, Chaynora! Ako ini. Ba? Partidos ninyo? Hindi. Kasilingan lang siya namon. Ikaw gid! Ikaw gid matuod! Ay, ginahidlaw gid ako sa imo. Chaynora, kamusta ka na? Ay, amo man gihapon, Baw, kasanunang namuno ko. Nga kung tadi, makapauli ka diri sa aton. Kagkaron, ari ka na. Chay, may kaupod gali ako Chaynora, siya si Marta. Marta, si Chaynora. Oy, hindi ka magkalipat sa ngalan ko, ha? Tawga lang ako kay Chaynora. Ginakalipay kong makilala ka, Chaynora. Ay, amo man ako. Uy, nagabusong ka gali? Ay, saan o ka mabata? Kwan, mga 4 ka bulan na lang, Chaynora. Makahanda ka pa sila sang maayo. Ay, sige. Magpungkuanay ka mo. Mapadayo na kami, Chaynora, Kay malayo pa nga daan ang amon ginhalinan. Mahapit lang kami liwat diri sa imo. Ate sige, magpadayon ka mo. Para nga makapahuway na ka mo. Marta, dali na. Chaynora, amo na kami. Ellen, baw ikaw, ged. Ang laom ko kung buwas ka pa iya maabot. Patanawa na ako sa imo. Uy, kada ko na gid sang ginbag-o mo. Sang maghalin ka, hindi ka pa mo sinakatahom. Subong baka tahom-tahom na gid sa imo. Baw nakasunod ka gid sa akon. Kag sino ining kaupod mo? Siya na bala ining ginasiling mo nga abyan mo? Ulo. Lolo Bob, si Marta. Marta, si Lolo ko Bob. Kamusta ka, Lolo Bob? Ay, maayo gid. Welcome kamo dire sa akon balay. Kamo ni Ellen. May star kamo dire. Mientras gusto ninyo. Salamat kid Lolo Bob. Kwan, nagabusong ako. Wala kaso. Welcome kamo nga tatlo. Magpungkuanay kamo. Kay karon pa kita iya manyapon. Salamat kid Lolo Bob. Ay, oo gali. Nakita na bala kamo ni Nora? Oo, Lo. Mayo, kay gintugtan pa niya kamo nga magpadayon dire, no? Nagpangako gani ako sa iya, Lo, nga mabalik lang ako sa iya sa pila ka adlaw. Uy, is Ellen, abi mo? May bago naman na siya nga boyfriend.
Ginsugiran niya ako sina. Ano? Seryoso ka bala sina granddad? Hindi ako maka-imagine nga may boyfriend pa si Chaynora. Ay, matuod ina. Natandaan ko pa. Ikatatlo siya nga lalaki dira sa iya balay. Kada simana may lalaki nga nagagadto sa iya balay. Ay, kun amo, mamana gali siya liwat? Hindi siya magpamana sang bisan sino sa ila. Ha? Nga hindi. Nagsiling siya nga ako ang iya gusto. Sugod sang mapatay ang imulula. May ideya ako nga hungod niya nga ginapakadtong mga lalaki sa iya balay para nga mangimon ako. Ano siya, sineswerte? Kun amo, wala ka maluyag sa iya, lo? Ano? Ako maluyag sa iya? Mapatumoy na lang ako sang suli sang nagabukal nga tubig. Kung siya naman lang, mapatumoy na lang ako nga suli sa nagabukal nga tubig. Ay, anay ka. Tanaon ko, anay, ha? Kung nagbukal ng tubig. Abi mo, Ellen, mapalaron ka. Ang imo lolo, maayo nga tawo. Kag nakita ko nga palang kakagid niya. Nakahibalo ako, Marta. Nga mapalaron ako. Nga siya ang nangin lolo ko. Pero, wala siya makahibalo sang una. Nagintalikdan ko ang butang nga makapalipay sa akon. Kun amo, hindi ka na magbalik sa ginhalina naton? Hindi na, Marta. Kagsadiin ka makuha sang kwarta. Parkilahan ko siguro ang balay ko dito. Hindi gani, ibaligya ko na lang ato. Itugyan ko kay Connie ang pagbaligya sadto. Kagbayaran ko siya sang iya kabudlay. Kagayhan, makakita man ako sang obra kung makabalik na ako sa pagkanta. Hindi man kita maano diri. Gani hindi ka lang magpalibog, ha? May kwarta ako nga natipon. Amo ining gastuhon naton. May kwarta man ako nga natipon. Makabulig ini sa galastuhon naton diri. Kag kun wala kita sa makita nga obra, mabakal kita sang jutay nga kariton. Kag magbaligya sang ice cream. Sa subong, ang buhato naton, mangin kontento. Bangod wala na kita sang dapat nga kahadlukan. Nakaabot na ang periodiko, Ellen? Wala pa, lo. Ay, makapila ni kabisis nga wala sila makadeliver sa periodiko, ha? Sige lang, lo, Malakat man ako karon. Dalaan ko ikaw sang periodiko. Sige, Ay, uugali. Diin na si Marta. Nagakatulog pa siya, lo. Pabayi lang siya. Kinahanglan niya ang magtulog. Ay, uugali. Makadto ako kay Nicanor. Pagkadtoon ko siya dire kay ipatanaw ko siya ang atong radyo. Naguba naman. Nagasagrak. Masakit sa tulunggan. Amo gali, lulubab? Oo. Sige ha. Amo na ko. Halong, lo. Wala siya makahibalo. Nagintago ko sang hungod ang mga periodiko.
ginpatod ko anay. Nga wala sang balita, parte sa natabo nga shootout sa club nga ato. Kag pati ang radyo, ginguba ko man. Agud nga hindi siya makapamati sang balita. May sulat ka nag-abot para sa imo, Ellen. Para sa akon, lo? Oo. Inang iban mga basura na. Balayaran ko na sa suga kag tubig. Dalon ko ni sa akong kwarto, ha? Oh, haring sulat mo. Be? Amo na ko, Ato na siya. Ba? Sulat ini nga halin kay Raymond? Kay Raymond? May sulat ka man nga nalaki para sa imo, ho? May nasulat sa sobre nga para kay Marta. Unahan na lang basa ang sulat para sa imo, Ellen. Oo. Basahon ko na, Marta kag Ellen. Una sa tanan, kabay nga ara kamo sa maayo nga kahimtangan. Kag maayo man ang akon nahamtangan. Ang balita diri amo nga si Sherwin madali na lang nga papanaugan sang silot sang hukmanan. Ang pulis nagapadayon sa pagpangusisa sa natabo sang gabi nga ato. Ginapaabot nga si Sherwin maprisugid tubtob sa iya kamatayon. Maluyag sila makighambal sa inyo. Apang hindi sila makasiguro kung ato kamo didto sa alay sang matabo ang shooting. Ang club nga naga-operate subong ang accountant ni Sherwin nga amo ang nagapatigayon sang tanan. Nagbalik na sa normal ang tanan. Pero jutay na lang ang nagakadto sa club. Hindi na pareho sang una. Apang kinahanglan nga magpalayo kamo. Paminsara nga hindi maguntat si Sherwin kung hindi siya makabalos. Kung parte naman kay Jack kag Alice, nakahangop sila kag nasakitan gid sa natabo. Apang sa pagligad sang inadlaw, nagapati ako nga amat-amat nga madula ang sakit nga ginabatsyag ninyo. Sang magpasugot
na ang mga pulis nga pwede na makuha ang bangkay ni Jack. Ginkuha siya sang iya mga ginikanan kag gindala pauli. Parte naman kay Rodelia, ginbuhat ko ang tanan para sa iya. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiluan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio